buhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kabugtong aton Ginoo. Nagimbaramkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nga gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatangis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang mga para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo, o maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo, O Diyos, kay giluwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Tips sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo, Philippines Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 16 sa bulan sang Pebrero sining nga tuig 2022.
Kag sinigagabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz sumalin sign on tubtub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube. Hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa aton nga mga balita, yara sa heightened alert status ang tanan nga police station sa probinsya sa Negros Occidental matapos nga ginambush sa mga miyembro no sa New People's Army ang patrol car sa Binalbagan Municipal Police Station sa tinalikdan nga Domingo, Pebrero 13 tuig 2022 didto sa may Sitio Candidados, Barangay Biao, Binalbagan, Negros Occidental. Suno sa tagpamaba no sa Negros Occidental Police Provincial Office ang NOCPO ang natabo nga ambush sa mga kapulisan ang nanginmitsa no sa Provincial Director sang NOCPO nga ipaidalom ang headquarters kag mga police stations sa heightened alert status. Samtang ang Binalbagan Municipal Police Station no ang wala man nagakinahanglan sa duga nga kapulisan, apisar nga 7 sa ila no ang napilasan kag duha diri ang medyo seryoso no ang naagom kag ang 5 ang nakaagom sa minor injuries lamang. Samtang sa Lunes no nagsugod na ang vaccination sa mga kabataan nga naga-edad 5 ka tuig tubtob 11 anyos diri sa syudad sang Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Kag dako ini no nga contribution sa plano sang Department of Education sang DepEd nga mabalik na ang face-to-face classes. Kaya ako unta mabudlay gid no ang modular ang online class, although ginahimo man sa DepEd no kag sa mga manunudlo ang ilang masarangan agud nga maka-deliver sa quality education. Apang lain gid yan no ang impact bala sa mga kabataan kung ara gid sa eskwelahan kag kung may mga manunudlo gid bala face to face kag kaupod man ang ilang mga classmates. Apang syempre lauman tagid no nga we cannot go back to normal gid bala no like before pre-pandemic, kaya syempre new normal kung makabalik na gid man if ever, so lauman gid nga may mga pagsulundan gid gihapon no. O sa tion abi nga magdamo na ang mga estudyante nga mangin fully vaccinated batok sa COVID-19, mas mangin mahapos naman sa DepEd ang pagbalik sa face-to-face classroom instruction. Especially sa karon no nga ginpapanaog na sa alert level 2 ang status sa COVID-19 sa Bacolod. So ginahulat pa nga ako na ang mangin desisyon sa National Office sa DepEd na tuhoy sa pag-implementar sa face-to-face classes. Sa Lunes, nagpanghatag man sa fresh milk no ang Bacolod City Government sa mga estudyante sa kinder tubtob sa grade 6. Samtang nag-issue nagpagwa ang Regional Trial Court Branch 73 sa Sagay City, Negros Occidental sa 20-day Temporary Restraining Order TRO batok sa importasyon sa 200,000 metric tons sa refined sugar sa idalom sa Sugar Order number 3 sa Sugar Regulatory Administration. O sa karon no nabato na sa SRA, Sugar Regulatory Administration, ang kopya sa temporary restraining order nga gipapanaog sa mga korte sa Negros Occidental batok sa importasyon sa 200,000 metric tons sang refined sugar. Sa Marso, Marso, next month, may patigayunon nga transport strike. Ang mga nagkalain-lain nga grupo sa transport sector, may kaangtanan sa pagpatuman sa modernization program diri sa syudad sang Bacolod. Wala pa na ibaloan kung na sano o kung na gid nga petsa sa Marso, pati gayunon ining transport strike. Apang ang mabudlayan naman sini ang mga commuters bala no, ang mga wala sa kaugalingon nga salakyan. So
Wala pa man naibaluan kung ano ini kalawig, kung pila ini kaadlaw o kung madangat ini bala sa simana nga pati gayunon nga transport strike sa nga pila ka mga grupo. So kabay pa no nga maistoryahan ini sa nga transport sector kaga sa nga local government man agud nga mahatagan sa nga solusyon bala maathag abi sa ila kung ano ang mga benepisyo sini nga modernization program, kung ano ang matabo sa ila agud nga hindi na magluntad no sa inconvenience. Dugay-dugay aton man na checkeron ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Carla May Defensor tuhoy sa drug by bust operation nga ginpatigayon sa nga Bacolod Police Station 2 sa maya Purok Kagaykay Barangay 2 diri sa syudad sang Bacolod. Perme na lang niya may mga hitabo no sa maya Purok Kagaykay, especially mga by bust operation tusuki gining barangay 2 no sa mga amo sini nga mga insidente. So aton na ni karon hibaloon kaya Bombo Carla May Defensor. Subong man ang accomplishments sa Negros Occidental Police Provincial Office sang Nokpo sa tinalikdan nga simana humalin na Pebrero 6 tubtob Pebrero 12. Sa syudad sang Talisay may nadakpan ang CIDG sang Nokpo nga nagahupot sang illegal nga armas. So ang mga madakpan nga daan nga mayara bala sa nga nagauyat bala o kung nagahupot sa nga illegal nga armas magapangatubang ini sila no sang kaso nga RA 10591 magluwas diri magbayular pa sila sa nga COMELEC gun ban. Sa balita nasyonal, naka-record ang Department of Health subong adlaw sa nga 2,671 kadugang nga kaso sa nga COVID-19. So, manubo-nubo na gino, nagaka-record nga kaso diri sa Pilipinas lately, sang tinalikdan nagadangat kita sa masobra 30,000. So, imagine no, last month nagadangat sa masobra 30,000. Subong yara na lamang kita sa masobra 2,000 ka mga kaso. Kahapon, no, masobra man to 2,000 ang na-record diri sa pungsod. So, ang kabugusan nga COVID case tally, nationwide tally, ang yara na sa 3,644,597. So, sa karon ang aktibo nga kaso diri sa Pilipinas, ang yara sa 68,829. Kung sa diin 1,130 diri ang asymptomatic, 63,000 to, ang 63,037 ang mild, 1,433 ang severe, kaga 309 ang yara sa critical nga kondisyon. O ini no, ang pinakamanubo ng active cases nga na-record humalin sang Enero 6. Sa karon ang numero sa recoveries ang yara naman sa 3.5 million, kaga ang death toll ang yara sa may 55,223. Sa balita international, ang mga Filipino sa Ukraine nagapadulong na sa border sa Ukraine kaga Poland kadungan sa nagasaka no nga tensyon matapos nagwa ang mga balita dito sa ila nga mag-aatake ang Russia sa Ukraine subong nga adlaw o kun buwas nga adlaw. Kumbaga mag-aatake na bala ang Russia anytime. Amo na to ang nagagwa nga balita no sa Ukraine sa karon. So santo sa pahayag sang aton nga mga Bombo International Correspondents dito sa Ukraine, mga OFW, nakaistorya na ang embassy sang Pilipinas sa Poland kaga naga-fill up na sila no sa travel pass agud nga makapadulong didto in kaso nga atakihon sa Russia ang Ukraine. May pila na no ka mga Filipino ang nagpadulong dito sa may border. So ining border malayo ini siya no sa capital city sang Ukraine nga Kyiv. Kaya in kaso abi nga mag-invade abi sa Russia ang Ukraine, wala taman ginapangayo, dira gid na sila una makadto sa capital city sa Kyiv. So ining border pakadto sa Poland malayo na ini. So in case gid man abi nga may matabo nga invasion, makasaylo lang gilayon ang mga yara na sa border, makapadulong lang sila sa Poland. So amo ini no nang nagpadulong na tong iban nga mga Filipino agud nga mahapos sila nga makasaylo sa Poland in kaso nga may magluntad gin man nga giyera. Hindi naman sila mabasol ko na makabatsyag sila sa tensyon bangod nakabaton ini ang mga ini bala sa balita nga posible no mag-atake ang Russia sa Ukraine anytime apin pabi subong kuno abi o kun buwas nga adlaw, although naghambal ang ilang mga amo nga hindi na matabo nga pagpamahog lamang ina.
Ang mga Filipino tukuno sa Ukraine hindi na tukuno katulog kaya nagkakangawa so may iban nga ara na sa border, ang iban preparado naman no ang mga maleta, ang mga gamit kung nanugin man ang matabo. Nagadeklarar man si Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga magbutang sa mga flags bala kaga mga ribbons bilang simbolo sa kalinong kaga unity. Hopefully wala lang no sa may magluntad nga gyera kaya nagapadayon man ang pagistoryahanay sa mga world leaders. Kahapon nagmeet man siya German Chancellor Olaf Scholz kag siya Russian President Vladimir Putin kag as much as possible suno sa German Chancellor no kung masolve ang conflict. Paagi bala sa diplomacy, no? Paagi sa pag-istoryahanay, hindi na bala magluntad sa dahas, hindi na magluntad sa force, hindi na magluntad sa gera, amo na lang nakuntani, no? As much as possible, amo ginang ginapangayo no sa mga world leaders sa karon no, sa mga European leaders duso ang diplomacy kaya wala no sa may luyag nga may magluntad nga gera sa Europe no, kaya mga pumuluyo ang mga sibilyan kaga tanan gid siguro ang mabudlayan kag makaluluoy. 51 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na checkeron ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in. Sa Mamajay, isa ka bypass operation no ang gipatigayon sa Police Station 2 sa may puro kagay Barangay 2 Bacolod City, Mamajay. So ang suspetsado dire amo ang ginkilala kay Jigger Preto nga taga Barangay Villamonte, Mamajay kag mayara sang duwa ka minor de edad. 15 anyos ini sila nga duwa Mamajay no. So suno kay Police Captain Paul Vincent Candon, ti madugay naman ini nila nga ginamonitor ini nga suspetsado nga si Jigger Preto Mamajay. Amo ini ang bypass akon amo ini ang subject sang bypass operation Mamajay kag ining duwa ka mga kabataan bali amo ining ginagamit nila Mamajay no nga mag baligya sa illegal nga droga Mamajay kag sa information naton nga nabaton gikan ka Police Captain Tendon ining duwa ni ka mga minor de edad Mamajay residente man ining siya no sangko kagay Barangay 2 kag ini sila mga kabataan ini no sa previous na nadakpan kag hinablos no sa mga na previous na nadakpan sang bypass operation sang Police Station 2 Mamajay. So ang sila Bombo Carla ang duha Mamajay? Puto dining duha? Hindi, Mamajay, hindi. So hindi ini sila mag-utod nga duwa Mamajay no kag amo ini sila ang ginagamit no nga magbaligya sang illegal nga droga Mamajay kag ini sila nakuhaan man ini sila no sang illegal nga droga so tag tatlo ka sachet ang nakuha sa duwa ka mga minor de edad kag ang the rest Mamajay muna ini ang nakuha sa subject sa bypass operation sa Police Station 2 Mamajay. So Mamajay ang nakuha sa ilang paginakop nagabugat ini 5 grams kag nagabalor 34,000 pesos Mamajay. So Mamajay pamatian bala nato no ang pakayagikan kay Police Captain Paul Vincent Candon. Kuno sa tanan mayong gabi sa atong pagpamati no. So sining adlaw asaling nga gabi gali February 16, 2022 around 8:16 sang kagabi no. Diri sa may purok kay Barangay 2 Bacolod City nakapatigayon kita sang isa ka bypass operation batok sa tatlo ka suspetsado naton kung sa diin ang duwa sini minor no. Ang aton subject diri sa operasyon nato no ni si Jigger Brito E. Villanueva alias Tata Jigger 39 anyos sa married ni siya no sa Purok 7 Barangay Villamonte Bacolod City kag duwa pa ka 15 anyos nga minor. Hindi ta lang may mahingalanan ang mga kabataan tungod kay mga minor de edad sila no. Suno sa aton nga confidential informant ang mode of transaction nila di sa sildi nila nga tatlo no makadto ning pangayaw nga diri sa barangay kag matulod sang illegal nga droga sa mga pumuluyo dire kag sa mga parokyanong pangayaw man nga gasulod no. So ginagamit niya ang duha ka minor nga bata
para magtulod or mag-run sa illegal nga droga. It's either nga sila madalas ng droga or sila ang mabayad or makuha sang bayad, no? May ginabalabanta kita subong more or less 5 grams ang nakuha naton sa paginakop sa ila nga may ginabalabanta nga estimated street value nga 34,000. So gin-monitor naton ni siya mga more or less mga sobra naman sa semana, no? Kaya pagi ni sa aton nga impormante nga nakabakal mismo sa ila nga transaksyon. Amo na nga napamatuod naton nga ga-engage sila sa illegal nga droga. Taga-diri sila. Bali actually mga kinabdusan kag bata ni sa mga nadakpan man naton, no, sa aton istasyon. Kag ako naluoy man kag nasubuan nga do naging kwan sang ila pamilya. Naging amo na lang ng kapalaran bala kung anong ginubrasang amay, ginubrasang katiyuan, amo na ang ginsalo man sang mga kabataan. So ang balay nga na kay alias choking na kuno nga dira man kag isa man na sa mga suspitsara naton nga gobra sang illegal, no. So padayon pa Japon kita sa pag monitor kag pagbantay sa mga giyon nila dire. Ang aton istasyon hindi man magpahuway kag mga padayon kita sa pagmonitor kag kumatagaan sang kagyonan ni kasara naton sang isa ka operasyon. Sir, ang background sa isang subject sir? Street level individual ni siya, no. Actually subong lang ni sa nabatian namon nga ga-engage diri sa area kay tuman ano man siya mo pangayaw man siya. That is why nga subong lang namon sa na monitor. So far wala pa man, ma'am. Ibaloon natin kung may mga previous case ni sa other stations. Sa Bamadjaya mo ang pahayagikan kay Police Captain na Paul Vincent Tandon regarding ni sa ginpatigayon nga bypass operation sa Purok Kagaykaya, Barangay 2, Bacolod City, Bamadjaya. Imagine Bombo Carla, no? Mga 15 anyos, kasubo ba lang at a very young age, ka-impluensyahan sila. Kaya syempre, ang ilang mga ginikanan, nag-engage man sa illegal nga droga mo. Galing kaya kung tani, bala nag-eskwela, ini sila, galing kaya amo ining ilag indangatan. Bugit ka ni Bamadjay, no? Kumbaga, dugin padayon nila, no? Ang mga ginagyan sa ila sining may kagatilo Bamadjay nga nag-engage sa illegal nga droga. So, kabay pa nga amo ni nga mga hilimuon o kung amo ni nga mga naagyan sa mga kabataan Bamadjay, hindi na maagyan sa iba, no? Ang pag-engage sa illegal nga droga Bamadjay. Carla, lunsay lalaki na sila, no? Nga duha, yes. Nga mga minor de edad. Yes, Bamadjay. So, diin ini sila pagdalon, DSWD? Yes, Bamadjay. So, sa subong pagdala pa ini sila, no, sa Police Station 2. I think may WCPD no, ang kada station dali sa syudad sa Bacolod. So, nila, no, coordinate pa na nila sa ila sining WCPD, Bamadjay. So, Bamadjay, dali naman kita, no, sa ako na accomplishment sa NOCPO Bamadjay from February 6 to February 12 Bamadjay. So amo ni isa ka semana nga accomplishment sa NOCPO Bamadjay. So sa pag-engage sa illegal nga droga, ako nang ila sining operation sa illegal drugs, may arasang 13 ka mga operations, kag 16 diri ang mga nagkaladakpan o ng mga suspetsado. So ang record o ng mga recoveries nga illegal drugs nagabugat 529.42 grams kag may arasang balor no nga more kung mataas pagid sa 3 million pesos Bamadjay. Dala na diri, no, ang inibalang gipatigayunan nga bypass operation sa area sang Victoria City. So mo gini ang may pinakadako-dako gid nga nakuha sa area sang NOPO Bamadjay. Kag sa operation sa loose firearms, may ini sila sang operation nga o isa ka operation, kag isa ang naaresto, kag isa ang nakuha sa iya sining paginakop Bamadjay, isa ka firearm bombo no. So Bamadjay, may arasang 16 ka mga nag-surrender kag nag-deposit sang nila sining mga armas sa kapulisan, no, o kon sa police stations sa NOCPO o kon sa Negros Occidental Bamadjay. So ang iban diri, no, gi-surrender kag iban ginpang deposit bangod man sa Comelec Albanban Bamadjay. So
sa illegal fishing bomba jay miyara sang 23 ka operations kag 41 diri ang nangin ako ng suspetsado sa ibatigayon nga operation sa illegal fishing bomba jay. So sa wanted the person naman, sa most wanted person, 7 ka operation kag 7 man diri ang naaresto. Sa other wanted person bomba jay, 33 ka mga operasyon kag miyara sang 41 yung mga nagtaladakpan kay may-ari na ini sila standing warrant bomba jay. So pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Abigail Donasco. The accomplishment of NOC-PPO last week covering the period of February 6 to February 12, 2022. On the campaign against illegal drugs, NOC-PPO conducted 13 operations resulting to the apprehension of 16 suspects and recovery of 529.42 grams of suspected shabu with standard drug price value amounting to 3,600,056 pesos. On the implementation of RA 10591 or our campaign against loose firearms, we have conducted 1 operation, arrested 1 suspect, and confiscated 1 firearm. Also, as a result of our extensive information drive, the Armas by Lubugas and other initiatives to reduce proliferation of loose firearms, 16 firearms were surrendered and deposited. On the anti-illegal gambling operations, we have conducted 12 operations, arrested 49 suspects, and confiscated bet money amounting to 6,085 pesos. On the enforcement of ordinances on anti-illegal fishing, we have conducted 23 operations and apprehended 41 suspects. On the arrest of wanted persons, under most wanted persons, we have conducted 7 operations and arrested 7 suspects. While on the other wanted persons, we have conducted 33 operations, collared 41 individuals with standing warrant of arrest. Bomba jay, so mo to na pahayagikan kay Police Lieutenant Abigail Donasco regarding sa ila sining isa kasi manang operation bomba jay. So isa pala na no kasi man at every end of the month may raman ini sila nga ginahatag sa ato no nga mga accomplishment sa ila sining police operation sa isa ka bulan bomba jay. So bomba jay, isa naman no o kun isa ang dakop no sa pag-violar sang RA 10591 violation sang Comelec gun ban sa area sang Sitio Mambucano, Barangay Kabatangan, Talisay City, Bambojay. Ang suspect diri ang maging kilala kay Fernando Viñarta. Fernando Viñarta, 51 anyos, residente ini siya sang nasambit nga lugar Bambojay. So ini joint element o na joint operation ini nga ginpatigayon sa CIDG Negros Occidental kag Talisay City Police Station Bambojay, First NOC PMFC kag RID 6 Bambojay kung support units Bambojay ang nakuha sa pag-inakop isa ka genuine 100 peso subscribe money kag mayroon sang budol money nga naga-amount 18,900 Bambojay sa nagkalilaan nga denominasyon kag mayroon sang isa ka unit nga caliber .45 kag isa ka magasin sang caliber .45 pistol Bambojay. Mayroon pagin sang 4 ka live ammunition para sa iya ka caliber .45 Bambojay. So ari ini subong ang suspetsado sa Talisay City Police Station for proper disposition Bambojay. Ang kadamo sa mga salawayon Bombo Carla no, halin pa sa nagliligad ginawaragwag diri nga mayara sa nga Comelec gun ban nga nagapagdakop mga aton mga otoridad pero wala sila gihapon nagakadudla. Ang bugi gani Bambojay no. So pero madamo man no sang at least Bambojay galing kiti damo gid Japon sa pasabay pero mayara maayo gid jaya ang mga naga-surrender o kun ang naga-deposit sang ila sini nga mga armas sa kapulisan Bambojay. So pwede ini man ang mga naga-deposit amo ining mga wala pa nakaparenew o kun siguro mayara sang may mga certificates naman ini sila o galing kay tungod nga gun ban gin-deposit nila anay sa kapulisan ang ila sini nga mga armas Bambojay. So kamusta sa karon Bombo Carla ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod? So Bambojay nagaulan na subong nari pa kita sagwa. So gaulan-ulan sa subong Bambojay no bago lang ginagdamol-damol ang tulog kalithi kagaina Bambojay. So nagadamol na ang ulan Bambojay. Din ka sa karon Bombo Carla? Kari ko diri subong na sa area sang public
Plaza Bombo Jai sa tubang man mismo na sa Police Station 1 Bombo Jai. Sige Bombo Carla, bantayan lang na sa aton mga kabombo no sa imo nga Facebook Live ang dugang impormasyon sa sitwasyon sang syudad sang Bacolod. Madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Jai, sa mo'y nag-report nagikan sa patrol ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla May Defensor sa mga balita nga natipon sang patrol. 5 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 sang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pag-upod sa amon sini nga gabi kag magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Iningin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radyo Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone.
We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines.
Bombo Radyo Bacolod. Number 1!
dagat at bundok, sa simoy at sa langit rumabhaw. May ilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilig. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa ating ko. Aming ligaya na pag may mga ating pagmamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio.
Radyo Philippines. We are the PBS, the NEN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw sa tanan naton nga mga tagpalamati sa sining aton programa sa pagpamalandong sang pulong sang Dios kag sa aton pagsaulog sang handumanan sang 7 ka manugtukod sang orden sang mga alagad sang Birhen Maria. Amo ini ang mga santos nga nagbaton sang pagkamaayo gikan sa Ginoo kag sang pagkamatarong gikan sa Dios nga ila manluluwas. Kay amo ini ang mga tawo nga nagpangita sa Ginoo. Kaupod sa ila mga muyo kita. O Ginoo, ipaambit sa amo ng pagigugma nga nagpuno sining 7 ka magutod nga mga santos sa pagtawod sing may dako nga debosyon sa mahal nga iloy sang imo anak. Kag sa pagtuytoy sang imo banwa padulong sa imo. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Marcos kapitulo 8, versikulo 27, tubtob 33. Si Jesus kag ang iya mga gintutunan, nagkadto sa kabaryuhanan sang Cesarea Filipo. Sang didto pa sila sa dalanon, iya sila ginpamangkot. Sino kuno ako suno sa mga tao? Nagsabat sila, may nagasiling nga ikaw si Juan Bautista. Ang iban nagasiling nga ikaw si Elias. Kag ang iban pagid nagasiling nga isa ikaw sa mga propeta. Ginpamangkot niya sila. Apang sinubala ko suno sa inyo? Nagsabat si Pedro, ikaw ang Mesiyas. Dayon ginbanduan niya sila nga hindi pag isugid bisan kay sino ang nahanungod sa iya. Mga utod aton ginapadunggan ining 7 ka manugtukod sang orden sang mga alagad sang Birhen Maria. Sadtong 1233 ini sila mga prominente nga negosyante sang Florence, Italy. Nagkabuhi bilang ermitanyo sa pagpangamuyo kag paghimo sang penitensya. Ila gintukod ang kongregasyon sa mga mendicant friars o ginatawag mga alagad ni Maria, kag ginadumdum sila tungod sang ila maukod nga pagsunod sa Ebanghelyo. Sa aton Ebanghelyo sa sining adlaw, ato nabatian nga ginpamangkot ni Jesus ang iya mga disipulo kung ano ang pagkakilala sa mga tao sa iya. Kag sila nagsabat nga siya amo si Juan Bautista, si Elias, kag isa sa mga propeta. Kag sa iya pagpadayon, ila sila ginpamangkot sang personal nila nga pagkakilala sa iya. Kag si Pedro nagsabat, suno sa ila gineksplikar sa iya. Isa ka Kristo, isa ka Mesiyas. Mga utod, ato nintsindihon nga sa panahon ni Jesus, ang mga Hudyo naga-eksperyensya sang pagpigos kag pagantos gikan sa mga Romano nga sa ila kapigaduhon, nagpuga pagid sa ila tanan nga ikasarang hasta sila mapakanubo pagid sa kaimulon. Kag sila nagahaom gid nga isa ka Kristo, isa ka Mesiyas,
ang magtuhaw sa ila nga tunga, agud ipakigbato sila kag amo ang magbulig sa ila pagwa sa ila miserable nga kahimtangan. Kag sa tanan-tanan nga maayong binuhatan ni Jesus sa ila, ang iya pagpaayo sa mga may sakit kag diferensya sa lawas kag kahimtangan, ang iya mga milagro nga ginhimo sa ila atubangan. Tanan ini para sa ila kayang himuon sa isa ka Mesiyas nga sa ila pagbanta kag paghuna-huna siya dugid kalayo sa kamatuuran sa pagka-Dios kag pagkatao ni Jesus. Samtang nga siya ginkilala sang iya mga disipulo base sa ila pagkinahanglan sa isa ka revolutionary nga leader nga magbulig sa ila pagwa sa ila miserable nga sitwasyon. Si Jesus naman sa piyak nga bahin nagatudlo sa ila sang matuod nga pagkatawo kag misyon niya sa iya pagkari. Samtang ang mga disipulo niya naghaom sa isa ka biyolente nga leader. Si Jesus nagatudlo sa ila nga ang iya pagka-Mesiyas, mapakita niya paagi sa pag-anto sa kamot sa mga magpatay sa iya. Isa ka palatandaan nga siya mahina, wala sang gahom, apang magapakita sang iya himaya sa iya pagkabanhaw. Taliwas gid ini sa expectation sa mga disipulo na hanungod sa iya matuod nga pagkatawo. Mga utod, sa aton pagpanglakaton sa aton kabuhi kag pagtuo, kung kaisa parehas men kita sa paminsaron sa mga disipulo ni Jesus. Hindi naton siya kilalagid sang matuod-tuod sa aton kabuhi. Ang aton pagkakilala sa iya, base sa kung ano ang gusto naton nga imahe niya sa kabuhi naton. Apang bangod si Jesus nagapalangga sang matuod sa aton, ginadala man niya kita sa matutuod nga pagkilala sa iya sa aton kabuhi. Matuod man nga kung kaisa hindi naton siya kilala sa kung sinugid siya. Kung kaisa, nagamanifest din sa aton pagtanaw sa aton kaugalingon kag sa iban pa nga mga tao sa aton kabuhi. May best nga sa aton pagpakasala, daw nabudlayan gid kita magpatawad sa aton mga kaugalingon. Ayhan bangod wala pa naton nakilala si Jesus sa iya matuod nga pagigugma kag pagpatawad sa aton. Rason man nga amatig-a ang aton tagipusoon para sa iban nga nakasala man sa aton. Mga utod, paagi sa aton ebanghelyo sa sining adlaw, kabay pa nga tinguhaon pagid naton nga makilala si Jesus sa aton kabuhi. Kabay pa nga mas mangin bukas pagid kita sa pag-abi-abi sang matuod nga Jesus sa aton pagtuo. Kagabay nga sa pagkilala naton sa iya, makita man ini sa aton mga pulong, pagginawi, kag pagpamatasan. Kabay pa. Mga abyan, tub-tub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tag-dumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-54-10771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo, nga amo ang dalan, kamatuuran, kagkabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa, kinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! San o ikaw Tip sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 26 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. May nga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros
Occidental. Welcome na sa atoriya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports, first edition. Subong sa atoriya nga mga kauturan kag sa atoriya nga mga kabombo. Webes nakita sa karon ni adlaw banwa pet sa 17 nakita sa bulan sang Febrero tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Di naman ninyo kami no tubtob. Sa isang takna subong yang aga sa pagdulong sa isang pinakamarga panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang atong mga bombo, patrola, reporters sa field. Subong man atong mga bombo volunteers kag bombo correspondents. So ano bala pila ka marga panguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan pila iya ka marga panguna nga mga balita nga aton iya nga paghahatagan sa pagtamod subong sa siring sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo siring Webes naman nga edisyon sang aton iya nga pala tuntunan. So una kita sa mga nagapanguna nga mga balita lokal. Sa subong iyang aga, aton iyang diskusyonan ang trabaho sa Bacolod City Government Center magapabilin sa gihapon sa alternative work arrangement. Apisar nga ginapapanaog na iya abi sa alert level 2 ang status sang syudad sa Bacolod. Kag sa aton nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita, no? Ang banwa sang Binalbagan magapabilin sa gihapon sa area of concern, no? Area of immediate concern. Sa sining nagluntad man nga pang-ambush damlaglang sa Sitio Candida, 2 Barangay Biao sa Banwa, Binalbagan. Kag subong man sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita, no, dugang pa nga mga balita lokal nga aton iya nga tutukan kag aton iya nga diskusyonan diri sa aton iya nga palatuntunan sa liwat sa aton iya nga pagpangalagad ang mga kapin 4,000 ka mga PUJs ang maapektuhan, no, di magauntat gid sa biyahe ko na mapadayon ining modernization program like sang gobyerno, no, ti mga PUJs amo ning maapektuhan diri sa aton sa may syudad sa Bacolod amo ning padayon nga ginasinggitan sang undok. Sige, so amo ning mga regapangunang mga balita lokal nga aton iya nga tutukan kag aton iya nga diskusyonan sa subong iyang aga. Sa mga balita pungsud nun, no, ang daily cases naton is COVID-19 ti paray nga nagadubo kahapon may nag-abot naman para sa pediatric vaccination nga 780,000 ka mga doses sang Pfizer vaccine. Kag sa aton pa nga mga kabombo sa dugang iya nga mga nagapanguna nga mga balita nga aton iya nga diskusyonan ang gobyerno sang Pilipinas nakahanda naman para sa repatriation sa mga Pinoy sa Russia kag Ukraine nga hambal hindi pabayan sa ring nagapadayon iya nga conflict sa siring mga sa siring nga pungsod kag subong man sa mga kabombo naton sa dugang pa nga mga balita, no, ining national ID bala, no, tingina institutionalize na gid ini, no, permahan ni President Rodrigo Duterte nga muning gamito naton, no, balido sa aton iya nga mga transaksyonnes. Kag sa mga balita nagikan sa luwasang pungsod aton iya nga tutukan ang update, no, sa Russia kag sa Ukraine ining conflict nga ini sa mga kabombo ta kay nagambal man ang Ukraine ti mabato kami no, hindi man magpa-umod ang Ukraine kay ginatanaw posible ayan na subong adlaw, no, ang pagpangatake pangamuyuan ta nga wala lang. And speaking iya mga kabiran sa luwasang pungsod, we will be having karon ang aton iya nga bombo correspondent direkta man sa United Kingdom. May update ining nagakalanabo bala sa royal family, no? So chikeron naton
sa aton iya nga mga kabombo aton iya nga tutukan initanan diri sa aton iya nga pagpangaragad diri gid lamang sa siring Webes nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan sa Bombo report sa first edition. Sa subong iya nga aga, no, ti kamustahon man nato ang aton iya nga sitwasyon sa mga kauturan ta kag sa aton iya nga mga kabombo. Kamusta ang aton iya nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod? Chikero nato na ang una nga hugnat sa balita pasang patrol sa subong iya nga aga. Kamusta? Kamusta kamo dira? Sa aton iya nga mga suki, aga pa ni nagamalata, aga pa nagabulugtaw kay may mga obligasyon kita, no? Aga pa or temprano pa, may mga kinahanglan kita nga mga hilikoton, no? Sa subong naman iya nga adlaw, sa subong naman iya nga aga sa aton nga mga kabombo, no? Sa mga kauturan ta monitor sa aton sa 630 kHz sa inyo dilatag sa iya ka mga radio dial o nagaupod sa aton subong sa Facebook. Sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod. Hello, no? Sa aton iya nga mga suki nga naga-monitor sa aton. And of course, sa aton nga YouTube, sa YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod. No? So, Webes, karasig lang sa mga inadlaw. Actually, petsa 17, kita subong sa bulan sa Febrero. No? And sa gihapon, ang aton iyang alert level status, yara kita sa alert level 2. Kay do nag-relax na gidman ang sitwasyon nato, no? Diri iya sa may syudad sa Bacolod. So, why naman gid iya sang nanuman nga mga problema sa karon, no? Sa aton iya nga mga kabombo. Okay? So, pero kabay pa, hindi man kita iya magkumpiyansa sa gihapon amo nang ginapanumdum sa aton sa mga eksperto, masunod kita sa ginatawag iyang minimum health protocol, no? Butang balon, sok-sok gyapon kita face mask, social distancing sa gyapon kay in fairness ang aton nga daily cases. Sa aton nga daily cases sa mga kabombo naton at ito nag-relax na gidman. Actually, ginasugilanunan na gani ang hindi pagsuksok sang face mask, no? Sa mahimo ulihin nga quarter sang 2022. Pero sa konsakon lang, doon importante ginisigyapon sang face mask, no? Happy sa rabi nga may herd immunity na gidyan. I mean, tanan bla, do halos na nabakurahan na gidya. Pero very important, no? Although, biban kita nga mga kauturan, hindi natak-an na gidya magsuksok sang face mask, luwas sa natakan magsuksok sang face mask, syempre, inabalang mabakal ka, no? Budgetan mo gid, imbes nga bakal mo bugas, bakal mo pa face mask, maintindihan mo man, no? Sa aton nga mga kauturan. So, kung kakso na gid man iban hindi na iya magsinuksok sang face mask. So, ginakonsiderar ni subong ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. ning posible nga mangin direktiba sang gobyerno kung luwas na ang tanan, batok sining makamamatay nga virus. In fairness, nagtahaw-tahaw na gidmana. No? Kung tanawon mo, sa mga kauturan takag sa mga kabombo nato, no? Like diri sa aton sa Bacolod, nagjutay naman ng gidya ang kaso sa pagkasabatuod lang, no? Nagjutay naman gidya ang kaso naton iya sa COVID. Debla? Hindi na tanto kumparar iya sang mga tinalikdan, no? Kay sa ginapakita gari naton ang Bacolod kahapon 14 naman lang. Ang Negros Occidental pera 28, 224 at least nagdubo na gidman. Ti kabay pa. Amo ganing Iloilo ya galalain sila kay alert level 3 sila sa gyapon mo nga ti nubo naman ang ilas ni nga kaso, no? Ti kabay pa dululungan ta kay after ni sang February by March basi mag-alert level 1 na gid kita, no? So mas tawhay na gid. Mas halog na gid. Kung subong, tido halos halog na gid man ang ato niya nga restrictions sa ato niya nga mga kauturan, ti kabay pa ang ginatanaw sa ni by March, alert level 1 kita after March, no? After sang first quarter, basi kung okay na. So yung ginakonsiderar nga pagtapos, antes matapos ang tuig 2022, pasiway naman kita gasuksok face mask. Ti subong ongoing ang vaccination sa aton iya nga mga kabataan, debla, no? Sa mga kabataan nga naga-edad, no? Sa aton nga mga kabombo, sa aton nga mga kauturan, sang 5 to 11 years old. Ongoing. So wala man, no? Wala man sang kunano iyang reported nga mga side effects or ginbatsa nga mga kabataan. Kaya
kumbaga gindisenyo gining vaccine ang bakuna mas tahaw-tahaw ni siya kay 5 to 11 years old ang imo sini nga bakunahan. Unlike ni siya sa vaccine bala gingamit sa aton iya nga mga adult. No? So, duay man sang reported nga kunano nga epekto bala para sa siniya nga mga kabataan. Okay, sige. So, sa aton yung mga kabombo, kamusta naman ang aton nga palibot sa siyudad sa Bacolod sa subong yang aga? Chikeron nato na una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombol Yanizil Minardo. Kamusta ang aton iyang palibot subong sa mga kauturan ta? Ambal ko na gani, aga pa ni nagamalata, aga pa nagabulugtaw, at may mga obligasyon kita, aga pa, may mga obligasyon kita temprano pa. So, sariwat, no, sa mga kabombo naton, no? So, kung kinanglan naton yung magbata aga or temprano pa, bugtaw na bango na, ha? 38 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga, no? 38 minutos na ang nakaligad sa oras ng alas 4 sa aga. Basi kinanglanon ta nga magpanindahan aga pa, kinanglanon ta nga mata aga pa. So, bugtaw na baango na sa biyak nga linya. Chikeron naton sa aton yung mga kabombo, si Bombol Yanizil Minardo. Kamusta ang aton nga sitwasyon subong sa palibot sa siyudad sa Bacolod? Bombo Zil, good morning! Yes, sa Bamboan, maayong aga. Live kita diri subong sa may North Road Capital Bamboan, no? Kung nga sa diri makita naton diri nga mga BPO workers diri bala Bamboan, no? So aga pa ari diri sa may sagwa na yon sa isa ka BPO company ha Bamboan kay sa pagpadulong naton diri so medyo madamo na sa salakyan ng private and public vehicles nagalabay-labay diri sa may dalan sang Lacson na may ara man nga mga tricycle nga may karga na siniha Bamboan sa nga pasahero, no? Kung kaagahon nagalabay-labay na dira ang mga tricycle na sa may dalan Lacson apang kung sugod na alas 8 sina ang iba na Bamboan laka-laka na sila ang biyahe dira, no? Kay tikalabanan ng mga jeep sa subong nga Bamboan makita naton dira sa may dalan Lacson ng mayara na gani naga-walking o kung mga naga-jogging sa subong nga aga Bamboan. So dugay-dugay ini ang lagun, no? Damo naman na diri sang may mga majaging o kung may mga ga-walking ang mga kauturan naton subong so daw ka laka-laka pagid pero diri sa may dalanon niya so medyo madamo-damo na ang mga kauturan naton nga yari diri subong, no? Mga diri sa may Capitol Manabamboan. So nagapasulod naman ini ang mga salakyan ka mga empleyado, ano? Medyo madamo naman diri ang salakyan na sugod sang pag-aabot naton diri nga sinulod sa may mismo sini sa parking area sa Capitol sa subong nga aga Bamboan. So ang mga kauturan naton dira, no, nagapulo pang happy na niya Bamboan. So subong ang tiyempo naton diri sa may siyudad sa Bacolod so medyo mabugnaw-bugnaw ka Bamboan, no? Ang huyop sini sang hangin madamo man ang bituon kag ini ang dalanon diri sa may siyudad sa Bacolod sa Matawhay. So all in all Bamboan sa buang aga ang aton diri nga sitwasyon sa Bacolod isa malinong kag Matawhay gid Bamboan. Oo, why man patunda nga mag-ulan, Bombosil, do katawhay sa pribot? Yes, makatawhay gid sa palibot ang Bamboan subong ang aton nino nga kalangitan sa madamo gid sa bituon ang Bamboan nga makita naton. So kagabi do dabu-dabu sini ang aton nga tiyempo, no, o nagapanalithi gamay apang untat laman kadali laman ta mga pila laman ka minutos sa Bamboan subong nga matawhay kaga mabugnaw ang kaagahon Bamboan. Damo, nagpasalamat kay dira sa Capitol Laguna mga kabataan, pwede makakadto dira, pwede na makapamubod sang tilapyada. Yes, correct. Kaya Bamboan kay starting sa February 16 naman hasta sa February 28 no under alert level 2 naman kita Bamboan. So matamat naman damo sini ang ako ng mga restrictions na hindi na amo ginakahugot naman na Bamboan.
So subong, pero bomboan ini sa mga kauturan nato no ginapahanumduman gid naton liwat kiti subong da medyo naghalog-halog na no kaga nagnubo naman ang cases sinisa nga ano naton COVID no. So dapat bomboan hindi lang pinagusto naman liwat no nga kung nag-alert level 2 pinagusto naman kagwa sini ako nakalagaw kay tibase balagol piho naman ta kang mabalik naman liwat sa uno sini bomboan. So kinanglan no nga chikeron gid o kon mag-obserbar gid sa gyapon sa ginapatuman diri sa local government unit ako kon sa DOH man na bomboan no nga minimum health protocol. So amo nagani sa bomboan sa interview naton da hindi na ni minimum dapat maximum gid ang ipatuman sini no para malikawan na bomboan ini ang pagtaas sa COVID-19 cases diri sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental kag mangina sa Bacolod City bomboan. Yes, mugid, insakto gid Bombozil, no? Naagyan tanabe. Last time kundi nag-alert level 2 kita, no? Bauti, syempre nagkumpiyansa ang tanan. Pagguwa sang Omicron. So, sumaro, nagsiret naman ang, nagsigumpit naman ang kaso, tapataas, no? Yes. So, kabay pa subong, wala na sang bagong variant, kag hindi lang taghihapon magkumpiyansa, insakto gid na, hindi lang taghihapon magkumpiyansa. Yes, correct kada bomboan kay sa bahin gani bala sa nga CHED sini no o na sa mga colleges and the university sa bomboan. So ginaprobahan naman ni gani ang face to face nga graduations sini bomboan sa mga college students. So congratulations gini na sa mga mag-graduate bomboan sa daw na nga makasaka stage. Yes. Excited kiti makasaka stage kiti syempre kada graduation nya kasaka stage. Last graduation gid laya ang virtual. Tika bay pasubong nga 2022 tuod baka hingagaw makasaka sa stage. Correct kada bomboan. So madamo kita nakita sa reaction sa Facebook no nga na-excite gid ini sila bomboan. So kabay pa bomboan no nga amat-amat na ni magbalik sa new normal. So pero sa bahin sinisang mga na sa mga gatuloon bala nagailiskwela bomboan. So pero do kalang-alang pa niya mag face-to-face classes gid. So blending system lang nagyapon ng ilang education. So maayo man ni bomboan nga makaamat-amat sila adapt galing kay ti amon ni permi ang ginambal bala sa bahin man sa nga DepEd no nga kung ano ni ang quality sa nga education gid nga makuha diri sa bahin sa nga modular lang sila o na mag-online classes lang gani kay amon ginambal naton kung face-to-face gani ang iban wala pagapalamati. How much more kung ini ang online pa kag module no nga hindi ma-checkyer gid sa mga maestra kung sino gini ang nag-answer labi na gid sa mga elementary students bomboan no di bali sa may bahin niya sa mga high school no nga daw mahambal mga sila pa niya ang nag-answer bomboan no pero sa bahin sa mga elementary students daw mahambal ginaton nga ang iban sini sa ila no tungod sa ila lang nga mga gitning kanan bomboan nga medyo masako. So kung kakisa hindi na matatapan gid ni ang ilang nga mga module nga kung sino pa ni mag-answer o kung mag-utitid igit sa nga tudlo bomboan. So ang iban ang ilan na lang ni nga ginikanan ang nag-answer gid sa nga module nga ginapanghatag sa mga elementary students sa bomboan. Amo gani man sige ti kabay pa no subong halog na. Okay na gid ang ato niya nga sitwasyon, hindi lang ta magkumpiyansa, kabay pa nga dire-diretso lang ni amo ni ang ginapangamuyo sang tanan no. Yes. Anyway, no, subong yang aga okay man ang sitwasyon. Tadamo ni kabiyahe nga mga di pampasahero nga mga salakyan. Yes, correct ka bomboan. So medyo madamo-damo na ang nakita naton diri no nga nagalabay diri mismo sa may North Road which is Mandalagan na di nga ruta bomboan no kaga sa may Bata man o kana dira sa may dalan sang Lacson. So kagina medyo madamo-damo naman ni ang pasahero nga sakay sa mga pampubliko nga salakyan na bomboan. Okay, sige. Anyway, sige, salamat gid Bombozil. Yes, sa bomboan, live kita diri subong sa North Road Capitol. Ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Salamat sa kay Bombo Lianizil Minardo sa dugang iyang mga balitang hindunong sa aton subong yang aga. Diri sa aton nga paratuntunan sa Bombo Report sa first edition. Bombo Lito, okay na ang aton nga Bombo correspondent direkta dito sa may United Kingdom, sa Ramil Isugon, sa subong yang aga. Ma-update naman ta, no? Kamusta ang kaganapan sa royal family
sa aton nga mga kabombo. Chikero nato na kamusta ng UK subong kung kita sa aton diri sa Pilipinas, okay na, gapamat na okay nga ato niya nga sitwasyon. Duay naman lang to si Omicron nagkalma na gid man no, sa aton nga mga kauturan. Kamusta naman iya ang sabahin iya mga kabinansang United Kingdom, no? Subong natapos na ang kaso ni Prince Andrew paagi sa settlement. So anong mga epekto? Anong matabo sini, no? Especially iya mga kabinan, no? Anong mga latest nga mga asa ano lang bombolito sa aton nga messenger, no? Okay na siya, naka-set up na siya, no? So anong mga latest nga mga update, no? Latest nga development sa royal family. Sa aton nga mga kabombo. Chikero naton ha, kamustahon naman naton kadto kita sa United Kingdom sa subong iya nga adlaw, no? Kay kabalo naman kita sa din man nga bahin sang kalibutan, may ara kita sa aton nga mga bombo correspondents. Kung mga kaganapan sa sining nga lugar, no? Tawag kita sa aton nga mga bombo correspondents, no? That is why nga may baluan gid naton anong mga latest nga mga balita, kag anong mga latest nga mga development. Okay? Sige, 47 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. So sa mga kauturan naton dira nga ti dapat aga pa ni magmalata, aga pa magbulugtaw, no? Sa liwat bugtaw na bango na ha. Alas 4:40 or 47 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Kung kinanglanon ta magpanindahan aga pa, no? Kinanglan ta nga magkadto sa mga merkado, no? Iban ta nga mga kauturan speaking sa merkado, no? Nakapaninda na gani eh. Especially Libertad Public Market, so why na yan katulog dira ya mga kauturan ta kaagahon pa lang yan panindahan na, no? Sa mga kauturan ta nga may mga kalenderya, no? Luto aga pa, mga utod naton iya mga kabinan nga mga remedyo general. Okay? So yari na ang aton iyang bombo correspondent sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo sa direkta iya mga kabinan sa may United Kingdom, Seramil Isugon. Check kita ha sa aton yung mga kabombo, no? Hibalaon naton again hambal ko na gani anong sa messenger lang bombolito. Oo. Kay sa iyang Zoom. Okay, sige. Checkero nato na, no? Kay naka-set up na to si Sir Ramil. Okay, sige, no? Sa aton iyang mga kabombo sa liwata, tikon may mga nakisabay sa aton na aga pa ho, pulo pangapi. Amo ni mga kasabayan naton every morning ang mga kauturan tanga mga jeepney drivers, kamusta kamudra? Amo man ganing ginasugilanunan subong kay because ang modernization nagawangal ni subong undok nga maapektuhan gid kapin gid ni 4,000 kami diri ho ka mga PUJs ang apektado kon modernization. Pero in fairness ning modernization, although we understand sang plight, we understand sang concern sang mga drivers, mga operators, mga PUJs nga, syempre kung slakyan mo, hindi makapasar na yati, dapat bago mo, no? Or hindi makapasar sa standard nga ginatawag. We understand yati, syempre kung apektado, subong pangalaan nga pandemic. Pero I believe, duway man gina push ni subong sang gobyerno, kahit pandemic. Mutula dumduman naton, no? Ang ginambal sang Committee on Transportation Chairman sa Sangguniang Panunsod, diba niya? Subong duay pa man gid gina-push ni sang gobyerno kay damo gid maapektuhan in fairness. Iti pandemic pa nga daan, why na nga daan sila sang ni siya? Why na nga daan sila sang sa palangabuhian bla pigado na nga daan ti dugangan pagid. Pero kung maredy nato na aton ko galingon kung hindi man gini pag-implementar kay kita may mahimo because kasuguan kay in fairness ang pinakatinutuyo sa isang gobyerno ini balang syempre magdalagan ni sa lakyan sa dalanta, no? Hindi man makakosang hindi siya harmful, di makakosang sa pollution, ni makakontribute pagid bala. Tapos syempre malikaw ka mo sa disgrasya man kung hindi ang inyo sa rakyan. Syempre daan na likaw sa mga disgrasya kunano. So maintindihan taman.
Again, although we understand some plight sa aton iyang nga transport sector, pero maano siguro compromise lang man sa mga lideres bala ang ato ng pinakapunto sini pareho ni sa undok, no, or sa mga lain-lain nga mga asosasyon sa aton diri sa mga drivers. Hindi na tasagi gidjabla gatong bala sa sitwasyon nga na hindi kami kay balabag ni kay apektado kami kukis amay mga bagay bala nga we have to accept and mangita kita pamaagi kung paano tani masulbar rather than makadto tas dalan magsagi ka singgitan ma-influence pang iban iya nga mga drivers kasi ito kasobra naman no nablang kausa nga hinano niya man. Pero kung padalman mo, nga para ni sa kay sinuhaw, sa kayuhan man isang tanan, ang ginaduso kati. Although, para sa inyo, damo, yung malisya ko na, no? Pero modernization, in fairness, yung modernization programs ng gobyerno, para man sa atong tanan, para sa mga pasahero, para man sa mga drivers, ti syempre, ang salakyan mo na ginabiyahe, ti kun, no? No offense lang ha, inablang kun, pila man lang daw mga karag-karag bala, ay man tapagpanghikay, pero realidad lang. Kung karag-karag, ti kung may gani, mali magkalatitanos, patada, ng mga amo sinabala. So we have to understand also. Di ba? Sige lang, Bombolito. I-advise ta siya. Sige, i-welcome naton sa piyak nga linya ang aton nga Bombo correspondent, direkta sa United Kingdom, si Ramili Sugon. Sir, maayong aga. Yes, maayong aga bombuan kag sa aton mga tagpalamati. Kamusta akong signal bombuan kay dar naga-buffer ang imo diri nga sulod sa akon? So far, okay, good, sir. Pero nagatakilid ka, pwede mo, sir, ma-rotate para matadlong siya. Okay. Ayos na. Sige. Okay. Ma-update kita, sir, ha? Ma-update kita today ang aton topic about sa royal family. Natapos na, no? Ang case ni Prince Andrew, Sir Ramil. Yes, natapos na ang ginatawag nga isa ka out-of-court settlement sa kaso ni Prince Andrew nga civil sexual assault nga gipasaka batok sa iya dito sa Estados Unidos ni Miss Virginia Giuffre. Ang nasambit nga settlement bombuan na nakabase sa ginsumiter nga court documents sa magtimbang nga abogado sa US District Court kahapon Martes nga adlaw Pebrero 15 sa kay Judge o kung US Judge Lewis A. Kaplan nga nagapahayag nga ang prinsipe kag si Miss Giuffre ang naka-reach an out of court settlement nga may substantial donation to Miss Giuffre's charity in support of victims' rights. May baluan nga si Miss Giuffre bombuan kag sa ato mga tagpalamati nagpasaka ini siya sang panumbongon batok kay Prince Andrew dito sa New York, USA bangod sa ginalegar sini nga makatatlo ini siya nga ginatawag nga sexually assaulted sa tatlo kalain-lain nga okasyon sa nagapang-edadon ini sang 17 anyos. Kung sa diin ang nasambit nga alegasyon ang hugot naman nga ginpanginwala sang Duke sang York. Suno sa abogado ni Miss Virginia Giuffre nga ang nahilisugtan nga nasambit nga settlement ginatawag ini sa subong nga settlement and principle. So sa sulat nga ginpasa sa korte bombuan kahapon ginpahayag nga Prince Andrew amoy ining nasulat sa mga gin-highlight nga Prince Andrew never intended to malign Miss Giuffre's character and that he recognized she had suffered both as an established victim of abuse and as a result of unfair public attack. So, ginpahayag man nga panumpa o kung nag-plead si Prince Andrew bilang pagpakita sa iya sining nga paghinulsol o kung sang iya sining nga regret sa his association sa kay anay convicted sexual offender nga si Jeffrey Epstein
nga magasuporta ini siya sa fight against evil of sex trafficking and by supporting its victim. So madumduman bumbuan nga ang ini nga kaso dako ini nga epekto kay Prince Andrew ang ikasyam nga manunubli sa trono diri sa UK nga kon sa diing ginkuhaan ini siya sa ginatawag nga military titles kag subong man royal patronage bangod sa nasambit nga panumbongon din ang pinakadako gidiri nga hindi ini siya makadala sa ginatawag nga His Royal Highness in any official capacity bombuan. So, since nga may settlement na, butang balon sini, Sir Ramil, ang magtimbang nga bahin, okay na. Wala na gin-pursue sini ang pag-file sang case nga sexual assault against sa kay Prince Andrew or gin-atras? Yes, sa subong ang ina nga ginpagwa nga breaking news kahapon nga nagsumiter ang both parties, meaning ang abogado ni Miss Jeffrey kag abogado ni Prince Andrew nagilusugod nga maghatag sang sulat isubmit nila sa korte sa kay US Judge Lewis Kaplan nga may settlement sila in principle. So meaning bumbuan, the parties will file as stipulated dismissal upon sa pag-receive ni Miss Jeffrey sang ini financial nga igahatag sa subong wala pa ina no. So in case nga makabaton ini si Miss Jeffrey sang nasambit ka kantidad nga wala gin disclose, then amo na ang pag-sign nila siguro base sa ginpahayag diri nga ginatawag nga settlement. So kung may tanawon posibilidad mo sa mga ginapahayag diri nga analysis nga may posibilidad nga may dako man nga separate payment sa charity nga panguluhan o kung ginasuportahan ni Miss Jeffrey kag subong man ang payment para sa iya sini nga personal nga kaugalingon bumbuan. Tiyamakon mo na, no? Kung anong una beste halit man sa bahay ni Prince Andrew, pero kung tanawon mo, yan ay nag-file nga sang sexual assault, no? Ti bayran siya, bayran ng iyang charity. Kung tanawon mo, amo man gina, doka malish ano sang motibo, no? Tapos mahalitan si Prince Andrew kay iba nagahambal when she was 17 years old. Pila na ka years ago na, Sir Ramil? Natabo? Yes, kung mga 30 plus subong ay sini nga edad or nearly 40, so more than 20 years, no, duha ka dekada ang nakaligad. Ang ini nga kaso, actually may sang wala pa na patay kag na-convict ining si Jeffrey Epstein, isa ka financier kag billionaire dito sa Amerika nga amo ining hupot sa sini nga babayi. May previous na kontani ini nga daw settlement nga hindi ini siya pwede kalagas sa iban nga mga tao with a payment of tunga sa milyon sa dolyar sadto bumbuan. So pero ang iya sini nga abogado nagapanindugan nga separate ila sini nga akusasyon sa kay Prince Andrew bumbuan. Makon mo ka malisyoso Dibla? Sobra na 20 years ago pero dira ya ginapamatian pa sa gihapon, no? Like ang incident kay kundiriya sa aton sa Pilipinas, why na nakaginambal, dibla dapat do ka mga 5 years lang hindi na malabutan. Tapos kung may ginhimo sa imong malain, pasaka sa korte. Subong niya, duha na kadikadang nakaligad, bago lang siya kadumdum magpasaka sa iyang kaso. Yes, followed ini bumbuan sa kaso ni Jeffrey Epstein kag sa iya sining asawa sang na-convict ini siya kag eventually napatay ini siya. Then gin-file naman sang kaso ang iyang asawa sa ginatawag nga daw grooming daw ginahuptan mo bla ang babae ka ginahuptan mo pangin isa ka matawag naton nga sex slave abi o kung may sex trade. So then na-convict man ang iya sining asawa kag may separate man nga case, then amo naman ang ginabulos nila o kung ginsunod nila ang sa kaso ni Prince Andrew Bumbuan. Anyway,
settlement ang katapat, butang balon kwarta man gapon, pagwa kwarta ang kampo ni ni Prince Andrew. Pero anong epekto sini? I mean sa royal family kay Tidebla dako ning nangin epekto no sa prinsipe. Ano nasubong kay wala na posible matapos sining settlement, Sir Ramil? Yes, dako ining maayo nga Dios labi na gid sa royal family bangod kay na silingan naton no stay na ang ila sining reputation, especially kay Prince Andrew, ang iya sining financial kag iya sining personal reputation din ang iya sining mga titles, ang iya sining masiling naton nga mga charities kag subong man madamo ini siya sa mga ginpangalan sa iya nga mga school kag mga lugar ang ginkuha ini tanan sa iya. So daw nag back to zero ini siya kag nangin private individual bombuan. So ginasiling nila diri sa mga ginapahayag nga it's a long road nga mabalik ang ini nga reputasyon o kuna ginatawag nga kaysa subong ang daw public opinion diri sa amon nga at least na settle niya ang ini nga kaso pero hindi mo malikawan nga may ara sa mga negative feedback bombuan. Oo. So, pero dako nga maayong balita. Pero kamusta dira subong sa inyo sa UK, sir? Anong mga latest pagid nga mga development sa royal family aside from this kay Prince Andrew? Yes, una tanangan na report sang una nga na magaselebrar ang amon sini nga Queen sa ginatawag nga platinum anniversary nga kun sa din patay gayon ini sa maabot nga June. So may date na ini sila bumbuan ang highlight sini from June 2 to June 5 sa maabot nga binula no kaga madako ini nga selebrasyon. Then ang isa pa diri nga si Prince Charles nga amo na ang next in line nga sa karon na ginahambal nila bala nga hopefully nga bingin maayo man sa nga king in the future bombuan. Pero anong feedback sa iya? I mean, mayo man siya magdumala, mayo man siya nga hari kung matabo si Prince Charles? Yes, actually gasyado lang ini siya sa Queen bombuan kung ang Queen hindi kakaya nga mag-attend sa pila ka mga dalago nga okasyon. Isa ini siya nga ginapadala no nga maga-represent sa royal family kag sa the government sang UK. Pero aside from that with regards sa mga dalago pagid nga labi na gid nga iya gid sang Queen ara pagyapon sa Queen ang final nga decision ng bumbuan. So medyo sa subong daw ginatawag nga daw ang iya siling ginahimo kag upod sa iya siling nga mga utod nga mga prinsipe kay Prince Edward kag kay Princess Anne kag ang sa iya siling kamagulangan nga bata nga si Prince William. Amo ini nga nagapatigayon sila sa mga dagko nga charities diri nga nagabulig sa mga pila ka mga nagakinalan sa bulig. Then kag subong man naga-represent sila sa pila ka mga pungsod kay balaan mo ang UK amo ining daw mother country sa Commonwealth of Nations. So amo ang ila sini nga ginabuhat diri bombuan. Okay, sige. Pero kamusta dira subong sa UK, sir? Kami diri sa Pilipinas medyo halog-halog na nagarubo ng kaso sang COVID. Duway na magigarampa si Omicron. Kamo dira, sir? Kamusta? Yes, ang latest ang amo na to sang February 11 nga kung fully vaccinated ikaw nga magsulod ikaw diri sa UK wala na sang requirement no wala na sang ginatawag nga PCR test o kung 72 hours before sang imo sini nga flight pakadto diri wala na inan gin-scrap na inatanan bumbuan. Then ang sa nasilingan naton nga ang face mask ang ginatawag nga social distancing din ang large gathering sa mga dalago nga mga okasyon ang tanan na ara na kompleto na wala na sa nga daw new normal na kami. Then ang latest nga pahayag sa amon sini nga Prime Minister nga si Prime Minister Boris Johnson kay sa subong recess ang parlamento magabalik ini siya next week nga may posibilidad pati na ang
pag self-isolation kung positive ikaw daw dulaon niya ini. Sa subong pumbuan kung sa sulod sa imo mismo nga balay may ara sa isa nga nagpositive kag negative ikaw, obligado kagid nga magtrabaho. So medyo kay ginahambal nila nga tama gid ka mild o kung mild lang ang epekto sa Omicron variant pumbuan. So do ka new normal na gid ka mo sir no? Inang halos dira tanan vaccinated naman mo, Sir Ramil? Yes, ang hindi pagid man bombuan kay hasta pa kami sa 12. I think in next couple of weeks mag-start kami sa 5 years old and above, 5 to 11. Pero sa masilingan naton sa first dose, second dose, kag sa third dose o na booster, ang tama nakataas ang iya sining nga percentage nga nabakanuhan ang mga tao. Pero ang sa kabataan na lang, 5 to 11, ang implementer pa lang bumbuan. Nauna pa kami vaccine sa inyo, sir, sa 5 to 11 years old. Yes, kay ang ginatagaan nila sa importansya, kay mas base sila nga pagtuon, mas dako ang daw resistance kaga ang immunity sa mga kabataan, ginauna nila ang mga katigulangan, kag subong man ang middle age, kag ang paidalom. Kaya daw epektibo ang ila sini nga ginapadalagan diri sa UK kay even tanan nga restaurant, tanan nga mga malls, tanan nga mga football ang open na sa karon bumbuan, wala na sang limit. Ang ginahambalan nila amo ang guidance daw giya lang ini nga kung may ara sang sintomas as much as possible kung asymptomatic ka o kung may posibilidad nga positive ka kay tanan nga tao sa ilaw nga balay subong may ara sila sang kit nga anytime pwede ka nga mag-test ang imo sini nga kung may ara ka sang virus ang tawag ikaw o kung mag self-isolate ikaw for 5 days. So daw epektibo bumbuan nga maayo ang ila sini nga pagpalakat diri sa UK with regards sa COVID-19. Sir, lastly, kamusta ang pagpadala sang puwersa sa UK sa Ukraine? Bulig? Yes, bumbuan na mainit ang bayluhan na isang tinaga diri sang Russia na representative sa amon sini nga counterpart labi na gid sa amon sini nga kay subong nagpaandam ang Russia sa latest nga report, nagpaandam ang Russia sa UK nga kung mag-impose ini sila sang sanction against sa Russia, economic man o kung sa ila sini nga mga tao nga nagdalagko diri nga mga business tycoon o kung mga banks owner sa Russia, nagpahayag ang Russia subong adlaw nga they will retaliate o kung magabalos ini sila. Then subong man nagpaandaman ini sila ang Russia, ang Kremlin sa EU nga parte sa supply sang gas bumbuan. So bangod kay ang NATO nagpahayag ini bumbuan nga una kahapon kay dapat kahapon ang amotong naglik na hambal sa Amerika nga posible kahapon mag-atake ang Russia, Yes, pero correct. nagsabat ang Russia nga nag-pull out sila daw war games bumbuan Oo. nga daw may tactical lang nga strategy. Then sa subong ang NATO mismo, NATO itself na official nagpahayag nga wala nag-atras ang Russia kay base sa ila sining nga satellite images nga nakita bumbuan. So ang amon sining ginahimo diri paagi sa amon sining Defense Secretary nga si Ben Wallace, ang iya sining ginpahayag subong nga adlaw nga UK will double number of British troops in Estonia in face of Ukraine crisis. Then gindugang niya sining send additional tanks, armored fighting vehicles sa mga lugar no kag subong man ipadala ining Royal Welsh Battle Group nga kung sa diin nakabase ini subong sa may Germany. So silo nila ini sa Estonia kaga gindugang pa ni Ben Wallace nga ang ila sini nga iga-deploy
amo ang troops nga mag-assessment sa land, on land, sea and air to bolster European defense in response to build up Russian military forces on the border of Ukraine. So makita mo diri bumbuan sa latest nga ginapagwa nga report sa mga ginpadala sang NATO kag sang Amerika sa Estonia ang ila sini nga tropa nagalapot sa 1,000 iya ini sang NATO bumbuan ha daw composite sa mga countries nga nabilong sa NATO. Sa Estonia sa subong may 1,150 ka mga troops dito nga NATO troops din. Sa Latvia 1,650. Sa Latvia may sa Lithuania 1,100 NATO, then plus 500 nga US troops. Then sa Latvia 1,650. Sa Poland may 1,060 nga NATO forces plus sa iya sinisang US na 5,400. Sa Romania may ara sang 4,000 nga NATO forces kag iya sa Amerika 1,000. Din sa Bulgaria 200 nga NATO forces kag 200 man nga iya sang NATO. Ang ini nga mga lugar kung malantawon mo bumbuan ari ini sa left side sa nga Ukraine kag sa nga Russia. So daw makita mo nga ato bangay sila bumbuan ang ila sini nga mga forces sa subong. So, butang balon ti ara gidyang bulig man ninyo, sir, no? Kag iban nga mga kapungsuran para sa Ukraine. Gambal ang kay amo nang ginakangawaan subong mo basi mga atake ang Russia, pero although gambals lang wala, trust kami, pero sa pagkamutod ara sila sa gyapon, Sir Ramil? Yes, amo ina ang confirm sang head sang NATO nga si Jen Stoltenberg sa iya sini nga paghambal subong nga adlaw sa NATO Defense Ministers nga kung sa diin nga ginhiwat ini dito sa may Brussels, Belgium nga base sa ila sini nga satellite images nga nakita wala nag-atras ang tropa sa nga Russia bomboan. Okay, sige. Anyway, si Ramil Isugon, aton nga bombo correspondent sa may United Kingdom. Sir, thank you so much for your time nga ginhatag sa amon sa Bombo Radyo Bacolod sa subong iyang aga, sir. Yes, direkta kita nga naga-report diri sa England, United Kingdom. Ini si Bombo correspondent Ramil Isugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Salamat gid sa aton iya nga Bombo correspondent, direkta iya mga kabinan sa United Kingdom, si Ramil Isugon. No? So amo nang ginakangawaan subong kay ang United Kingdom nabaluan ta naman sa last time may report ni Sir Ramil nagabulig ni sa Ukraine, no? Because nga gusto sang Ukraine masulod sa NATO, hindi gustong Russia. Amo man ang pinaka-bottom line, amo isa sa mga ginaawayan nila. So sang tension. So karon, no, ti padayon sa gyapon ang mga forces dito ginpadala Amerika, United Kingdom, kag iban pa nga makapungsuran niya lang sa gyapon sa borders. Ti ang debra sa kahapon we had an interview sa aton nga Bombo correspondent direkta iya makaben sa UK nagambals lang subong to ka tensionado. Gawantay na sila ya kahapon nga daan kay ti because nga ang posible bla pagpangatake ang himuon sang Russia kay naghambal ni sila, no? So ti ara pagyapon ang threat kita ya ginapangamuyuan ta because syempre damo kita dito utod nga mga Filipinos ining tension sa tunga sang Russia kag sang Ukraine, hindi naman sila apektado. Bugos man nga kalibutan, actually, ganito, mo na, nagpinadala na gani sa mga soldado man dito, puwersa man dito, ang iban iya nga mga kapungsuran. So that's why nga, pangamuyuan ta, nga, inibalang masulbar na ni kung ano man nga problema, no? Kay kabudlay kayo, may rinaway pagid daya. Magyera pagid dya. So again, why ta na, ginapangamuyuan ta nga hindi madayon because dako gidya ang epekto sini, no, sa bugos nga kalibutan. Tiyamakon mo ti kun magyera gambal ganing gobyerno sa Pilipinas. Ready kita. Ang mga Filipino siya wala may problema for repatriation. Although dito mga Filipino siya sa mga interviews naton may gaimpake na sila nagliligad pa nga mga binulan bombolito. Umarin sa nagsugod yang tension. Impake na sila kay
pag kay may mga plano na isla din makadto, no, kung may ara man gid sang tension, so din sila ma-exit, no, kadto sila sa border, kadto sila sa iban iya ma-exit pa kadto sa iban nga mga kapungsuran or ti iban gani nagamatamat na pauli man gani sa aton driya sa Pilipinas no, kisa hindi man kabayad pero iba naton nga mga utod nga mga Filipinos didto ya nagambal nga ati dili lang kami anay kiti budlay man anong ipadala kag ipakaon namon para sa amon iya nga pamilya. No? Sige, ma-pause kita for a while. Pagbalik ta, balikan tang balita sang patrol ni Bombolian ni Zilminado. Sa aton lang ang pagpanubalik. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Tip sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Okay, sige. Pabalik na sa ato niya nga palatuntunan. Dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition kag padayon ninyo nga kaupod subong iya nga aga Bombo Ansindol Sorilia. Balikan naton ang patrol no sa dugang pa nga mga balita madulong sa aton subong iya nga aga ni Bombo Lianizil Menardo. Sa dugang nga report, chekero naton pila iya ka mga pangunang mga balita. Kay dugay-dugay yari naman galing aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas para sa aton iya nga pagpatigayon no sang region-wide tie-up subong iya nga aga. Ang aton nga flagship station ng Bombo Radio Iloilo subong man aton nga mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo, no? So, hibaloon man nato ng pila iyak ka mga nagapangunang mga balitang Iloilo do padayon tiyo nag-uugtas nga nga alert level 3 kami gyapon haw. Tiyan hunta na, no? Kitas Bacolod kag iban pa nga bahin sang Western Visayas, iban niya bahin sang Pungsod Pilipinas at alert level 2. Pero again, hindi kita iya dapat nga magkumpiyansa sa sini. Kaya we have to remember, amo nang ginambal sa aton nga mga health experts, obserbar gid kita sa ginatawag iya mga kabinan nga minimum health protocol. So chikero naton, balikan naton no ang patrol sa dugang pa nga mga balita madulong sa aton subong yang aga Bombo Zil sa dugang report. Please go ahead. Okay, sige. No, chikero naton ang dugang pa no nga mga nagapanguna nga mga balita madulong sa aton sang patrol sa subong iya nga aga ni Bombo Lianizil Menardo no sa aton iyang buy-bust operation ho way man untat no buy-bust operation sa pila ka bahin sa aton iya sa probinsya sa Negros Occidental. Amo ni blang ginambal naton iya nga yung mga drugista way gyapon nga uluntat dakpan dugay-dugay makagwa dugay-dugay ara na naman. No? Dakpan sa amos ni dugay-dugay operate na naman duway gidya no. Amo ni blang ginambal mintras nga hindi ni syempre supplies na. Ang kuntarawon mo gidya sa pinakapuno gidya no. Mintras nga may naga-supply sang illegal nga droga at ara man nagyapon. Mintras nga may nagasulod riya sa aton sa Pilipinas. Di anong pinakahimuon, amo ni blang ginambal naton tapos sa termino ni President Rodrigo Duterte, although ibante do nagpagan-hagan gid man pero way gid na sulbar ang isa sa mga dako nga problema naton sa Pilipinas. Sino yan yung presidente yung makasulbar sa ni? Syempre hindi man ni masulbar sang gobyerno alone, amo ning ginambal naton, no? Hindi niya makaya nga masulbar lang gid sang gobyerno. Iti kun way sang kooperasyon naton, meaning kun may palayon nga naga-engage may padayon nga nagagamit sa illegal nga droga. Amo ni blang ginambal, gin-advise nga, tiga sugod man gina sa tuod lang ti. Sa pagiya, sa panimalay, dako gid nakatama nga factor. Dako gid nakatama nga bulig. Tanong ekspektaron mo abi kun ang environment sa bata ti makita niya to karon niya sa mas magulang sa iya or iban sa iyag ni kanan ti pagmatayas klibutan amo na makita niya ti. Anong ekspektaron mo man sa himuon sa bata, di ba? So, dira lang man na nagasugod. And then, kung nagahimo, ang sa gobyerno, pag naton nga, dapat, why na, di ba? May kapila na may nag-supply diriya sa aton, no? May makasulod sa gyapon nga mga supply, no? So, amo na ang dako nga problema, nga hindi masulbar-sulbar, ining problema naton, nahanungod iya mga kabinan sa illegal nga droga.
Balikan nato ng patrol si Bombo Zil sa dugang report. Subong iyang aga, Bombo Yani Zil Midardo. Sa report, please, go ahead. Yes, sa Bamboan, isa ka suspetsado ini ang nadakpan na bangod sa pagpangawat dito sa maya syudad sa Kabankalan na Bamboan, kung sa diin ini ang suspetsado ginkilala kay Kim Gloria. Kim Gloria 31 anyos, kag residente sa Burgos Street, Barangay 9, Kabankalan City, Negros Occidental, Bamboan. Kag ini ang biktima amo si Noeme Alviar. 28 anyos, kag residente sa Purok Amaka na Barangay Uringao, Kabankalan City. So suno sa investigasyon sinisang kapulisan na Bamboan, nagagwa nga ini ang complainant kag ang iyang live-in partner nga si Jose Rio Ramos na nagapungko ini kag nagapulo pa huway ng mga alas 7:45 sa gabi, Bamboan, sa maya Purok size Barangay Talubangi, Kabankalan City, no? Sang mayara sila Bamboan diri sa maya gutter no nagapungko ini sila kay pagapahuway sang na-notice nila nga mayara, no, isa ka tawo sa ilang likod Bamboan. No, sang pagbalikin na nila nakita ni nila ang suspetsado, no, nagasuksok ini sang Red Bull cap kag white t-shirt nga nagakamang ini saya Bamboan, no, kag immediately ini nga nagalumpat sa ila ang suspetsado ka nagambal nga ari kamode, no, sa ari kamode kay uyat ini siya sang screwdriver, no, kag ginatry niya nga gabunon ini ang duwa ka biktima Bamboan. So ginakuha ini sa biktima ang ilang cellphone ka nga nagadlagan ini abang nabilin ini ang cellphone sa duwa ka biktima Bamboan. No, kag ini ang suspetsado ginatret niya ang duwa sini ka biktima Bamboan. So naginkuha niya ini ang cellular phone kaga nagadalagan ini siya, no? So ginasundan ini sa duwa ka biktima kaga nangayo ini bulig ang duwa ka biktima sa mga residente sa nasambit nga lugar Bamboan, no? Kaga nagreport ini sa Kabankalan City Police Station. So immediately man nga ginrespondihan sa mga kapulisan kaga nagkandak sila sa hot pursuit operation para ma-recover ini ang cellphone nga kung sa diin, no, sa sulod ini sa panimalay sa suspetsado, pero ini ang suspetsado Bamboan naka-manage pa nga mag-escape, no, halin sa apprehending police officer, no. So pero ang evidence nga nakuha sinisang suspetsado is immediately ini nga na-recovered kag in-endorse sa Kabankalan City Police Station for proper disposition na Bamboan. So kasubong man na Bamboan nga naaresto ini ang isa ka suspetsado bangod man sa paglapas sa Republic Act 9165 Bamboan o kana sa drug bypass operation naging patigayon sa isang Philippine Drug Enforcement Unit sa Negros Occidental Police Provincial Office, kung sa diin ini ang suspetsado ginkilala kay Jovelyn Villanueva. Jovelyn Villanueva, isa ka babayi ini siya, 37 anyos, kag residente sang Zone 1, Barangay Tabao proper, Valladolid, Negros Occidental. Babayi So, pa ha? Yes. Babayi, Bombo Zil? Yes, correct ka Bamboan, no? So na-recover ini sa possession sang suspetsado ang 5 ka bilog nga transparent plastic sachet, no, nga ginasuspetsohan shabu ang bypass items ini, no, nga may yara kabugaton ini ang ginasuspetsohan shabu sa 5 grams kag may yara standard drug price nga 34,000 pesos sa Bamboan, no. May yara man nga 1,000 pesos nga na-recover sa nalain-lain nga denominasyon as a bypass money kag iban pagid nga mga non-drug items as a drug evidences mani Bamboan sa na-recover sa baya suspetsado. Subong Bamboan ini ang naaresto nga suspetsado yara na sa nakahunong sa Valladolid Municipal Police Station for a proper disposition naman Bamboan. Kag isa pagid ka suspetsado Bamboan ang natiklo man sa bypass operation sang Escalante City Police Station Bamboan, kung sa diin ini ang suspetsado ginkilala kay Bernard Bernales. Bernard Bernales, 49 anyos, isa ka lalaki Bamboan, kag residente sang Purok Escarlata, Barangay Old Poblacion, Escalante City, Negros Occidental. Kag ini naman na Bamboan ang suspetsado nakuhaan niya sa duwa ka bilog nga heat-sealed transparent plastic
plastic sachet nga ginasuspetsohan na shabu no kag isa pagid ni kahit sealed transparent plastic containing foil of suspected shabu sa tatlo tanan ini ka sachet ang nakuha bomboan kung sa diin mayara kabugaton nga 0.12 grams kag mayara standard drug price nga 860 na pesos kag mayara man by bus money nga 1,000 bomboan kag isa ka bundle nga duha ako na one bundle containing 2 lighters no nga nagalain-lain nga duag kag aluminum foil and the rolled tissue paper. So subong bomboan ini ang suspetsado yara na nakahunong sa Costeria sa Escalante City Police Station for proper disposition. Okay, sige. Salamat, Bombo Zil. Yes, sa Bomboan, amoyad to ang mga balita nga gikan sa patrol. Ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Lianizil Minardo sa dugang pangabalita sa patrol gidulong sa aton subong yang agad diri sa aton pagpangalagad sa Bombo Report sa first edition. Dugay-dugay yari naman ato mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Ining insidente nga natabo. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 31 minutos makaligad ang las 5 sa aga. Shakyaron tanang aton nga mga sister stations ang Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Welcome and good morning Bacolod. Welcome kag maayong aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon direya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, apisar nga yara kami sa alert level 2 ang syudad sa Bacolod, ang mga empleyado sa Bacolod City Government Center magpabilin sa gihapon ang alternative work arrangement, no? May ara nga mga offices nga balik tanan sa trabaho pero kung pwede man lang makayanan ang sunod diri sa kay City Administrator Attorney Edward Joseph Quansing nga ma-work from home lang gid anay para likaw sa gihapon sa virus. Kag subong man sa dugang paramon diri nga balita ginklaro sang Negros Occidental Provincial Election Supervisor nga magapabilin sa gihapon nga area of immediate concern ang banwa sang Binalbagan because ni sa gihapon because ang nagluntad balang ambush sang damlaglang sa Sitio Candida 2 Barangay Biao sa Banwa sang Binalbagan that was February 13. Kay ginambush ni sa mga miyembro sang New People's Army ang patrol car sang Binalbagan Municipal Police Station nga nagresulta sang pagkapila sang duha ka mga police officer kag isa ka sibilyan. Sa dugang panamon diriya nga balita, diriya sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, padayon nga nagawangal ang transport sector, particular ang undok, no, diriya sa amon sa ang United Negros Drivers Operators Association, diri nga tiap mga kapin 4,000 gid ni ka mga PUJs, no? Ang maapektuhan 3,000 mga to be exact 3,887 ka mga traditional jeepney ang madula o kung nga maapektuhan kung hindi makabiyahe kung ipadayon nga iduso ang modernization program. That is why amo to lang ilang threat nga sila ma-transport strike sila kay hindi gid sila magsugot nga maduso ining modernization program sang gobyerno. So amo rin so far mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning Rojas. Mga balita sa bugos nga syudad kag probinsya sa Capiz. Una kita diri sa mga reklamo sang pila ka mga investors na naman may kang tanan sa padabi sa double your money investment scam. Kay man sa tuan na ginpaimbestigahan na sang gobernador, nagano na siya sa NBI, sa kapulisan imbestigahan ini nga sa tuan na tuhaw pa lang nga investment double your money investment scheme sa probinsya. Kahapon nagdagon-dagon na ang 24 so far ka mga individual padulong sa Rojas Component City Police Station agod nga magreklamo kay manang ilang ginpay-in sa double your money investment scheme ang wala na nakabalik.
Ti daw, mo ni hambal sa mga tao, ti daw, kay man, sunod diri sa interview kay Police Lieutenant Colonel Aaron Palomo, nga may nagpadulong sa ila, nga nagareklamo gani, nga ila nga kwarta, nga ginpay-in sa sining Double Your Money Investment Scheme, nga ginatudlo nila diri, amo sa, or ginapanag-iyahan, ang utok-utok, gid siniyo, amo ining si Robert Rivera. Kagang ginareklamo nila diriya amo ang upline nga mag-asawa nga Sanday Joselito kag Hanelin Anciano nga taga Barangay Baybay siniman nga syudad. Sandig iya sa panaysayon sa mga tagreklamo sa pagpadulong nila sa mga kapulisan nga ini sila nga mag-asawa mo ning convince bala no nga mag-pay-in gani kay madubli la kwarta sa after sang 30 days. Kag may pa-promo pa to nga ang isa ka coupon 5,000 pesos kabaylo sang isa ka brand new nga motorsiklo. Magkagalanyat gin man tuot galing kay ti after nila pay-in ulat-ulat sila ay waay gani makabalik ang ilang nga pay or ilang nga gin ka pay-in. Nagpanumdum na lang din ni Palomo nga ti sa gihapon ni paulit-ulit diri kami tanan sa pagpanumdum nga hindi gid gani kumbaga mag-intra na bala sa makaangay sang double your money investment kay man sa ulihi madula ina. Kaya nabudlayan sila kay man ang ginapalapot ng mantuod sila mga verbal nga mga reklamo ti nabudlayan sila kay waay sa mga papeles, waay sila to dabi sa mga resibo dira or nano dira nga pamatuod kay nagpay-in gid man sila sang amo to nga kantidad nagalabot sa 3 million pesos. So far sa sining 12 ka mga or 24 ka mga nagreklamo, pinakadako sa ilang ginpay-in 3 million pesos, ang pinakamanubo naman 35,000 pesos. Sa tugang namon diri nga mga balita, ginpahayag diri sang pinuno sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ug PDRRMO with Mrs. Judy Grace Pilaes nga ti ining mga kabataan nga 3 ka tuig panubo nga magasulod diri sa amon nga probinsya sa Capiz sa mga inbound travelers. Kaupod ang ilang nga mga guardian or ilang nga ginikanan ang hindi na kinahanglan nga ipaidalom sa swab o kon saliva test. Kung mga ginikanan nila is fully vaccinated na. So hindi na gindula na to ang ining requirements sa nasambitan nga age group. Apang kung ang ginikanan naman niya o kung ang guardian is hindi pa vaccinated o kung hindi pa fully vaccinated, required ang guardian o kung ang ginikanan nga magpaidalom sa RT-PCR o kung saliva test. Kung mag-negatibo, hindi naman pag-ipaidalom sa swab test ang mga kabataan. Pero kung mag-positive gani, amuman nang anuman Japon or amuman ina ang resulta sang mga kabataan to syempre i-hold man to siya kay positive ganiya. Kasama din nga police reports may-ari diri no sang pila ka mga balita no mga nagkahinabo sa amon nga probinsya kung sa diin gani may isa diri katanod no ang ginaluthang patay sa may bahin sa Santa Teresa Banwasang Dumalag kag sa karon gani ti ginahitso na ang ining dokumento nga ipasaka batok sa suspect nga ti pangayaw sa Banwasang Dumalag kay man taga tumandok sa Pontevedra pero sa may bahin siya sang Tapaz naga-istaram. Kag sa amon diri dugang nga balita sa may bahin sang Sapian niya ho nagpang snacks lang to kadto lang siya sa isa ka burger station nagkaon sang burger ti gintrepingan ginbuno sa iya nga kilid. Ang magutod nga suspect nga mabasan no nagpalagyo sila nga duha pero sa ulihin dakpan man isa kag ang isa so far waay pa sa karon tubtob sa karon dakpan. Mula ina so far mga balita diri sa amon syudad kabugos nga probinsya sa Capiz balik sa imo Bombolinsi. Madam Mugig nga salamat Bombo Rita, Bombo Radyo Rojas sa ilo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome ka, good morning ban Bombo Radio Wasam Visayas. Mga dalagkuan namon nga mga balita diri sa amon sa may probinsya sang Aklan, Banwa sang Kalibo kag sa may isla sang Boracay.
Kasunod, Bombo Radio Wasam Visayas ang pagpailalom sa amon diri sa Alert Level 2 status. Nagpagawa naman sang bag-o nga pagsinulundan ng amon diri nga Provincial IATF ang ini nga Executive Order number 22 no. Kung sa diin Bombo Radio Wasam Visayas diri gintumod gani nga sang nagtaliwan nga adlaw ara na sa Alert Level 2 ang amon diri nga probinsya sa Aklan. Te wala man gidalos to mga changes no sa mga guidelines sa mga ginapatuman nga mga polisiya diri sa amon sa may probinsya, pero ang inilang pagbag-o bala like sa mga capacity no sa alfresco dining namon ara na sa 100% or 100% na nga ginapasugtan. Ang naga-dine-in Bombo Radio Wasam Visayas yara sa 70% kag ang iban pagid nga mga business establishments. Ang general population wala na kami diri restrictions sa mga pumuluyo no, wala na age restriction sa aton pa. Pwede na tanan makaguwa sa ilato nga mga panimalay. And wala man mga changes sa mga ginapangita nga mga requirements no. Kung nagakadto or magakadto dira sa may isla sang Boracay, kama naman sa mga magapauli diri sa amon sa mainland Aklan. Ginklaro to kahapon kay ginklaro sang amon nga provincial administrator Attorney Selwyn Ebareta kay mandamo nagapamangkot kung mayara pa ba lang negative RT-PCR test, pero ginklaro niya nga wala na ina ginausoy or ginapangita subong kay kinahanglan na ang ini nga vaccination certificate kag vaccination card nga ikaw fully vaccinated na kontra sa COVID-19. Samtang dugang namon diri nga balita sa amon diri nga probinsya sa Aklan, Bombo Radio Wasam Visayas kasunod sang sunod-sunod nga pagbisita diri sang mga pilato ka mga national candidates para sa eleksyon 2022, nagpadumdum liwat ang amon diri kag naghinyo gid ang amon nga taga Comelec nga sundon ang ini nga mga protocols. Te sa part sang mga organizers ang ini nga mga campaign rallies, ginahambal to nila nga nasunod man nila to ang mga guidelines, pero ang problema Bombo Radio Wasam Visayas kunyara na ang mga kandidato hindi na masunod sang ini nga mga nagakadto, ang ini nga mga butante, ang ini nga mga pumuluyo nga nagakadto sa rallies. No, mayara man niya ginbutang kung ano dira nga mga guidelines, protocols, pero once nga nagwa na ang mga politiko to kag nagpakilala nate wala na dayon no, wala na, hindi na masunod ang ini nga social distancing. Oo man na nasusunod ang ini nga pagsuksok sang face mask, pero ang bahol gid nga challenge, ang dako gid nga challenge Bombo Radio Wasam Visayas ang mapatuman ang ini nga social distancing. Samtang sa dugang namon diri nga balita sa may isla sang Boracay, baw arestado man ang ini nga 26 anyos nga lalaki matapos ang ginkasa nga drug buy bust operation sang amon dira nga mga katapos sang otoridad sa may isla sang Boracay, kag nadakpan ang ini nga si Paul Berano, 26 anyos kag residente sang Bulabog sa isla sang Boracay. Natabo ang ini nga drug buy bust operation kagabi dira sa may sitio Angulman sa may isla sang Boracay. Na recover sa posisyon kag ang ini nga marijuana, 4 ka mga sachet sang marijuana Bombo Radio Wasam Visayas, kag subong aminado man ang ini nga sospechado Bombo Radio Wasam Visayas nga nagaduso siya sang illegal nga droga, kag ang ilatong transaksyon through online na send na lang sang send na lang sang bank transaction kag ang inibalang GCash Bombo Radio Wasam Visayas. Amo ni so far mga dalagkuan nga mga balita diri sa amon sa may probinsya sang Aklan, Banwa sang Kalibo kag sa may isla sang Boracay. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo ninyo Bombo Radio Kalibo sa amon diri ang mga nagapanguna nga balita. Wala pa sang sabat ang National Interagency Task Force sa appeal letter nga ginhimo ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga panubuan sa Alert Level 2 gikan sa Alert Level 3 ang status ya sang syudad. Ini matapos na tinginanunsyo sang IATF ang extension sa Alert Level 3 sa syudad tubtob ya sa Pebrero 28. Ini nga appeal letter ang ginendorso kung ginsuportahan man sang regional IATF. Katingin pahayag dari ni Mayor Treñas nga ginbasehan sang NIATF sa alert level status ang isa ka lugar ang kataason sang healthcare
utilization rate. Apat, isuno sa alkalde sa syudad ng Iloilo, masobra sa 50% sa mga pasyente na sa mga ospital ang halin sa iban nga probinsya kag kuntani ini ang hatagan man sang konsiderasyon sang National Interagency Task Force. Sa pihak nga bahin sa may probinsya sang Iloilo, bangod nga ti ang province alert level 3 man, gindula naman sang Iloilo province ang swab test requirement para sa mga fully vaccinated nga mga travelers halin sa gwa sang Western Visayas nga magasulod sa probinsya sang Iloilo epektibo ina kahapon nga adlaw. Desantos dari sa Executive Order number 040-B series of 2022 nga gin-issue ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang mga residents kag non-residents nga nakakumplito na sa pagpabakuna ang hindi na kinahanglan pa nga magpresentar sa negative RT-PCR test result 72 hours antes ang biyahe padulong sa Iloilo Province. Ginpahayag dari sang gobernador nga kinahanglan lang gid nga ipakita sa mga fully vaccinated travelers amoya ang ilang COVID-19 vaccination certificate. Samtang sa pihak kabahin nakutkutan dariya sa 61st Infantry Battalion sa Philippine Army ang isa ka bangkay sa terorista nga Communist Party of the Philippines New People's Army kung CPP-NPA sa barangay Onop, Miag-Awa, Iloilo. Diini man ang kasunod man sa pagtukib sa militar sa hideout sa mga rebelde sa lugar sa diin nakitaan ang mga bala kag iban paya nga mga armas. Naging pahayag dari sa spokesperson sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army nga si Captain Kim Apitong nga ang ginlubngan sang NPA ang gitudlo mismo ni alias JC anay rebelde man kag miyembro sang Suyak Platoon Southern Front Panay amo ang siya niya nagsungka sang January 2022. Kag ining nakitaan nga bangkay amo si Mark Sasi alias Aden, team member sang Team 2 Squad 1 Suyak Platoon Southern Front Committee Region Panay. Kag ining napatay sa enkwentro sa tunga sang 61st Infantry Battalion sa Tupayasang 2019. Kaya dari kita bala sa inyo dara sa May Rojas, Bomborita, kapila na matabo nga tiginatunto lang sila sang double your money nga pero hala sa gihapon, sige sa gihapon, Bomborita ang pag-pay-in dara nila. Amoy na ang masubo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, no? Kay man sa tawo, giman niya siguro, no? Nga luyag bala nila, nga magmanggaranon insigida, no? Nga pagkagat, mahulat lang sila, tapos ara na dahil nila nga kwarta without, pagpabalahas bala sina, no? Nga sina nga kwarta. Amo man nasa karon gani ang challenge man, dari sa mga, namon, sa mga lokal na gobyerno, kung paano gid ila bala madula, kay mo na sa kaangay nga, virus naman inang mga double your money investment scam diri sa amon nga probinsya, Bombo Lindsay. Inabala Bombo Radio Western Visayas nga face to face kanaya nga ginatunto, nga ginainto, balaan mo na gid sa self mo nga amo na ang dangtan ninyo sa ulihi nga palagyuhan lang kamo kag ipalagyo mga ginapang-piin ninyo pero padayon man niya sila sa gihapon nga nagapa tunto. Disin o bala dere ang balasulon, Bomboan. Tiya mo gid way kadudlaan no. Kapila na si Bomborita, kapila na mag-report nga amo naman lain naman nga investment scam ang balta ay na ano man 2022 na way sa gyapon. Way gito yan nadudla sa natabo to kay Chiyuto nga harap-harapan na gito gani Bombolin si Bombo Radio Western Visayas sinablang makitaan mo gid once gani nga double your money na ni ma'am. Bagay scam na gid dayon kay din kay mo yakakita nga let's say imo kwarta bi may 1,000 balikan ka sang 3,000 or 2,000 nga way ka sang pangabudlayan sa sinalang bala nga bagay butang balon dito ka duna nagida yan no Bomborita ano ayhan ang pinakarason sina Bombolinsi man nga pabalik-balik sa gihapon kag may nagapatunto dira ya sa gihapon nga mga individual dira sa syudad sang Rojas or sa probinsya sang Capiz Bombolinsi. Nasilaw sa kwarta Bomboan natin wala pa gani na balik ni Chiyuto ang mga kwarta sa mga tao dira baw dumduman ko sadto kita gini nagadala Bombo Radio Western Visayas sang issue kay Chiyuto nakabaton pa kita dari gani sa mga buyayaw sa mga naga-pay-in sa iya kay kuno lehitimo ang negosyo ni Chiyuto diin na si Don Chiyuto nyo wala kita Bombo ninyo. Amo gid Bombo Lindsay balan mo may halambalanon gani no kay wala gid na learn ang mga tawo sang sining mga scam no ang iningani nga ginahambal naton binabalikan kahit alam nilang masasaktan
daw sa amo bala sinabong Radio Wasam Visayas kay balaan na nila nga ina mga investment scam pero padayon gihapon sila to nga naga-invest sang sining nga kwarta ti dapat ang ma-realize bala sang tawo isipon nila nga hindi malumo no nga makakita sang kwarta subong kag hindi nga amuna kadali lang nga makakita sang amuna no nga magabalik sa inyo doble sang inyong hatag sa ilang nga kwarta Bumbulinsi. Insakto gid. Ang kwarta ya ginabaka-bakahan, ginatinguhaan ina nga magdamo Bombo Radio Western Visayas. Sige lang alang gid ang akon nga shampoo hindi ko na pagbalik sa inyo. Okay, sige. Why makita ya makabe naman nabili nga shampoo. Do believe ko ya sa taga Roaster taga Capiz kay si Bomborito yung tatripot nga may naintuan mo. Ay kitsa kadudlaan no. I mean hindi nyo kidya ma-realize nga once gani mag-amo sila sa mga kauturan tabla. Hamar gani nila duwa man tawos kalibutan mo, no? So, why man sang mainto why man sang manug panginto or magpanginto kun waay sang may nagapainto, no? Mulang gid na ka simple dira. Ay pila man nagwanta sa nagapanginto kun waay ka man nagapainto sa iya. Minway, ka man patunto sa iya, pila man ang gwanta niya pang tunto sina, kay way siya biktimahon. No? Ay. Sige. Why na kita yung mga kabina minabili niya at shampoo? Standby na sa pagpangalagan sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary, Divine Grace Cuello, kag Bombo France Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang
talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matap na, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod Ang dekada ng nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada ng nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time in punto Laziz sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition isang DYWB Bombo Radio Bacolod at sa Webes, Pebrero 17, tuig 2022. Kagkaroon sa ito na nga mga pangulong dinalan sa mga nagapangunang balita lokal, mga kandidato nga may oversized campaign materials ginatagan sang 3-day notice sa godini ang paluson. Bacolod City Government nagapabiling gihapon sa alternative work arrangement. Undok nagapamatok sa ginhuman nga panibago nga local public transport route plan nga ginendorso sa Central Office ng LTFRB. Banwas ang binalbagan, magapabiling nga area of immediate concern na pisar sang nagluntad nga ambush sa Domingo. Si 15 kasashay sang suspected shabu na kumpiskar sa bypass operation sa Purok Riverside, Barangay Banago. Samtang Mayor Isko Moreno nagpasalig sa mga mangunguma nga Filipino Farmers First ang mangin pulisa kun siya ang mangin presidente. Sa mga nagapangunang balita national, DFA nakahanda na mga contingency measures agud i-repatriate ang mga OFW sa Ukraine in kaso nga maglala ang tensyon na batok sa Russia. Robin Padilla, ikadosing ang senatorial candidate sang Uniteam. Executive order nga naga-institutionalize ang pagbaton sa national ID bilang proof of identity ginpirmahan na ni Presidente Duterte. Sa mga nagapangunang balita international, Ukraine nagpanindugan nga wala sila nahadlok sa Russian invasion kaghanda nga depensahan ang kaugalingon. Defensive Alliance ng NATO, hindi pagpamahog sa Russia suno kay Secretary General Jens Stoltenberg. Samtang balita sa negosyo, pag-angkon sa petroleum reserves, ginatunan sa gobyerno agad may baluan ng epekto sa problema sa supply kag presyo sa produktong petrolyo. Balita sa inampang, Asa Miller, liwat nga naka-record sang did not finish sa katapusan sini nga games sa 2022 Winter Olympics. Balita sa entertainment, Alwin Oitinco ginsorpresa sa museum visit si Jenica Garcia sa ila ika-12 nga anibersaryo. Sa balitang espesyal, security guards ang art gallery sa Russia ginkasuhan matapos gindrawingan ang mata sang abstract painting nga nagabalor 50 million pesos. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 3 minutos nang nakaligad sa Taknang Resi sa aga. Nga mo nga pag-abi-abi sa inyo, din may kamong bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilizuan sang inyo mga radyo kag subong sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kagkaroon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo France, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Una kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal. Ginhatagan sang 3-day notice sa mga kandidato nga makitaan sa mga oversized na campaign materials ngayon ang paluson na bisan pa yara sa pribado nga propiedad. So kay Commission on Elections sa CONCOMELEC Region 6 Director Wilfredo J. Balisado, wala sa mangin problema kunyara sa pribado nga propiedad basta nakasunod lang sa standard size nga 2 feet by 3 feet o kon kartulina size. Pahanumdom naman sini nga sa mga supporters nga nagatakod sa oversized nga tarpaulin sang ila ginasuportahan nga mga kandidato nga hindi na magmiloso pa sa tiyon nga sawayon ng mga ini bangod ang ila pagbayular sa ang maga-reflect man sa politiko nga ila ginasuportahan. Patag ni Balisado nga ginakabig illegal ang mga wala nagasunod sa standard size sa mga tarpaulins sa subong nga eleksyon. Apang hindi naman malikawan kung kaysang iban nga mga supporters nga sa tiyon nga hana paluson ang oversized nga campaign materials sa ila propiedad. Nagapangisog pa ang mga ini nga magpanghangkat sang pagpasaka sang kaso. Panumdum sini nga ang COMELEC ang nagasunod lang sa ginimplementar sang nayin. Nahangpan man sa mga ini nga mga supporters ang luyag nga magbulig sa ila kandidato apang dapat nga gina-report sa COMELEC sa tiyon nga gikan sa kaugalingon nga bulsa ang pagpahimo sang campaign materials. Suno kay Balisado nga madamo sa makayginan nga nagatuman sa campaign rules
ang mga kandidato apang ang ilang mga supporters amo ang nagalapas. Patag sa opisyal nga may limitasyon ang rights of expression nga ginapanindugan sang iban. So kay balisado, agod nga manginpatas ang playing field sa mga nagapapili. May ginuman nga Republic Act 9006 o kunang Fair Election Act nga mong ginasunod sang COMELEC. Patag sang regional director nga may natalanan lang nga budget para sa kampanya man nagapapili gani dapat nga accounted man ang mga donations. Pahanumdum ni balisado nga importante nga nakabutang sa posters ang gindonar sang supporter nga paid for by kag printed ata dugang pasang COMELEC Regional Director nga may mga kandidato sadto nga naakaangkon sang penalidad bangod sa sobrang nga nagastos sa eleksyon nga mahimuman matabo sa tiyon nga malakip sa original nila nga gastos ang mga campaign materials gikan sa supporters apang wala ginendorso sang formal sa Commission on Elections. Republic Act 9006 3-day Fair notice. Elections Act. Nandun talaga yung mga provisions na yan. So the COMELEC is just implementing what the law requires. Sa atin is, if you are supporting a candidate and from your own money, nagbigay ka, it should be accounted. Kasi nga, certain candidates, meron lang silang certain amount of money na pwedeng gastusin. Dapat ma-account po yan, ma-report po yan. Kung hindi natin na-report, technical, illegal yung mga ginawa natin. Si COMELEC Region 6 Director Wilfredo J. Balisado. Ginapasalamat ni Commission on Election o COMELEC Region 6 Director Wilfredo J. Balisado nga makita sini nga wala sa mga campaign material sa mga government-owned properties. Subong nga nag-upisa na ang campaign period sa nagapapili sa national positions. Isa sa halimbawa sini ang syudad sa probinsya sang Iloilo. Nga sunod sa COMELEC Regional Director, wala na siya sang makita nga mga campaign material sa mga barangay hall. Kagiban pa nga mga propiedad kag establishmento nga ginapanagiyahan sang gobyerno. Ginalantaw man sining ang maayo nga performance ang mahimo bangod sa mga nagapamuno. Patag ni balisado nga mga barangay officials ang kaupos ng COMELEC sa pag-implementar sa regulasyon na natuloy sa eleksyon gani dapat na nga non-partisan ang mga iniya. Panawagan man sining sa mga local government units o LGUs. Ilabi ni sa may mga ambulansya kung kagiban pa nga mga government-owned vehicles. Katanan nga propiedad sa gobyerno dapat nga wala sa nakabutang nga pangalan sa kandidato. Ilabi na nga may pila ka mga propiedad ng gobyerno nga nakuha kung kaisa bangod sa effort sa mga nagapapili kani kung hindi mahimo nga mapalos ang pangalan. Panugyan sa COMELEC Region 6 Director nga pangitaan sa paaging ang mga iniang matabunan. Panawagan natin sa mga LGU, especially yung mga ambulances or anything na government property, mga vehicle. For example, a certain senator is running for election. Nandun sa mga ambulances or any other vehicle for that matter, nandun yung pangalan ni senator na tumakbo. Ideally, dapat talaga yung pangalan ni senator or sino ang politician na through his effort or her nakuha yung mga vehicle na yan, na dapat talaga tabunan na mawala yung pangalan niya dun sa vehicle. Nabatian liwat si COMELEC Region 6 Director Wilfredo J. Balisado. 8 minutos ang nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga, magluwa sa pila ka mga vital role nga opisina ginpayag sang City Administrator nga nagapabilin gihapon sa alternative work arrangement ang kalabanan nga opisina sa Bacolod City Government. Sudo kay Attorney Edward Joseph Quansing, ginatunan pa ni Mayor Evilio Bingno Nadia kung saan ibalik ang 100% sang workforce sa mga opisina sa Bacolod City Government Center. Sa karon may pila pa lang ka opisina ang ginapahanugutan nga nag-report on site sa 100% nga kapasidad na kaangay sang accounting office nga ginalagas nga deadline samtang ang iban nga nagapabilin sa alternative work arrangement. Naibaluan nga sa idalom sa alert level 2 status nga nagumpisa na kahapon sarang na nga makareport sa opisina ang 70 tubtob sa 80% sa mga empleyado. Apang ginapakamayo sang alkalde nga kung mahimo likawan na yung pag-report on site labi na sa mga personnel nga may comorbidities kag unvaccinated. Pahatag ni Quansing sa nakaligad nga duha ka semana gin-report naman sa mga office head sa Bacolod City Government Center nga pila na lang ang nabilin nga nagabalatian gani hindi ka nga isang pag-surge sa Omicron variant. Apisal nga jutay na lang ang nagabalatian ginapakamay gihapon sa city government nga mobserbar ang health protocol bangod na kahibalo ang mga ini nga wala pa natapos ang pandemic. Ano pa ni Mayor kung 100% na pero mayara na tada iba na officials like ang accounting ginapa-report na sila yung full complement kay may mga guidelines na ginamit pero under alert level 2 pag ginataka 80%. So pwede man ni Mayor mahimo i-avoid lang gidyagya po namon is to have may mga comorbidities nga mag-report ya full time hanggang utong abi those nga wala pa nakabakuna. Si Bacolod City Administrator Attorney Edward Joseph Quansing. Dako ang pagpamatok sa transport sector sa syudad sa Bacolod nga ginhuman nga panibago nga local public transport route plan.
Kaginidurso na sa Central Office ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB. So kay Diego Balacada, Secretary General sa United Negros Drivers and Operator Center o kun UNDOC kapin 70% na lang sa 3,887 ka mga traditional jeepney. Ang madula o kun kapin 1,096 ka mga traditional jeepney ang sarang makabiyahe sa 23 ka panibagong nga ruta. Dugang pa sini nga kooperatiba na kagkorporasyon ang mga insentro sinigan magadalagan na lang sa 5 ka kooperatiba ang makabil sa ruta. Aminado si Balakad nga may mga ruta sa jeep nga gindula. Samtang may pilaman nga gindugang apang ginalantaw sa transport sector nga kaangay nga wala makita sa Committee on Transportation sa syudad sa Bacolod nga kinahanglanon isang pigado nga pasahero ang traditional jeepneys. Bangod sa dislocation sa mga ruta, ginalantaw ni Balakad nga madamo sa mga drivers kag operators ang maapektuhan ang palangabuyan kasubong man sa mga pasahero. Panindugan sang undok nga dapat pa mapaatag sa ila kung sa diin ginkuha ang data sa pagdihon sang local public transport route plan. Suno kay Balakad, antes mahuman ang plano dapat nga nagpatigayan anay sang consultation. Public hearing kag ginpatawag ang mga stakeholders nga maapektuhan. Aminado man ini nga may pila ka mga makabenepisyo pinaagi sa ruta. Kapang hindi naman ini magakomporme sa mga pasahero nga nagakarga sa mga pasayan, kasaga, green shell, kagisda o kun air-conized nga modern jeepney ang pagasakyan. Dugang pangaiban sa mga ining ang mapilitan na lang ang maglakat bangod madulan na ang rutas ng jeep sa Granada Langilan kag UV Express ang igabulos sa pagbiyahe. Hindi naman na magpati si Malakad nga wala makahangop ang Committee on Transportation. Bangod ng chairman nga si Councilor Dindo Ramos ang pilaman katuig nga nagaserve bilang punong barangay sa Granada gani mas nakaibaloy ni sa sitwasyon. Panawagan sa undok nga i-recall ang City Ordinance number 966 series of 2021 kaupod sa endorsement nga ginapadala sa LTFRB Central Office. Naibaluan nga nag-compose ng local public transport route plan ang si Mrs. Gina Ramos nga asawa ni Councilor Dindo Ramos. Hingyo sang transport group nga kalaruhon sa mga ini. Ilabi na nga ang apektado ang mga transport industry kag ang mga stakeholders. Ilabi na karon nga nagatubang pa ang mga ini sa epekto sa bagyo uday kag COVID-19 pandemic. Kadungan pa nga nagahilapit ang summer season. Panugan ni Malakad nga dapat kung tan ibuligan ng transport industry nga makabangon na. Ang bilog na ruta natin, mga almost 70% para sa 3,887 ka traditional nga jeep. Ang mabulos niya siya almost mga 1,096 sa 23 ka ruta nga ginadra nila bagyo. Kung ano na ang mabil mo po, naka-corporation, hindi na siya individual, but silingon ka mag-15 units per operator, kung i-divide mo na siya, maara na lang sa 5 na lang kaso ang maka-avail sa mga ruta. Nabatay na pahig ni Diego Malacada, Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center. Ginpatag sang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center Conundoc nga wala sila nagapamatok sa modernization program apang ginapamatukan nila amo ang peke nga programa sa syudad sang Bacolod. Patag ni Diego Malacad nga law-abiding citizen ang transport industry sa syudad sang Bacolod kun lehitimo ang kooperatiba kag korporasyon apang hindi ang mga ini magsunod kun peke ang lahi nga ginapatuman. Panindugan sini nga peke ang Department Order number 2017-001 gikan sa national government pagod dinhi ang memorandum circular lamang kag wala naglabay sa House of Representatives kag House of Senate. Suno kay Malacad kun nila initumanon madula ng papel sa mga kongresista kag senador. Panindugan sa Secretary General Sondok nga dapat mag-agigid ang layi sa Kongreso agud maobrahan sang Republic Act. Kung sa diin may chance man ang kada House of Representative members nga matakos kung anong unit ang aplikable pa santo sa terrain sang isa ka lugar. Halimbawa sini nga hindi mahimo ibiyahe ang modernized jeepney sa bayan sang syudad sang Cadiz, Escalante kag Banwa sang Tubo. Subangod hindi tubo ang karga sang salakyan kundi tawo. Patag sini nga ila ginaproteksyonan ang ikaayo sa mga pasahero. Pasalig ni Malacad nga wala nagapamatok ang transport sector kasubong man ang simbahan sa modernization program. Inibinako nakita sa mga ini nga ang mga nagabiyahe sang isda uga kasag kag iban pa ang kinahanglanon nga magsakay sa air-conized nga salakyan. Panindugan sa mga ini nga ang ila ginapamatukan na mo ang peke nga programa nga wala nag-agi sa husto nga proseso kangay sa public hearing, public consultation sa Kongreso, Senado, tubdob sa pirmahan sang presidente sang pungsod. Handa naman ini nga itaya ang iya kabuhi para sa advokasya bangod suno kay Malacad. Kung hindi nila nahimuon ang kabuhi sang drivers kag ang ila palang habiyaan ang mabutang sa alang-alang, nagalaw ini nga mahangpa ni Committee on Transportation Chairman Councilor Dindo Ramos bilang isa ka abogado kung ano ang papel sa Republic Act 7160 nga ginalakipan o kung nga ginlapakan sang mga ini gamit ang Department Order lamang. Panumdum ni Malacad nga dapat magpangibabaw ang Local Government Code sang sa Memorandum Circular kag Department
order. Dapat ipaagi na sa nimo sa Congress para mo-branch siya sang Republic Act kag matansya sang kada representative kung ano nga mga unit ang ibutang naton sa kada terrain. Kaya kung ibutang mo ang modern jeep sa Bacolod, ipadayon mo na siya Cadiz, Escalante, kag Tubuso. Hindi na bala tubo ang karga, tao na yan. Hindi pwedeng dito sa pagproteksyonan. Wala kita nagapamatok niya sa modernisasyon. Ang ginapamatukan tayo, ang piki na programa na wala nag-agi sa insakto nga proseso. Si Diego Malacad ang Secretary General sang United Negros Drivers and Operators Center. Samtang nagpanawagan naman ini sa mga drivers, operators kag stakeholders ka maghugpong sa aktibidad sa mabot nga Marso. Kung sa din antes ang kampanya sa mga nagapapili sa lokal nga opisina, kalampagon nila ini paagi sa untat biyahe kag caravan. Doon sa mga ini suno kay Malacad nga ipabatyag kung ano kamangin makaluluoy ang mga pasahero sa tiun nga madula ang traditional jeepneys. Sa aton ng mga driver, mga operator, mga stakeholder, pangabay kami no may dalagko tang aktibidades sa March before magkampanya ng aton ng mga local government unit. Kalampagon tani sila sang isa ka untat biyahe kag posible caravan no para mapabatyag sa ila nga kun wala nang aton nga mga traditional nga mga jeep mangin makaluluoy ang aton pasahero. Ang kabahin sang dugang nga pagpahayag ni Diego Malacad. Ginklaro sa Negros Occidental Provincial Election Supervisor nga magapabilin nga area of immediate concern ang banwas sa Binalbagan bisan pa may nagluntad nga ambush sang damlag lang sa sitio Candidados para kabiyaw sa banwas sa Binalbagan sa Pebrero 13. Madumduman nga ginambush sa mga miyembro sa New People's Army kon NPM patrol car sa Binalbagan Municipal Police Station nga nagresulta sa pagkapila sa duha ka police officer kag isa ka sibilyana. Suno kay Attorney Roberto Salazar, magapabilin nga area of immediate concern ang banwas bangod sa pag-classify diri sa status sang bangod man sa presensya sang Communist Terrorist Group kon CTG. Gintugyan naman na sang Commission on Election o COMELEC sa Philippine Army kag Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO ang seguridad sa mga local government unit nga gintag bilang area of immediate concern. Ginpahayag naman din ni NOCPPO Director Police Colonel Leo Pamitana nga sa masunod magakoordinar na lamang nga sa mga local government officials anti sa mga ini nga mag-site sang mga insidente. Patag naman sini nga wala niya na gintandog ang o kung ginatandog ang kaangay impormasyon bangod aminado man ini nga sensitibo ini sa Philippine National Police. Dugang pa ni Salazar nga kinahanglan man ang pagpakigangon sa LGU at isiwaragwag nga sila ang ginakabing nga area of immediate concern na bangod din ang magatuga sa malayang nga imahe para sa nasambit nga mga lugar. Madumduman nga magluwas sa banwas sa Binalbagan ano ang mga LGU sa probinsya nga gintag bilang area of immediate concern. 17 minutos na nakaligad sa takta nga sa isa aga sa dugang pangabalita lokal masobra sa 300 o kon masobra sa 3 million pesos nga balor sa ilegal nga droga ang nakompiskar sang Negros Occidental Police Provincial Office o kon NOCPPO humalin na Pebrero 6 October 12 2022. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay NOCPPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco gimpayag sini nga sa isa ka semana ang accomplishments ng NOCPPO nakapatigayan sang 13 ka mga illegal drugs operation kung sa rin 16 na nagkaladakpan kag naka-recover sang 529.42 grams ang suspected shabu nga may balor masobra sa 3 milyones pesos. Sa operasyon batok sa loose firearms nakapatigayon ang NOCPPO sang isa ka operation kung sa rin isa ang naaresto kag isa ka armas lutang ang nakuha. 16 naman ka mga personang ginasungka sa kapulisan sa bahin sang illegal fishing nakapatigayon sang 23 ka mga operasyon kung sa rin na-aprehendo kung nadakpan ang 43 ka mga sospetsado. 7 ka mga operasyon ang ginpatigayon batok sa mga most wanted person kag 7 man ka mga persona ang nagkaladakpan. Sa iban nga wanted person 33 ka mga operasyon ang ginpatigayon kag 41 ang nagkaladakpan. The accomplishment of NOCPPO last week covering the period of February 6 to February 12, 2022. On the campaign against illegal drugs, NOCPPO conducted 13 operations resulting to the apprehension of 16 suspects and recovery of 529.42 grams of suspected shabu with standard price value amounting to 3,600,056 pesos. Si NOCPPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Para sa katapusan nga balita lokal, 15 ka sa na suspected shabu na kumpiskar sa subject ng drug bypass operation. Kaging patigayan sa Port Riverside, Barangay Banago, siyudad sa Bacolod. Ang suspetsado kilala kay Wilfredo de la Cruz alias Toto Jr., 43 anyos residente sa lugar. Ining nakuhaan sang 15 ka sa ng suspected shabu nga ginabanta na gabuga 3.5 grams nga nagabalor sa 23,600 pesos. Na-recover man sa suspetsado ang 500 pesos nga bypass money, isa ka coin purse, improvised tutor, isa ka disposable lighter kag 2 ka plastic straws. Suno kay Police Captain Armelin Vargas, hepe sa Bacolod Police Station 3. Madugay na nilang ginamonitor ang suspetsado matapos may biluan. Ngayon ang nagabaligya sang illegal nga droga tubtob sa nakatransaksyon diri ang ilang personel.
Ini ang wala naman sang trabaho kag wala man sang record sa Bacolod Police Station 3. Si De La Cruz ang ginakonsiderar nga street level individual. Ini magapangatubang sang kaso nga Section 5 kag 11 sang Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kaya naman sila nga ginamonitor, no, ma-engage sila sa poligya sa illegal na droga. Nakasimpo sa transaction ng ato na personnel sa iyas nga hapon. Residente sa lugar, kada poligya sa droga. Kaya maaaring medyo siniran wala sa previous na record sa amin. Nabete na paging Police Captain Armelin Vargas, hepe sa Bacolod Police Station 3. 20 minutos na nakaligad sa atak ng Zaga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition. Mga detalye na sa mga nagapangunang balita national, international kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa atak ng Zaga. Padayang ka mga nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo France, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Sa dugang pa nga mga balita, nagpanawagan si Mary Sco Moreno Dumagoso sa ahensya sang gobyerno nga bantayan ang presyo sang fertilizer kung abono nga masobra isa ka tuig lang ang nakaligad yara sa 900 pesos to 1,000 pesos samtang sa karon nagadangat na sa masobra 2,000 pesos ang balor. Naloy ni sa mga mangunguma kasubong man sa sitwasyon sa mga nagatanom sang sibuyas nga nagakapierde bangod sa importasyon. Nagakabalaka si Mary Sco nga posible nga madula ang mga pananom sang o kung nagapang tanom sang sibuyas kang isa natabo sa ahos halos gina-import na ang tanan. Nagpasalag gini sa mga mangunguma nga kuno ang makapungko bilang presidente. Pauntaton sini ang smuggling kag importation sang agri-products. Suzea, Filipino Farmers First. Nagpagawa man ini sang pulisa nga paghahatagan sini sang kapital mga state universities nga nakafocus sa agri-education kang isang ginkadto nila kahapon sa kampanya sa UPLB. Gindugang masini nga ang food security among nagapanguna nga pagpamahog sa national security. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligad sa atak ng Zaga. Sa kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita national. Ginpahayag sang Department of Foreign Affairs o kung DFA nga nakahanda na mga contingency measures agad nga i-repatriate ang mga Filipinos nga mapektuhanin kaso nga maglalang tensyon sa tunga sang Ukraine kag Russia. Sa isa ka statement, ginpahayag sang DFA nga may close coordination ini sa diplomatic post sa riyon agad ma-repatriate ang mga Filipino sa Ukraine nga luyag nga magpauli sa Pilipinas. Sunod sa DFA, nagapabilin nga fluid ang sitwasyon sa borders sang Ukraine kag posible nga magba
nagbago ang security conditions sa maskin. Anong oras kapin sa 380 ka mga Filipinos ang nag-aistar sa Ukraine kung sa din kalabanan nangyara sa Kiev. Ang nakahamtang malayo sa eastern border nga malapit sa Russia suno sa ahensya. Nagapakigangot ini sa mga Filipino community kasubong man sa ibang nga mga government kag international partners tuhoy sa mga Filipino nationals nga luyag mag-relocate sa mas secure nga lugar. Nagapakigangot man ini sa European Union kag ginasiguro ang safe nga paglabay sa mga Filipinos sa EU borders. Nagapanawagan ng DFA sa mga Filipinos sa Ukraine nga makig-angot sa Philippine Embassy sa Poland kag magulat sa mga updates, bulletins kag safety instructions. Bangod nga wala sang embahada sa Ukraine, ang diplomatic post sang Manila sa Warsaw, Poland ang nagabantay sa pungsod. Ginkumpleto sa aktor nga si Robin Padilla ang 12 ka mga senatorial candidates sa idalom sang unity team nga ginapangunahan ni Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos kag Vice Presidential Candidate Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Ginanunsya ni Duterte Carpio sa isa ka campaign rally sa Paway, Ilocos Norte. Ngang iban nga miyembro sang unity team ang ginalakipan sa former Public Works Secretary Mark Villara, former Palace spokesperson Harry Roque, former Quezon City Mayor Herbert Bautista, former Defense Secretary Gibo Teodoro, former Senator Loren Ligarda, Attorney Larry Gadona, Senator Mig Zubiria, Senatora Sherwin Gatchalian, former Information and Communications Secretary Gringo Hunasana, former Senatora Jingo Estrada kag House Deputy Speaker Rodante Marcoleta. Si Padilla nga nag-take oath bilang membro sang ruling party PDP labanan sa tinalikdan nga Oktubre ang nagsuporta kag nagkampanya para kay Presidente Duterte sa 2016 national elections. Ang may siling si Roy ang nagserbe bilang gobernador sa Camarines Norte sa 1970 kag assemblyman man sa 1980. Ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang executive order nga naga-institutionalize ang pagbaton sa Filipino con National ID System bilang bastanting pag-proof of identity kag idaad sa tanan nga sa isang transaksyon. Santos Executive Order number 162, may yaras ang urgent kinanglanon nga institutionalize ang pagbaton sang PhilID kag PSN con PhilSys number bilang authenticated kag bastanting proof of identity kag idad sa tanan nga government kag private transactions agud ma-improve ang efficiency sa pag-deliver sa social services, mapakusog ang financial inclusion kag ma-promote ang mga transaction sa negosyo. Suno kay Duterte, ang PhilSys ang mangin central identification platform sa gobyerno sa tanan nga residente kag resident alien sa pungsod. Ang PhilSys sa magaserbi man nga official government issued identification document kag official proof of identity sa mga cardholders sa pagdeal sa tanan nga national government agencies. Ginmanduan ang PSA kag Department of Information and Communications Technology nga siguruhon nga tanan nga information databases kag systems ang iga-develop o kon nga iga-develop sang government entities o mangin synchronize agud ma-facilitate ang government initiated identification systems. Nakabato ng Pilipinas kapon sa kabuusan nga 780,000 doses ng Pfizer COVID-19 vaccine para sa mga kabataan nga nag-edad 5 katuig tutob 11 anyos. Sunod sa National Task Force on NTF against COVID-19, ang latest batch sa government procured vaccine paagi sa World Bank ang nagland sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 pasado alas 9 kagabi. Ang pilot rollout sa COVID-19 vaccination para sa mga nag-edad 5 katuig tutob 11 anyos ang nagsugod na sa National Capital Region sang February 7. Santo sa National Vaccination Operation Center o kon NVOC, ang pungsod ang naka-administer na sang kabugusan ng 128,700,168 ka mga COVID-19 vaccine doses sa bilog ng pungsod as of February 9. Sunod sa NVOC, kapin 60.6 million na mga first doses ang na-administer, samtang 60.1 million naman ang mga individual na fully vaccinated batok sa virus, kag 8.1 million ang natublokan sa booster shots. Kahapon, nakarecord ng Pilipinas ang 2,671 kadugang nga kasos ng COVID-19. Ganin nagdangat sa 3,644,597 ang kabugusan nga infeksyon. Bombo Radio Bacolod! Number 1! Basta Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones. Mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita international sa Ukraine. Nagapanidugan ang presidente sang Ukraine nga wala sila nahadlok maskin kay sino kabaga bato ang mga ini para sa ila pungsod sa address para sa Day of Unity. Ginpahayag ni Presidente nahadlok ang Ukraine sa potential Russian invasion kag nagpromesa nga magabato ang pungsod sa military style event sa eastern port sa city sang Mariupol. Ginpahayag ni Zelensky nga wala sila nahadlok sa forecast sa mga kontra ukon maskin kay sino. Gin-emphasize sini nga ila pagadepensahan ang ila kaugalingon. Ate sini naglantaw pa si Zelensky sang stage drill sa Ukraine military kag nag-train ka upad ang pila nila ka mga bagong western supplied anti-tank weapons sa isa ka range malapit sa Rivne nga nakatungdan nga bahin sang kapital. We are not afraid of any kind of enemies. We know that we will protect ourselves. And on the 16th of February and in March, in April, it doesn't matter what March with the date and the month, it doesn't matter. 2022, that's what we are talking about. It's not 2014, and this is important to remember. Si Ukrainian President Volodymyr Zelensky paagi sa interpreter. Para sa katapusan nga balita internasyonal, ginpahayag ni NATO Secretary General Jens Stoltenberg nga ang defensive alliance ang hindi pagpamahog sa Russia kag nagpaandam nga ang reaksyon sa pugsod sa aspiring membership ng Ukraine ang new normal sa Europa. Sunod sa Russia, gipang-withdraw ng iban ng mga troops sa Ukrainian border matapos 125,000 ka mga soldadong ginhamtag sang November 2021. Sa isa ka press conference toys sa sitwasyon sa Ukraine, ginpahayag ni Stoltenberg nga wala pa inisang may nakitaan nga maskin anong nga senyales sa nga de-escalation sa rehiyon. Apisar sa mga panindugan ni Russian President Vladimir Putin nga may mga ginpang pull out ini nga mga troops. Ginduga man sini nga may igatukod nga bago nga NATO battle groups sa Europa bilang pagresponde sa reaksyon sa Russia sa attempts sang Ukraine nga makigbahin sa defensive alliance. Sunod kay Stoltenberg, ang NATO ang pagpamahog sa Russia. Sunod diri wala sang may nakahibalo kung ano ang matabo sa Ukraine apang ang sitwasyon. Sa karon ang nagapakita nga nagapangatubang sila sang crisis sang European security. Kanagindugang man sining amo na ini sa karon ang new normal. Sa Europe gani nagdesisyon ang mga ministers nga magdevelop sa mga options agon mapakusog ang depensa sa NATO lakip na ang pagtukod sa battle groups sa Central Eastern kag Southeastern Europe. NATO is not a threat to Russia. We do not know what will happen in Ukraine, but the situation has already demonstrated we face a crisis in European security. Moscow has made it clear that it is prepared to contest the fundamental principles that have underpinned our security for decades, and to do so by using force. I regret to say that this is the new normal in Europe. Nabate na pahing ni NATO Secretary General Jens Stoltenberg para sa atong balita sa negosyo. Ginatunan na sa gobyernong pag-angkon sa petroleum reserves. Agud mabuhinan ng epekto sa problema sa supply kag presyo sa produktong petrolyo. Sino kay Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, ini ang dako nga investment kag kinahanglan mayara sang detailed feasibility study sagud makit-an kung saan magastock sang petrolyo.
paano sang withdrawals kag kung sanday sino ang mga priority sectors. Manduduman nga sang Martes, liwat nga nagpatuman ng mga oil companies ang price hike sa ikapatunga sod nga simana. Bangod natala na nga magpanagtag ang gobyerno sa fuel subsidy card sa mga drivers sa mga pampubliko nga sakyan kag transport network vehicle service pati delivery riders. Apang magluwas sa mga drivers, apektado man ang series ng oil price hike sang sektor sang agrikultura. Sa tinalikdan lamang nag-abisong sa mga industriya ng agrikultura nga mabatyagan sa masunod nga simana ang epekto sa presyo sang agri-fishery products. Ginhanda naman sa Department of Agriculture ang guidelines para sa pagpanagtag ng 3,000 pesos nga fuel discount subsidy para sa mga mangunguma sang mais kag magagmay nga mangingisda. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 51 pesos and 37 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 58 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 20 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 69 centavos. Paging sa ka euro may baylo nga 58 pesos and 35 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded na gabalor sa 65 pesos tubtob 66 pesos and 44 centavos. Ang premium na gabalor sa 66 pesos tubtob 67 pesos and 44 centavos. Pagkang diesel na gabalor sa 55 pesos and 20 centavos tubtob 57 pesos and 6 centavos. Para sa atong balita sa Inampanga, liwat nga naka-record si Asa Miller, ang nagaisahanon nga atleta sa Pilipinas sa 2022 Winter Olympics sang DNF o kundi not finish sa women's alpine skiing sa Miyerkules. Ang two-time Olympian ang nag-ski sa sulod sang 36 ka segundo antes nag-crash out sa masobra 2 ka beses samtang iniingyara sa ice giant slalom sa sulod sang 15.90 seconds. Suno kay coach o konsuno kay American coach Will Gregoraca, nabudlayan si Miller sa snow nga hindi maayo tupong suno sa iya na sa ining sa isang snow wala nag-respond sa maayo ang mga skis para kay Miller. Gani mabudlay para sa iya makakuha sang feeling sa skis. Ginako naman ni Miller ang responsibilidad nga wala ini nakahatag sa maayo nga performance sa Beijing. Ginbuksan sang skier ang iya campaign pinaagi sa DNF sang ini ang nadanlog sa giant slalom sang weekend. Wala nalapawan ni Miller ang iyang record sa 2018 Olympics sa Pyeongchang kung saan natapos ini sa nga ika-70 sa 110 ka mga participant sa giant slalom. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 36 minutos ang nakaligad sa tak na kada sa isaga kagkaron sa ato naman nga showbiz news. Ginsorpresa ni Alwin Oitinco sa museum visit ang iasawa nga si Jenica Garcia agud nga celebrar ang ila ikat-12 nga anibersaryo. Sa isa ka malawig nga Facebook post, ginako ni Oitinco nga ginplanuhan sini sang maayo ang ila anniversary date bagod nakahibelo ini nga makabig nga milagro nga sila ang nagdangat sa 12 ka tuig. Suno sa iya, inibangod jutayan lang kuntani ni matapos ang ika-11 nila nga tuig. Suno kay Alwin, luwag siling ipabatsyag kay Jenica nga siya ang nagapasalamat nga ila namarkahan o kon ila mamarkahan ang isa ka milestone sa ila relasyon pagi sa surprise visit sa Pinto Art Museum. Suno sa aktor, madugay na nga luyag ni Jenica nga makapadulong sa nasambit nga museum kanigin kuha sang couple ang kay ganahan pagi sa pagkuha sa madamo nga litrato samtang apresyar ang art exhibit sa kag mga views sa museum. Nagpabutyag maninis ang pagpasalamat sa asawa sa pagbaton sa iya apisar sang iya mga kakulangan bilang bana. Si Oitinco 34 kag Garcia 31 ang ginkasal sa tong Pebrero 14 kag mayera sang duha ka mga kabataan. Sang tinalikdan nga Marso nakagom sang pagpanghangkat sa ilang marriage life ang mag-asawa kag sila ang nagbulaga. Isang Oktubre ginpakigbahin ni Oitinco nga sila ang nagbalikanay matapos siya ang ginatagan sang second chance sang asawa. Para sa ating Bombo Health News, ang acne ang masaming nga ginaangot sa hormonal fluctuations nga nagkaka-eksperyensyahan sa mga teenagers kag kun kaisa sa mga adults. Masami nga gina-attribute sa excess sa production ng oil o kon serum sa pores, bakterya, hormones, patay nga skin cells kag ingrown hairs. Apang nakahibalo-bala ka mga kabobo nga may ginagkalain-lain nga sahi sang acne. Ining natunga sa duha ka kategorya. Ang non-inflammatory kag inflammatory kag ginalakipan sang blackheads, whiteheads, papules, pustules, nodules kag cysts. Ang non-inflammatory acne ang ginalakipan sang blackheads kag whiteheads. Considering wala nagatugas ng swelling. Ang inflammatory naman amo ang mga punggod nga nagapula kag nagahubag. Ang pag-identify kung ano nga size ng acne ang mayaraman isa ka persona. Ang isa sa mga yabi agud nini ang mabulong sang maayo. 39 minutos ang nakaligad sa takna nga 6 sa aga. Kagkaroon sa ato naman nga balitang espesyal.
may kaisog ka bala nga abusaran ang isa ka butang kung imo may baluan yang presyo sini ang nagadangat sa 50 ka milyon ka pesos. Ginkasuhan ang isa ka security guard sa art gallery sa Russia matapos nga gindrawingan sinisang mata ang isa ka abstract painting gamit ang ballpen. Nakadisplay sa Yeltsin Center sa Yekaterinburg ang obra nga Three Figures ni Anna Liporskaya, estudyante sang artist nga si Kazimir Malevich. Sang Desyembre tubtub sa makatalupangdan nga may drawing na sang mata ang pila sa mga figures. Naka-insure sang balor 75 rubles ukon 50 million pesos ang obra ginhuman sadto pang tuig 1930. Payag sang acting director sang Yeltsin Center nga si Alexander Drozdov sa isa ka meeting nga ang nagdrawing ang mga empleyado sa pribado nga security company nga ginkontrata sang pasilidad. Gini naman nga ginpahibalo ang insurance company karang pinuno sang Tretyakov Gallery sa Moscow nga nagpaulam sang obra sa pasilidad. Ginbalik na sa Moscow ang obra kagini ang natigayon na nga ma-restore. Nibaluan nga ang unang adlaw sa trabaho sang guard sang natabo ang insidente. Una naman natumod kung anong motibo sang security guard. Samtang nauna naman nga ginpanginwala sa Yeltsin Center nga involved sa insidente ang ilang nga empleyado. Ilagin report ang insidente sa atong Disyembre apang indi luyag imbestigahan sa mga kapulisan bagod gamay lang santo sa mga ini ang danyo sang insidente nga $3,300 ukon kapin sa 170,000 pesos. Apang sang magfile na sang reklamo ang Culture Ministry sang Russia, gini naman yung naglunsya sang vandalism case ang mga kapulisan magapangatubang sang multa kung 3 ka bulan nga pagkapriso ang security guard. 40 minutos ang nakaligad sa takna nga 6 sa aga. Kagkaroon sa ato naman nga lakat sang panahon. Ang northeast monsoon na nag-aapekto sa northern Luzon. Ang Cagayan Valley ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan tugod sang northeast monsoon. Ang Ilocos Region kag Cordillera Administrative Region ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan tugod sang northeast monsoon. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagpanagub tugod sang easterlies o localized thunderstorms. Ang Northern Luzon maka-eksperyensya sa kasarangan tubtub makusog nga paghuyop sang hangin sa naminhan na sidlangan. Ang nasidlangan nga bahin sang Central kag Southern Luzon, Visayas kag Mindanao maka-eksperyensya naman sang kasarangan tubtub makusog nga paghuyop sang hangin sa nasidlangan tubtub naminhan na sidlangan. Ang nabilin nga bahin sang pungsod maka-eksperyensya sang mahinay tubtub kasarangan nga paghuyop sang hangin sa naminhan na sidlangan. Ang baybayin ang may mahinay tubtub kasarangan nga pagbalod. Samtang sa ato naman natad sang temperatura Metro Manila 24 to 32 degrees Celsius. 24% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kabasugon 0 kilometers per hour with clear and periodic clouds. Sa Naga, 27 to 30 degrees Celsius ang atad sa temperatura. May 87% ka tsansa sa pagulana. Ang hangin may kabasgon ng 0.5 km per hour scattered thunderstorms. Sa Tacloban, 23 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 3% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ang nagalakat 2 km kada oras, partly cloudy. Sa Butuan, 22 to 32 degrees Celsius ang atad sa temperatura. May 3% nga chance sa pagulana. Ang hangin may kabasgon ng 0 km per hour, partly cloudy. Kag sa Bacolod City, 24 to 33 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 5% ang chance sang pag-ulan. Ang hangin nagahulag 10 km kada oras, partly cloudy. Ang adlaw na butlak klases 8 sa bungaga kag magatunod na 5:57 karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 42 minutos na ang nakaligad sa takna ang 6 sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Huwebes, Pebrero 17 tuig 2022. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa ato nga Bombo News Analysis sa ginpadala sa isa ka maukod nga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones. Kag ini ang may tigulo SRA. Naanad na lang ang gobyerno sa importasyon sa tagsa nga may pagsaka sa presyo sang produkto naton. Imbis ang mangunguma buligan agud makabangon, gobyerno pa ang mangin instrumento agud sila ang patyon. Sining karon lang, SRA Sugar Order ang ginpapanaog.
may katuyuan nga magbakal sang kalamay gikan sa luwas sang pungsod. Kay kuno nagjutay ang supply bangod sang bagyo nga si Odette. Amo man ang rason kung nga nagmahal ang kalamay sa market. Pero sang ulihin ay baluan, bagyong Odette hindi man gali amo ang kabangdanan. Kay hindi man dakuan na tugang nga kalitan sa malapad naton nga katubuhan. Kay hindi man gali rason sang importasyon ang pagjutay sang produksyon, kundi may lain pagid gali nga katuyuan, ini ang pagbulig sa nagahimo ilimnon agud hindi matamaan. SRA hindi para sa katawhan. Magagmay nga mga mangunguma ang mahimo nila talikdan, kay mas labi nila nga ginapangapinan ang interes sang multinational nga manggaran. Ang ini nga panghuna-huna pananawan ang ginpadala ni Eugenio Peralta sang Talisay City, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit. Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! 7 minutos na nakaligad, orang nabilin antes ang alas 7 sa agad.
Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report second edition adlaw sang Webes pet sa 17 sa bulan sang Pebrero sa mga tiga 2022. Ikatatlong adlaw sang Webes sa kadwa nga bulan sa mga year 2022. Subong nga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Rilin Bayonita. Upda na kita tala sa siyate ang atak na subong nga aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa ating mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, Calaquipan na sa Maya Probinsya sa Negros Occidental. Subong mayara na sang pahanumdom kag paandam may reminder na diri ang COMELEC para sa mga kandidato nga mayara sang oversized nga mga campaign materials nga mayara na sila sang tatlo kadlaw para nga kakason ang ining mga campaign materials. Bisan na pangatiya raya sa may pribado nga propiedad because madamo man subong sa mga nagareklamo nga mayara sang lugar nga daway man niya ginatandog and mayara man sa mga grupo nga nagakumod kun nga ang tila lang nga campaign materials ang ginapangakakas. Siling nga diri sa COMELEC kabukas sila sa pag-review sa mga guidelines para sa in-person campaigning para man sa eleksyon sa Mayo 9 because nga mayara sang reklamo nagikan sa pila ka mga kandidato. Iba na business tignaduso nila kung pwede mayara na sa in-person campaigning para sa mga nagapadalagan halin sini sa mga national positions panaog na sa mga local nga mga kandidato. Ilabi na nga magasugod na naman na dugay-dugay ang ining campaign period para sa mga nagapadalagan sa mga kaprobinsyahanan o kon sa mga kasyudaran and then kabanwahanan may kang tanan sa nagailapit ang eleksyon sa Mayo 19. Ginapahayag din ni acting COMELEC chairman Socorro Inting sa press conference kahapon because subong ang COMELEC resolution nga nag-provide sa rules para sa eleksyon sa tuig 2022 nga campaign na amid the pandemic ang gina-craft sa gobyerno sang time nga yara pa ang pila ka mga lugar sa idalom sang alert level 3. Ang subong kalabanan ng mga areas sa abi tiyara nagamada sa idalom sang alert level 2. So, ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease Guidelines ang gin-craft banwa sang time nga tikadamo pa sa mga lugar nga yara sa idalom sang alert level 2 or alert level 3 rather. So, pwede man kuno nila ma-review ang ilang mga rules kaya may na-adapt nga mga rules sa banwa sang time o kon sa mga binulan nga kadamo pa sa mga areas nga yara sa mas stricter bala mas hugot ang mga restrictions because ngayara sila sa idalom ang ilang alert level was alert level 3. Mayroon sa bunga sang firm possibility for some parts of the country. Ngayon pa idalo naman sa alert level 1 o kon alert level 2, less stringent abing mga quarantine classification. So open man sila diri nga mag-modify sa mga campaign rules banwa. And sa pahayag naman ni COMELEC spokesperson James Jimenez, ang naman ang changes sa mga campaign rules ay base gyapon sa mga guidelines sa Interagency Task Force. I think sa dire ko sa mga pahayag ni COMELEC spokesperson James Jimenez, ang rules na base sa guidelines sa Interagency Task Force and kung magkambyo man ang guidelines ng IATF, I think ang rules suno kay Jimenez ang mag-reflect man nga timayara sa mga pagbago. So, subong ako na pwede makagwa na kita, nga hindi na mag-face mask bala. However, tisiling nga din ni Vaccine Czar, Secretary Carlito Calvez Jr., nga base siguro sa last quarter ng 2022, pwede na ang ining
pagsuksok sang face mask. Siling dari ni Jimenez, our protocol on face mask is unlikely to be removed pero bukas man sila para sa recalibration sang mga rules may kangtanan sa face shield. Kaya kumalikan na to ng Section 29 sang COMELEC Resolution at 10732 ang COMELEC ang nagpatpatadera nagkaisa-isa sining mga protocol banwa nga muni ang pagasundon sang mga kandidato. So nakasaan man andera ang COMELEC pwede nga makamodify sining guidelines as the circumstances may warrant depending on the rules to be issued by the national government or the interagency task force for the management of emerging infectious diseases. Sa baya Section 14 sang parehuman ng resolusyon ang nakasaad following activities are strictly prohibited during in-person campaigns in all alert level category levels. Pag pangamusta kon pag handshake, pag hug kon pag kiss, going arm in any action that involves physical contact among the candidate sa ilang mga kaupo dira kag subong man sa publiko. Kag pag-selfie o kung pagkuha sa anuman nga photograph nga nag-require sang close proximity between the candidate kag sa ilang mga companion kag subong man sa publiko. And then ang distribution sang food and drink and all other goods or items. Istoryanta ni Karondugang sa Bombohanay Big Time, yarin na ang Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, araw na ng Webes, Pebrero 17, 2022, sa ulo ng ating mga balita. Ang Commission on Election dumipensa sa pag-alma ng ilang mga kandidato matapos ang pagbaklas sa mga campaign materials sa mga private properties. Samantala naman, kumpiyansa ng mga dayo mamumuhunan sa Pilipinas na tilidang mataas ayon sa Malacanang sa kabila naranasan pa ring mga pandemya. Ang Manila Archdiocese naman magsasagawa ng penitential walk ngayong araw para yan sa mapayapang halalan. Ang 6 na taong gulang naman na bata ang nasugatan sa nangyaring sunog o napatay sa nangyaring sunog sa may Quezon City. Samantala naman, siba pa natin mga headlines, may higit 3 milyong pisong halaga ng mga hindi dineklarang mga tinaguriang exotic aquatic animals at mga plants na sabat na mga tauhan ng customs doon sa Pasay City. Ang pamilya Aquino naman sa May Samar ikinasiya ang pagpapalabas ng warrant of arrest sa 9 na kapulisan na sangkot sa ambush patay sa dating Calbayog Mayor. May follow-up din tayo sa nangyari namang pagkahulog sa bangin ng papaserong jeepney kung saan umaabot sa 16 ang sugatan doon sa Quezon Province. Abangan din sa international news ang North Atlantic Treaty Organization o NATO. Duda na inaatras na ng Russia ang kanilang mga sundalo sa unang itinalaga sa border nila ng Ukraine. Sa sports balita naman, mga dating players at coaches ng Team Alaska Aces labis din ang pagkalungkot sa takdang pag-alis na rin ng koponan sa PBA. At sa entertainment news naman, umano'y 12 million pesos na birthday outfit ni Heart Evangelista, tampulan pa rin ang kantsaw ng mga kritiko. Mula sa Bombo News Center Makati, ako pong inyong anchorman, si Bombel Maracol. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon, sa detalye ng ating mga balita. Sa Vote 2022 Campaign Trail Update. Mga kabombo Kasar Nation, dumami pa lalo, umakyat na sa kabuang 1,134 na bilang ng katao. Ang nahuling lumalabag ngayon sa umiiral naman na election gun ban sa buong Pilipinas mula nang ipatupad ang gun ban noong Enero 9. Ayon naman sa report ng PNP, karamihan sa mga nahuli ay mga sibilyan na sa may gitna 1,000. May 13 ding mga security guards ang kanilang naharang.
8 mga PNP personnel, 7 mga sundalo at 9 mula sa iba pang mga sektor. Naitala pa rin ang pinakamaraming bilang ng mga violators sa gun ban dyan sa may bahagi ng Central Visayas. Halos 500 sinusundan ng Metro Manila, Central Luzon, kasama ang Calabarzon at mga lumabag din sa Western Visayas sa sinagawang mahigit 1,000 mga checkpoints operation ng kapulisan. Nakumpiskahan na mahigit 8,000 mga baril, matatalim na kagamitan sa mga checkpoints at mahigit 50 mga eksplosibo at mahigit 5,000 mga bala. Ilan pa sa mga naresto ay napag-alaman na miyembro din ng criminal group na sangkot daw sa gun running, gun for hire at pagtutulak ng droga na kinilalang sina Mark Cadmiel Mendoza na miyembro pa raw ito ng Philippine Marines at isang Anthony Dave Villapando. Hindi rin pinalagpas sa sinagawang entrapment operation itong isang leader daw ng Criminal Investigation and Detection Group ng National Capital Region Field Office na si Colonel Glenn Selvio matapos makatanggap sila ng report sa mga otoridad sa aktibidad sa pagbebenta naman ng mga loose firearms. Kasalukuyan nagsagawa naman ng manhunt operation ng kapulisan sa kasamahan ng isang gun runner na si isang Marpi Diego matapos daw makatakas sa checkpoint. Naharap ang mga nahuling suspect sa paglabag pa rin sa batas. Ito po yung Comprehensive Law on Firearms and Ammunition at Gun Ban sa ilalim naman ng umiiral ng Omnibus Election Code ng COMELEC. Samantala, ibinasura naman ng Commission on Elections sa COMELEC ang disqualification case na inihain laban kay House Deputy Speaker at Surigao del Sur 1st District Representative Prospero Butch Pechay o ng Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CMD Party. Una na ngang naghain ng petisyon si dating Department of Public Works and Highways Regional Director at Construction Workers Solidarity Party List Representative Romeo Momo ng petisyon si COMELEC na naglalayon ngang i-disqualify si Pechay. Si Congressman Momo ay makakalaban na rin ni Pechay sa nasabing distrito ay pinagbasehan ang kanyang reklamo sa naunang dismissal kay Pechay bilang Local Water Utilities Administration Chairman dahil nga sa umano'y illegal na 780 million pesos na investment ng water agencies sa Express Savings Bank. Sa sagot naman ng COMELEC sa disqualification case, sinabi nito na nakabinbin pa raw ang apela sa Supreme Court kaya hindi pa raw dapat na epektibo sa kaso ni Pechay ang perpetual disqualification sa government position. Ayon pa sa resolution ng COMELEC, wala naman daw false material representation sa ginawa ni Pechay nang magdeklara ito ng kwalipikado siyang tumakbong muli. Sinasabing ito na nga ang ikalawang petisyon ni Congressman Momo laban kay Pechay na ibinasura na rin ng COMELEC. Samantala, kuha muna tayo ng update sa patuloy naman na operasyon ng COMELEC. Doon po naman sa pagbaklas ng mga campaign materials, may ilang mga politiko at ilang individual ang umaalma sa ginagawang pagbabaklas daw ng COMELEC dahil sa sinasabi na mga private properties daw yung pinangbaklasan ng COMELEC. Doon po naman sa mga posters, campaign materials. At may follow-up dito si Bombo Dave Vincent Pasit. Elmara, Bombo Everly, alam mo, nililinaw nga ng Commission on Elections o COMELEC na kasama sa kanilang inilabas na panuntunan para sa mga campaign materials maging iyong mga nakalagay o nakasabit sa loob mismo ng mga private properties. Ginawa ni COMELEC spokesperson James Jimenez ang paglilinaw na ito matapos na umani nga ng batikos ang kanilang isinagawa na Operation Baklas kahapon ng umaga sa mga campaign materials na nakasabit man o nakalagay sa mga ipinagbabawal na lugar pati na rin iyong mga hindi sumusunod sa mga itinakdang laki at haba. Ayon nga kay Jimenez, kahit sa mga private properties man nakasabit o nakalagay ang mga campaign materials ng mga kandidato, ito ay dapat na sumusunod pa rin sa mga itinatakda ng kanilang panuntunan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng paliwanag ni COMELEC spokesperson James Jimenez. Our rule is that even if you're posting on private property, you cannot post in excess of the allowed sizes. You can post campaign materials on your personal property, but you're still going to have to abide by the size requirements. So, in your example, if it's half the house, then that's not going to be allowed. Okay. Common poster area, di ba?
Sa mga mayroong mga problema daw, Bombo Elmar, sa isinagawa nilang operation na Baklas, sinabi ni Jimenez na maaari naman silang maghain ng kaukulang reklamo. Paliwanag niya, ginagawa lamang nila ang mga hakbang na katulad nito upang sa gayon ay matiyak na nasusunod ang mga umiiral na batas. Kahapon, ilang mga grupo ang pumalag sa pagbabaklas ng COMELEC sa mga campaign posters kahit yung mga nakalagay sa mga private property. Sa isang joint statement nga, nanawagan sa Commission on Elections ang mga grupong Lawyers Against Disinformation, Filipino-American Human Rights Alliance, Sandigan na mga mag-aaral para sa sambayanan, Now You Vote at Women Lawyers for Lenny na atasan ang mga election officers, gayon din ang mga empleyado ng COMELEC na itigil ang iligal na pagtatanggal at pagkukumpiska sa mga campaign materials at paraphernalia na pagmamay-ari, nakakabit at nakalagay sa mga private citizens at volunteers sa kanilang private properties katulad na lamang ng mga nakasabit sa kanilang headquarters. Para sa kanila, ang Operation Baklas ay undemocratic at unconstitutional na dapat daw itigil na dahil ito ay maikukonsiderang trespassing. Hindi nila maaring basta lamang pumasok ang COMELEC sa isang private property nang wala namang batas na pumapayag sa kanila para mag-regulate sa mga ito. Bukod dito, ang tanging kailangan lamang din nila sa paglalagay ng mga campaign materials sa mga private property ay ang pahintulot mula sa nagmamay-ari ng naturang property. Bombo Elmar. Tama ka sa nababanggit mo, Bombo Dave, dahil sa ngayong umaga yata, isang presidentiable, yung grupo ng kanyang mga abogado ay magsasagawa ng press conference at inireklamo itong ginawa ng COMELEC, Bombo Dave daw, maging sa binabanggit, katulad ito, maging kanilang mga campaign headquarters at mga private, So masusubok dito yung COMELEC, yung consistency, Bombo Dave, kung magpapatuloy ito. Dahil sa pagsapit nga ng next month ay lalong dadami pa itong mga posters, Bombo Dave, mga campaign materials. So paano ang paghahanda rito na sabi nga rito, abot pa tayo ng 3 buwan na Bombo Dave, kung hindi ba sila mapapagod sa pagtanggal ng mga illegal posters na yan, Bombo Dave? How's that? Well, ang COMELEC naman, ang COMELEC naman daw kasi, Bombo Elmar, sinabi ni Director James Jimenez na tuloy-tuloy pa rin talaga sila sa mga isinasagawa nilang Operation Baklas. Ito ay alinsunod na rin daw kasi sa mga itinatakda ng mga umiiral na batas, Bombo Elmar. Ang sinasabi nila, kung mayroon man daw na nagrereklamo o pumapalag dito sa kanilang operation na ginagawa, maaari naman daw silang maghain ng kaukulang reklamo pahinggil dito. Ang sinasabi naman din, Bombo Elmar, doon sa mga kandidato na kasama yung mga campaign materials na tinanggal kahapon sa isinagawang Operation Baklas, nangihimasok na daw kasi sa mga private properties yung COMELEC at hindi daw ito dapat ginagawa dahil ito daw ay maituturing ng form of trespassing, Bombo Elmar. Yung nasusubok ngayon ay dyan sa Metro Manila. Paano sa mga probinsya? Yung gagawin din ng COMELEC, Bombo Dave, yung kanilang Operation Baklas, mayroon ba silang malawakan dito na paglilinis sa mga illegal na mga campaign materials sa Bombo Dave? Well, sa mga nakalipas na mga halalan, Bombo Elmar, talagang nationwide din naman ito. Pero as of the moment, kasi nga, ang pinapahintulutan pa lamang sa ilalim ng campaign period ay yung mga nasa national position. Kaya nakafocus muna yung ang COMELEC sa mga posters ng mga presidential, gayon din sa mga tumatakbo sa iba pang mga position, national positions, Bombo Elmar. Pero tinitiyak nila na pagsapit din ng campaign period para sa mga local positions, Bombo Elmar. At kahit nga sa kasalukuyan, kapag may nakalagay talaga ng mga posters na hindi akma doon sa panuntunan na inilatag ng COMELEC, talagang tatanggalin nila ito. Kasi may mga areas lamang din, Bombo Elmar, kung saan pinapahintulutan ang paglalagay ng mga campaign posters. At bukod dyan, ipinapaalala din ng COMELEC na talagang dapat sundin yung itinakdang laki at haba lamang ng mga campaign posters na ito, Bombo Elmar. Actually, Bombo Dave, in fairness sa mga politiko, hindi naman sila naglalagay dyan, kundi meron silang mga nataasan na mga tauhan. Siguro malaking papel dyan ng kanila mismo ng mga politiko, Bombo Dave, kung doon lamang ilalagay sa mga dapat na mga campaign materials na mga posters, Bombo Dave. Yung iba rin naman dyan, walang patubangga, Bombo Dave, sa paglalagay kahit saan. So, ang sinasabi natin dito, yung role ng mga politicians mismo, Bombo Dave, dahil in fact, pati yung mga environmental groups, dinadaig nila ito, naging bahagi ng ating kultura, paano yung ganitong mga hakbang nito, Bombo Dave, mga panawagan sana ay magtuloy-tuloy lamang itong mga pagpapaliwanag ng COMELEC, Bombo Dave.
Tama ka dyan, Bombo Elmar. Kung yung mga kandidato naman talagang sinusunod itong mga panuntunan na ito ng Commission on Elections, pero yung mga supporters din siguro nila, Bombo Elmar, talagang siguro mas mainam kung intindihin nga yung inilabas na mga rules and guidelines ng Commission on Elections. Kasi ang sinasabi talaga ng COMELEC, talagang maghihigpit sila kasi ito yung kanilang mandato, Bombo Elmar, at talagang kailangan nilang ipatupad kung ano yung nakaata sa kanila na trabaho. Pero nililinaw din ng COMELEC na pinapayagan naman yung mga malalaking campaign material sa loob ng mga headquarters ng isang kandidato, pero ang totoong headquarters daw ay kailangan na idinedeklara din sa Commission on Elections at hindi pwedeng basta itinuturing lamang na headquarters ng isang kandidato o supporters nito. Kaya malinaw, Bombo Elmar, na dapat kunwari sa isang headquarters na pinasok ng Commission on Elections, kung hindi nakadeklara ito sa COMELEC na ito ay headquarters, talagang meron silang kakayahan daw na pasukin at matanggalin itong mga illegal posting ng mga campaign materials, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan. Bombo Dave, ingat kayo dyan. Live mula sa tanggapan ng COMELEC dito sa Intramuros, Maynila, Bombo Dave Vincent Pasit. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Nanguna pa rin si dating Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pinakahuling lumabas na survey ng pagkapangulo ng bansa. Ayon sa pinakahuling survey ng Social Weather Station o SWS, nakakuha ang dating senador ng 50% na sinundan naman ni Vice President Leni Robredo na nakakuha ng 19%. Nagtabla naman sa ikatlong pwesto sina Senator Manny Pacquiao at si Manila's Mayor Isko Moreno na mayroong 11%, habang nakakuha naman ng 6% si Senator Panfilo Lacson at meron namang 0.3% para sa Labor leader na si Leody de Guzman. Ang ibang mga kandidato naman sa pagkapangulo ay nakakuha ng wala pang 1%. Kinomisyon naman ng naturang survey base na rin sa isinagawang survey mula noong Enero 28 hanggang 31 o isang linggo bago ang formal na pangangampanya. Sa pagka-vice presidente naman ay nanguna si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio na mayroong 44% na sinundan ni Senate President Vicente Soto III na mayroong 33%, habang 10% naman ang nakuha ni Francis Kiko Pangilinan. Nasa pang-apat naman na pwesto si Dr. Willie Ong na mayroong 7%, habang ang panglimang pwesto naman ay nakuha ni Representative Lito Atienza na nakakuha ng 2%. Ang iba pang mga kandidato sa pagkapangalawang pangulo ay nakakuha ng wala pang 1%. Naniniwala naman ang International Research Organization na Stratbase na siyang nagsagawa nga ng survey na mababago pa ang rankings na ito kapag malapit na ang eleksyon. Samantala, sa iba pa nating mga balita, nanatiling moderately free daw ang ekonomiya ng Pilipinas sa kabila ng pagbagsak nito sa latest Economic Freedom Index ng Washington-based think tank. Mula sa ika-73 pwesto noong nakalipas na taon, bumaba ang bansa sa ika-80 spot mula sa 177 na mga bansa na kabilang sa 2022 index kung saan tinitimbang ang economic freedom base sa 12 factors na sinuri naman sa 4 na kategorya. Kabilang dito ang rule of law gaya ng property rights, integridad ng pamahalaan at judicial effectiveness. Pangalawa, ang government size na kinabibilangan, ang government spending, yung tax burden at fiscal health. At pangatlo, ang tinatawag na regulatory efficiency. Kabilang din ang business freedom, labor freedom at monetary freedom, at pang-apat sa naging basihan yung open markets na binubuo ng malayang kalakalan, yung investment freedom at financial freedom. Pagdating naman sa Asia-Pacific region, nasa ika-15 pwesto ang Pilipinas mula sa 39 na mga bansa, habang pang-ani naman sa Southeast Asian nations. Nakakuha ang Pilipinas ng overall score 61.1 mula sa 100 na puntos. Bumaba ito ng 3 puntos mula naman sa nakalipas na taon. Nakitaan ng pagbuti sa regulatory efficiency daw ang Pilipinas, habang bumagsak naman ito pagdating sa tinatawag na rule of law. Gayon din, mababa din daw ang puntos na nakuha ng Pilipinas pagdating sa government spending, yung fiscal health
at trade freedom habang natiling pareho naman sa investment freedom, financial freedom at tax burden. Karamihan daw sa mga datos na pinagbasihan sa 2022 index ang second half ng taong 2020 hanggang sa first half naman ng taong 2021. Samantala pa, kinontra naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang lumabas na report ng World Bank na ang mga bangko sa Pilipinas ay nahaharap sa banta o under threat. Ayon sa World Bank, bunsod na rin daw ito ng hindi magagandang mga pautang na malaking problema habang nahaharap ang mundo sa global economic recovery. Sinabi pa ng World Bank ang mga tinaguri ang mga non-performing loan ratio na ito ay inaasahang nga abot sa doble na hanggang 8.2% ngayong taon. Pero minaliit lamang ito ni Governor Jokno. Naniniwala kasi ang Central Bank Chief na ang tinutukoy daw ng World Bank ay ang mga emerging economies sa kabuuan. Anya hindi naman daw kasama sa grupong ito ang Pilipinas. Kung tutuusin ay inihanda na nila ang mga bangko at mga micro, small at medium enterprises o MSMEs sa panahon ng krisis. Giit pa ni Jokno na hindi umano under threat ang mga bangko sa Pilipinas sa ngayon. Binigyang diin pa ng BSP na ang Philippine banking system ay maayos o nasa sound and stable. Ang mga non-performing loan ratio na ito kung tutusin ay bumababa pa raw ng 4.3% noong November 2021 mula sa dating 4.4%. Mamaya, abangan pa mga detalye dahil sa reaksyon dito ng Palasyo ng Malacanang kaugnay pa rin sa mga dayuhan daw na mumuhunan sa bansa at kukuha rin tayo ng update sa iba pang dako ng ating bansa. Pero bago tayo magpatuloy, kasama na natin live nationwide, worldwide. Siya po ang standard bearer ng Partido Reforma. Veterano pong mambabatas at ilang beses nang naging senador ng ating bansa. Kasama natin si Senator Panfilo Ping Lacson. Good morning po sa inyo, Senator Ping. Kasama niyo si Bombo Elmar, si Bombo Everly. Kumusta na po itong inyong mga pag-ikot lang dyan sa Mindanao? Senator Ping. Good morning, Bombo Elmar and Everly. Magandang umaga. Babanggit namin itong sa Mindanao na naging unang bahagi ng inyong pag-iikot. So ano pong nakikita niyong problema? Yung nakikita niyo po na dapat talagang masolusyonan ng ating dapat maging susunod na leader ng bansa. Lalo ikaw, kung sakali kayo po ang mahalal bilang next president ng ating bansa, Senator Ping. Lalo sa Mindanao, nagpunta kami, yun nga, yung disparity kasi malayo sa Metro Manila. Tapos ang natalakay namin doon tukol doon nga sa budget yung budget reform na hindi nakakarating doon sa mga malayong lugar. So, ang pinag-uugatan, tulad na sasabi natin, yung corruption sa gobyerno, yun ang aming tinatalakay doon. Napakarami, samot-sari yung mga problemang hinaharap natin. Pero pagka nag-analyze tayo, mag-uugat talaga doon sa gobyerno na sasayang na pera. Kasi sa estimate, di ba, 700 billion a year ang nawawala sa yung yung leakage gawa ng corruption. Tapos yun, napakaraming problema. Paki-update naman sa inyong sunod na pupuntahan ng mga lugar. Dahil sa balita rin namin, baka akyat pa rin kayo ng Baguio City. Siyempre, makasaysayan para sa inyong Baguio City. Baka mamataan kayo dyan sa may Session Road. Kayo, graduate kayo ng Philippine Military Academy. How's that? Yung susunod yung pag-ikot po, Senator Ping? Oo, kasi yung alumni homecoming February 19, saka bibigyan ako ng Lifetime Achievement Award. Wow. May mga awarding kasi doon. Kaya kailangan makiat talaga. Pero samantalahin na rin namin, meron kaming gagawing sorties doon. Pabalik, dadaan kami ng Pangasinan, pati Nueva Ecija. Tapos tuloy-tuloy na yan. Pagbalik namin, magsuswing na kaming papuntang Southern Tagalog. Laguna, Batangas, Quezon, hanggang Bicol, all the way na hanggang Eastern Visayas, saka buong Kabisayaan. Yan ang nakalinya sa aming itinerary. Congrats pala, kasama kayo dyan sa bibigyan ng award ng mga Cavaliers dyan sa PMA. By the way, bago tayo magpatuloy, madako muna tayo dyan, nababanggit mo itong lugar ng bahagi ng Luzon, Central Luzon. Dyan muna tayo sa lalawigan ng Pangasinan. May katanungan po ang aming himpilan dyan, ang Bombo Radyo Dagupan. Ang tanong niyo po kay Senator Ping Lacson. Go ahead, Bombo Radyo Dagupan. Masanto siya kabuwasan na Senator Panfilo Ping Lacson, sir. Mula dito po sa Bombo Radyo Dagupan.
Ito po nga nangyayari nga pagtanggal ninyo sa mga pangalan na inilagay sa mga senatorial bills na originally ay inyong isinama sa line-up. Ano na po ang latest? Sino-sino po ba talaga ang inalis na ninyo, Senator? Wala, dalawa lang naman yung nag-drop doon sa aming slate. Kasi nga, nag-endorso sila ng ibang kandidato. Kasi maliwanag yung usapan namin nung nakipag-usap kami sa kanila, especially si Senate President Soto, kasi siya naman yung nakipag-usap sa kanila, na okay lang namang sumampa sa entablado ng iba. Basta huwag lang mag-endorso. Maski hindi kami endorso, huwag din mag-endorso ng iba. Yun naman ang napagkasunduan. So, yung dalawa nga, si Senator Gatchalian at saka si dating Mayor Herbert Bautista, nung nireview namin yung mga tapes, yun nga, nag-endorso naman sila sa iba. So, yun ang amin naging pasya na hindi tayo magkakasama kasi iba naman yung dinadalan yung pampangulo at saka pangalawang pangulo. Ganun na mausapan. Si dating Vice President Binay at saka Senator Gordon, hindi naman sila nag-endorse. So mali lang yung na-misquote lang si Senate President. Hindi namin sila tinatanggal. In fact, kausap ko si Senator Dick Gordon na yun nga sabi niya, tumutupad naman ako sa usapan. Sabi ko, yeah, of course, hindi naman talaga na-drop. At least malinaw na po yan. Sige, badako na tayo dyan sa may malaking isla po ng Negros, ang Bombo Radyo Bacolod. Baka may paglilinaw kayo dyan. Go ahead, Bombo Radyo Bacolod. Maying aga, Senator Panfilo Ping Lacson, malamang ay bumalik na po ang face-to-face classes. Kaya naalala namin ang free tuition sa mga mag-aaral ng state universities and colleges kung saan bilang senador ay nakahanap kayo ng pondong pwedeng gamitin para sponsor ng pamahalaan ang mga tuition fee nila. Kaya pa po ba itong maulit? Oo, nasa batas yan yung access to quality tertiary education, yung free tuition fee. Nasa batas yan at saka pinopondohan yan taon-taon sa lahat ng estudyante sa state colleges and universities. Kasama dyan. Ngayon, kung walang SUCs sa mga ibang lugar, pwedeng libre ng tuition doon sa mga pribadong universidad. So, nandiyan yan, laging pinopondohan. Kaya walang problema. At ang dapat dagdagan dyan, yung miscellaneous fees. Kasi nga, although libre ang tuition fee, napakarami namang miscellaneous fees. So, dapat talaga pati yung kasama. Bacolod? Wala rin bang magkaroon ng Lacson government? Inaasahan bang mababawasan ang gastos ng mga magulang sa pagpapaaral sa kanilang mga anak? Ganon. Kasama sa programa namin yon, especially yung paid internship program, government sa privado sector. Kung saan yung senior high school students pwedeng magkaroon ng regular allowance para habang nag-aaral sila, nakakatulong sila sa pamilya. Kasi yung iba tumitigil sa pag-aaral para lang magtrabaho. So kasama rin yun sa aming plataforma. Kinuwenta na namin yan, kaya namang ibigay Okay, ang aking partner si Bombo Everly. Thank you sa question, Bombo Radyo Bacolod. Go ahead, Bombo Everly, your question to Senator Ping Lacson. Yes, magandang umaga, Senator. Morning, Everly. Ito pong mga kabilang po sa nakakatanggap po ng 4-piece assistance, parang nasasanay na po sa kulturang di baling tamad, hindi naman pagod at umaasa na lang po sa ayuda. Ano po yung mga programa po na nakalatag po para sa kanila at gayon din po yung mga reforma na inyo pong ipatutupad sakaling pala rin po kayo na manalo sa pagka-presidente, Senator Lacson? Binilangan namin yung programa dyan sa 4-piece, napakarami, 16. Bawat isang programa, mayroong program director, so mayroong overhead. So dapat yan may streamline at saka dapat hindi pantawid ang tawag natin, dapat pangahon. Kasi pag pantawid, talagang dole out, saka parang habang buhay na umaasa sa gobyerno. So dapat ito i-tweak, baguhin. Dahil ito pantawid, pwedeng dagdagan, pero merong kasamang para makagraduate doon sa programa at para maging productive na at magkaroon na ng hanap buhay. Yun yung kasama rin sa aming plataforma ni Senate President. Senator, ano po yung mga dapat naman po na taglayin ng isang presidential candidate para hindi po mapagod at panghinaan po ng loob, lalo na ngayon po na puspusan na ang pag-iikot po ng mga kandidato, Senator?
Yung kailangan talaga makarating ka doon sa yung mensahe mo, mai-get across mo doon sa ating mga kababayan. Kasi alam mo, naging issue lagi popularidad, tapos kung sino yung alam mo na, yung nakakalimutan yung mga totoong issue na kung saan dapat tingnan yung kalidad o kaya kung ano yung pwedeng gawin, kung anong karanasan, kung anong kakayahan ng kandidato. Kadalasan, nadadala na lang sa kung sino yung popular, kung sino yung nakapagbigay, at kung ano pa. So dapat maging mapanuri kasi isang araw lang namang hari yung ating mga kababayan doon sa loob ng polling booth. So dapat pag-isipan mabuti kung sino pipiliin kasi 6 na taon ang pag-uusapan natin dito. Bukod sa 6 na taon, yung future pa ng mga susunod na henerasyon. Balik po sa akin ang Senator Lacson, ang LTFRB, although nangako naman sila dahil sa may mga grupo ng mga tsuper namin nakakapanayam, yung reklamo ng subsidy hindi man nagkakasya, pero yung LTFRB ay sabi nila, nag-promise sila pinoproseso. So ano pong reaction nyo rito sa hakbang dito ng LTFRB, kung okay lang ba ito o sakto lang o kaya tutuloy ito na nababalang po? Anong pananaw nyo rito, Senator Lacson? Elmar, 2 taon na yan nung pinasa namin yung train 2 kasama yung ayuda sa mga tsuper kasi umabot na nga sa punto na namamalimos yung tsuper. Tapos yung unang findings na ng COA dyan yung 5.58 billion na inilagak namin dyan na pondo, yung Kongreso, 1% lang na didistribute. So, tapos sabihin lang, hanggang ngayon pinoproseso. Kaya nga, dapat mag-digitalize tayo yung lahat ng government processes. Isama na sa digitalization. Ang problema naman sa digitalization, mabagal naman yung internet. So kailangan improve natin yung internet, ponduhan natin yung DICT para yung National Broadband Program natin, yung highway, maiayos na para maging steady yung ating internet service, yung speed. Sige, Senator Ping, baka may dagdag pa kayong paalala dyan sa inyong sorte po at para maabangan din kayo ng ngayong araw at susunod po ng mga araw. Go ahead po, Senator Lacson. Thank you, Bombo Elmar. Una-una yung sa mga surveys. Anong surveys kasi, hindi naman ito nagre-represent ng sovereign will ng tao. Eleksyon ang nag-express ng sovereign will ng mga tao. So, ang panawagan ko sa aming mga supporter, kasi nga merong namamayag pagtagla sa survey at merong hindi. So, huwag silang panghinaan ng loob at isipin nila, election day lamang ang makapagsabi kung sino talaga yung magiging Pangulo at lahat ng mga kandidatong tumatakbo, national man o lokal. Maraming salamat, Bombo Elmar. Maraming salamat din po, mga kabombo kay Star Nation. Yan po ang standard bearer ng Partido Reforma, si Senator Panfilo Ping Lacson. Samantala muna, sa iba pa nating mga balita, magpapatuloy po tayo. Go ahead, Bombo Ever. Samantala, mahigpit na binili na naman ng Bureau of Immigration o BI ang mga airline companies na huwag pasakayin ang mga dayuhan na magtutungo sa Pilipinas kapag sila ay kulang sa kanilang mga dokumento. Pinapayagan na kasing makapasok sa Pilipinas ang mga dayuhan na fully vaccinated na laban si COVID-19. Kaugnay pa riyan ay mas kaugnay na rin ng pagpapaluwag at pagbaba pa ng mga naitatalang kaso dito sa Pilipinas. Pero dapat ay mayroon silang dalang mga dokumento gaya na lamang ng kanilang vaccination certificate, passport na valid ng hanggang 6 na buwan at negative na RT-PCR na test result. Agad nilang pababalikin naman sa mga bansang pinagmulan ang mga dayuhan na mayroong mga kulang-kulang na dokumento. Binalaan din ng BI ang mga airline companies na papatawan sila ng multa sakaling may dayuhan silang papayagan na makapasok sa bansa na hindi naman kumpleto ang mga dokumento. Samantala muna ang may reaksyon dito ang Palasyo ng Malacanang sa mga investors sa ating bansa kung anong kanilang mode, kung sa kabila po ng may pandemya tayo o krisis, tuloy-tuloy pa rin ba yung kanilang pagbuhos ng pondo sa Pilipinas? May follow-up dito si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, hindi nagbabago ang mataas na kumpiyansa ng mga foreign investors sa Pilipinas. Sa ulat itinanggap ng Malacanang mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas, sinabi ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles na umaabot sa $1.1 billion ang net inflows sa bansa yung mga pumasok ng mga foreign investment. Ito ay mula November 2020 hanggang November 2021 na ayon kay Nograles ay lumalabas na umabot sa 96% ang itinaas na increase mula ito sa
$559 million na net inflows noong 2020. At pakinggan natin yung magandang balita dagdag pa sa ekonomiya ng bansa, si Secretary Carlo Nograles. Investor confidence has indeed remained high, in the same vein that our people remain optimistic as we continue our economic recovery from COVID-19. According to the New York-based The Conference Board Global Consumer Confidence Fourth Quarter 2021 survey, the Philippines is fifth among 65 markets examined across the world in terms of global consumer confidence. We are the third most optimistic consumers among 14 Asia-Pacific economies. Yan yung naging bahagi ng pag-ulat ni Secretary Carlo Nograles. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa iba pa nating mga balita, kinumpirma nga ng Department of Interior and Local Government o DILG Secretary Eduardo Año na may nakakarating din sa kanya ng mga reports hinggil sa planong pagtatag daw ng kampo ng Islamic militant o itawag dito ay Hamas dito sa Pilipinas. Ito'y kasunod na rin ng pagbubulgar ng Philippine National Police hinggil daw sa pinaplanong pag-atake ng militanteng grupo sa mga Israeli nationals at Westerners na nakatira dito sa Pilipinas. At kayo narito ay para mabalaan din ang publiko ayon sa DILG na maging mapagmatsyag habang patuloy naman na minomonitor at nasa ilalim ng mahigpit na surveillance naturang grupo. Ayon kay Secretary Año, nakatimbre na niya sa Anti-Terrorism Council ang naturang plano ng militanteng grupo at nakaposisyon na rin ang mga security measures. Maganda rin niya na may natatanggap na ganitong impormasyon upang mapaghandaan ng pamahalaan. Sa kasalukuyan, wala pa niyang nakikitang indikasyon ng pagsasagawa ng grupo na naturang mga plano. Patuloy din naman ang pagsasagawa ng PNP at Armed Forces of the Philippines na tinatawag na domestic at international intelligence coverage kabilang ang liaisoning o pagkipaugnayan din sa kanilang mga foreign intelligence agencies o mga counterparts. Hindi naman kinumpirma ng DILG kung may presensya nga ng mga Hamas sa bansa, subalit ang mga miyembro mano ng militanteng grupo ay nakikipag-communicate sa pamamagitan ng internet at social media na minomonitor ng mga otoridad. Itong mga Hamas ay naunang tinukoy na kung saan nga ang pinagmulan ay dyan po naman sa Palestine, malapit doon sa bansang Israel. Ibinahagi naman ni Secretary Año na may isinasagawang intelligence operation kaugnay sa grupong Hamas na sinasabing nagre-recruit ng mga Pilipino na nasa Middle East at iba pang panig ng bansa sa Asia. Sinabi pa ni Secretary Año na yung Pilipinong may koneksyon sa grupo ng Hamas ay kasalukuyang nasa bansa na tinuturing na person of interest. Hindi pa tiyak kung ilan ang mga tao na gagamitin sa turang plano na pagtatag ng kampo sa bansa. Dahil sa ang Pilipinong kinokontak daw ng Hamas ay nagpupunta naman daw sa bahagi ng Mindanao at Metro Manila. Pa nakikitang motibo ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang double cross o pagkakanulo sa pagkawala ng mga mahigit sa 30 mga sabungero sa Metro Manila at sa 3 iba pang mga lugar dito sa ating bansa. Kabilang na nga dyan yung sa iba pang mga probinsya. Base na rin sa isinagawang paunang investigasyon ng CIDG, sinabi ni CIDG Director Police Major General Albert Ignatius Ferro na itinuturong motibo ang double cross cockfighting na mas kilala sa lokal na tawag na tsupe, kung saan ang mga sabungero ay makikipag-sabwatan at tataya sa kanilang katunggali sa halip na tumaya para sa sarili. Ayon kay Ferro, na itala ang unang insidente ng nawawalang mga sabungero sa Manila Arena noong Enero at sinundan pa ito ng ilang mga serye ng pagkawala ng mga sabungero sa Laguna, Batangas at Rizal. Sa ngayon ay nananatiling pinaghahanap pa rin ang mga nawawalang mga naitalang sabungero. Ilan anya sa mga posibleng persons of interest na kanilang tinutugis ay ang mga nandaya sa naturang sabong. Mayroon na din isa sa mga person of interest ang kanilang nakapanayam kung saan sa naturang investigasyon isang operator ng sabungan ang natukoy na nag-withdraw umano ng nasa 200 million
pesos na bets o taya. Sinabi naman ni Ferro na maaaring nagtatago ito o kabilang sa mga nakidnap. Samantala, nakapagsumiti na rin ang CIDG ng subpoena para naman sa CCTV footages bilang bahagi na rin ng kanilang investigasyon. Nakikipag-ugnayan na rin sila sa mga kamag-anak pa ng mga biktima at iba pang mga individual na may nalalaman hinggil sa kaso ng pagkawala ng mga sabungero. Samantala, mga kabombo kay Star Nation, bago tayo magpatuloy ay meron tayong makakapanayam at kasama na natin ngayon live na nationwide, worldwide. Isa pong matas na opisyal dyan sa Campo Crame. Siya po ang hepe ng PNP Anti-Cybercrime Group at si Direktor ng PNP ECG, Brigadier General Robert Rodriguez. Si Bombo Elmar ang inyong kasama, si Bombo Everly ang aking partner. Good morning sa iyo, General Rodriguez. Kumusta po kayo? Good morning, Bombo Elmar and Bombo Everly. Good morning sa inyong tagapakinig at tagapanood. Ngayong buwan, matatawag pa rin Love Month. Ang gusto sana naming malaman at magkaroon din ng ideya at na rin ma-educate yung ating mga viewers, listeners, itong mga love scams. Kasapagkat itong nakalipas na mga araw, itong mga Valentines, marami na bibiktima sa mga scams, sa internet o sa mga cellphone, love scams. Paano po nangyayari ito, yung operasyon na ito, General Rodriguez, sir? Actually, ang mga scammers po ay nagtitake advantage ng vulnerability ng ating mga kababayan. Lalo na yung mga middle-aged na mga kababayan natin, mostly based sa mga nare-receive namin na mga cases, are yung mga namatayan na ng asawa o yung single na widower, mga kababayan natin na naghahanap ng kasama sa buhay, yun po ang tinitake advantage nila. And they do yung pinag-aralan nila yung probable victim nila, and then ang pinaka-target nila is to yung ikunin yung trust nung probable victim nila, and once na makuha na nila yung trust ng victim nila, doon na po pumapasok yung pag-i-scam sa kanila. Either mostly in exchange sa pera, but sa mga cases na natanggap namin, ang ginagamit nila na paraan is either niloloko nila, hinihinga nila ng pera, or di kaya tinetreat nila para makakuha ng pera. Yun po ang mga paraan na ginagawa ng mga scammer sa love scam na modus operandi. Bakit natawag na love scams ito, General Rodriguez, sir? Love scams. Kasi po, yung mga suspects po natin, nililigawan po nila yung victim, pinag-aaralan po nila yung kahinaan, ano ang mga gusto, ano ang mga paraan para makuha nila yung trust, kasi ang pinaka-target po kasi ng mga scammers is makuha yung trust. Then once na makuha na nila ang trust, gagawa sila ng mga paraan kung paano makakuha ng pera. Mostly, either magsasabi sila na meron silang problema, magpapakilala kasi sila sa mga biktima nila na sila ay may taga-abroad, and then pupunta ng Pilipinas. Nung papunta na ng Pilipinas, hindi makapunta sa Pilipinas because nagkaroon ng problema, then hihingi ng pera para tulong. Or yung iba namang scammers, ang ginagawa, may papadala na package. Pag kunyari magpapadala, then sasabihin nagkaroon ng problema sa customs, then kailangan magpadala ng pera. So lahat ng paraan, get yung na makakuha ng pera doon sa biktima nila, gagawin nila. Lalo-lalo na kung na-trust na nung victim yung suspect. Nakuha na niya yung trust nung victim niya. General Rodriguez, nababanggit mo yung salitang nanliligaw. Naalala ko yung isang kwento ng lalaki sa internet na ang ganda-ganda raw ng boses. Sa tingin niya napakaganda.
Sa huli, humihingi na sa kanya ng pera, sa kanyang electricity, pansweldo daw, okay na rin to sa kanyang pang-enroll at iba pa. Dumating sa punto ng malaking pera nang hinihingi. Masasabi ba na ito'y nakakalarma na? Marami bang mga kaso talaga sa Pilipinas na ganito na bibiktima ng love scams, itong cybercrime na ito? General Rodriguez, sir? Opo, as of yung data po namin, ng total po namin ng cases na na-receive nationwide, umabot na ng 113 just for love scam. Yung pinag-uusapan po natin, 113 nationwide. Mostly, ang kaso nito is estafa. So, humingi lahat ng pera. Ang mahirap kasi sa atin, yung mga kababayan natin, masyado tayong trusting, yung tawag nila gullible tayo, lalo na kung naghahanap tayo ng yung mga kuwan natin, mga kababayan na naghahanap ng partner sa buhay, lalo na yung mga middle age, yung mga age 40 and above. So parang desperate tayo maghanap ng partner. Pag may nakilala tayo sa social media, we give our trust immediately. Wala namang problema doon. Pero once na humingi na ng pera sa inyo, supposed to be ako na yon, na alarm pa na yon, na signal na we should already be prudent to check kung talagang totoo yung kausap natin, kung yung intention ng kausap natin ay talagang totoo. And basta pag humingi na ng pera, it should create a doubt sa ating isipan na probably ito ay panloloko na. Dapat wag nating paniwalaan. Karamihan sa cases na imbestigahan namin, ang naggumagawa nito are Nigerians na may mga kasamang Filipino. May mga kasabwat na kababayan natin na taga-withdraw ng pera, pero yung nagpapakilala are Nigerians na mostly nahuli namin ganun. May isa kaming ni-raid na entrap namin, pati na nakakuha kami ng search warrant doon sa property kasi inoperate namin, and mga Nigerians ito. I think nangyari ito nung last year lang. Niloloko yung mga kababayan natin, nagpakilala na Amerikano. Then yung kababayan naman natin gustong-gustong magkaroon ng partner na coming from abroad. So naloko, padala ng pera na umabot na halos 500,000. Only then na-realize niya na mukhang niloloko na siya. Yung amount ng pera is too much para doon. Pag humingi pa lang sa iyo ng 1,000, supposed to be magduda ka na. Wag mong paabutin ng ganun kalaking amount kasi para namang kanyan. Basta humingi ng pera, magduda na kagad kasi mahirap na ang buhay ngayon, and kung ang love ikuan mo lang sa pera, then magkakaroon ka rin ng problema kung talagang totoo mang nanliligaw sa'yo. Nako, may naalala ko at kakilala ko talaga, naghahanap ng partner, yun, nabiktima sa internet. Si partner ko, si Bombo Everly, baka gusto rin malaman itong mga love scams. Bombo Everly, your question to General, go ahead. Yes, magandang umaga po, General. Papaano naman po yung mga nabibiktima po nitong love scam na nahihiya, na ayaw po nilang i-disclose yung kanila pong mga identity? Saan po ba sila maaari pong dumulog po, General? Bombo Beverly, they can come or they can go to any ACG office. Meron po kaming regional office sa lahat ng regions, and may mga provincial offices kami, pero hindi po lahat ng province. Meron kaming opisina.
and they can go dito sa main office namin sa Camp Crame. Rest assured na kung mag-report sila sa amin na yung kaso nila will be kept secret, wala pong lumalabas diyan, lalo na yung mga pangalan nila. They just go to us, we will assign an investigator to them. Mas maganda po nga yan at the early stage na ma-detect nila na scam yung ginagawa sa kanila, they go to us, and there's a probability kasi na we can entrap them, yung mga suspects. Yun yung nangyari I think since time na naupo ako as director ng ACG, may 2 operations kaming ginawa na ginawang operation na dinirect ko or alam ko nung ginagawa yung operation, and mostly ang suspects are Nigerians, and nung winidraw na yung pera, ang nag-withdraw kasi mga kababayan nating Pilipino na ginagamit din nila, na nagpapagamit, then tsaka binibigay sa kanila yung pera. So ang nahuhuli muna yung Filipino na kasabwat, then tsaka namin nahuhuli yung Nigerians kasi tinuturo ng mga Filipino. So it's really very important na as early detection ng kaso, they report to us para ma-assist po namin sila, para ma-lessen natin yung effect or yung panluloko sa kanila. Sana makatulong po yung inyong pagbibigay ng impormasyon na yan, mga updates na yan. Maraming salamat po sa pagkakataong ito sa umagang ito. PNP Anti-Cybercrime Group Director, Brigadier General Robert Rodriguez. Maraming salamat po dyan sa Campo Crame, at good morning po sa inyo, General Rodriguez. Ay, salamat din po. Salamat sa time na binigay niyo po sa amin para mag-explain ng trabaho namin sa ACG. Thank you po. Thank you po. Maraming salamat si General Robert Rodriguez. Yan po PNP Anti-Cybercrime Group sa Campo Crame. Abangan pa ang detalye ng mga balita dyan sa bahagi naman ng simbahan. Itong Manila Katir magsasagawa daw ng penitensya alay sa halalan. Pero bago mga balitang yan, samantala muna sa paalala. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Reaction muna dito ng Department of Tourism sa patuloy pa rin na pagdating sa bansa ng mga dayuhang mga turista. May follow-up si Bombo Dennis Samito. Ipinagmalaki ni Tourism Secretary Berna Romulo Puyat ang unti-unting pagpasok sa bansa ng trend na natin kaugnay sa kampanya sa Tourism Revival. Katunayan, nasa 12,000 na halos ang dumarating ng mga bisita mula sa labas ng bansa. Kaya maaari umanong kayanin ang nasa 15,000 ngayong weekend. Pagbabahagi pa ng kalihim, malaking hakbang na inuna ang panahon ng pagbabakuna dito sa mga nasa tourism sector. Kaya naman, wala nang gaanong problema, lalo na sa Boracay at Palawan kung saan fully vaccinated na yung mga nasa tourism sector, kasama na yung mga driver, helper at iba pa, kasama na din ang mga bata. Narito ang bahagi ng pahayag ni Tourism Secretary Berna Romulo Puyat. You know what's good now with alert level 2 and cases are continually going down and we continue to vaccinate and we're already vaccinating even the 5 to 11-year-old. Vaccination is key. We have a good vaccination rate, especially our tourism stakeholders. They're already close to, 100% like in Boracay, Baguio, Palawan, they're already 100% vaccinated. The travel restrictions are really up to the LGU. Some LGUs have become less strict. They no longer need negative RT-PCR. They only required RT-PCR when we were under alert level 3 because most of the tourists come from NCR. But when we went down to alert level 2 and as we speak, our cases are continually going down, all they're asking for is a negative RT-PCR if you are not vaccinated. But if you're vaccinated, no need
si Tourism Secretary Bernard Romulo Puyat. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang Manila Archdiocese naman magsasagawa ng penitential walk ngayong araw para sa mapayapang halalan. Samantala naman, may update din tayo sa 6 na taong gulang na nasawi sa sunog doon sa Quezon City. May detalye si Bombo Jovino Galang. Magsasagawa ang Manila Archdiocese ng Penitential Walk ngayong umaga para sa pag-aalay ng simbahan sa mapayapang halalan. Dadalon ito ng mga pari mula sa iba't ibang simbahan sa Maynila at iba't ibang religious congregation. Isasabay ang aktibidad sa ika-150th anibersaryo ng martyrdom ng 3 pari na sina Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora o kilala bilang Gumbursa. Magkakaroon ng misa sa Manila Cathedral alas 9 ng umaga na pangunahan ni Cardinal Jose Advincula. Matapos ang misa ay doon isasagawa ang penitential walk mula sa Gumbursa Memorial Marker sa Luneta Park at dediretso ito sa Shrine of Nuestra Señora de Guia sa Ermita, Maynila. Isasagawa ito bilang bahagi ng sakripisyo ng mga pinaslang na pari para na rin sa mapayapang halalan. Samantala, patay ang 6 na anyos na batang lalaki matapos na hindi na ito makalabas sa nasusunog nilang bahay sa Barangay Holy Spirit, Quezon City kagabi. Ayon sa Bureau of Fire Protection, hindi na naagapan pang iligtas ng mga kaanak nito ang bata dahil sa bilis na pagkala ng apoy sa Don Vicente Street, corner Don Primitivo Street sa nasabing barangay. Sugatan din ang 2 kapatid nito na agad namang nakalabas sa nasusunog nilang bahay. Umabot sa mahigit 1 oras bago tuluyang napula ng BFP ang nasabing sunog. Inalam din ng BFP ang sanhi ng pagkakasunog. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radio, Bombo! Samantala, milyong-milyong halaga naman ng mga hindi dineklarang mga exotic aquatic animals at plants ang nasabat daw ng mga otoridad. May nakuhang impormasyon ng Star FM Manila. Nasabat ng mga tauhan ng Bureau of Customs ang aabot sa 3.5 milyong pisong halaga ng mga exotic aquatic wildlife sa logistics company ng isang airline sa Pasay City. Ayon sa BOC, kabilang sa mga nakumpiska ay ang nasa 180 albino soft-shelled turtles, 120 Pac-Man turtles at nasa 38,188 na iba't iba pang uri ng mga exotic na isda. Kabilang rin sa mga nakuha ay ang nasa 718 anubias plants at 260 piraso ng microsorium plants na mga uri ng aquatic plants. Nakapangalan ng naturang kargamento sa isang Aquasotic Enterprises na mula pa sa bansang Thailand. At ayon sa mga otoridad, ang ilan sa mga hayop at halaman na nakumpiska nila mula sa kargamento ay misdeclared o hindi dineklara batay sa umiiral na Aquasotic Permit to Import at malinaw na paglabag sa Republic Act 10863 o Customs Modernization and Tariff Act. Patuloy pa ang gagawing pagbabantay ng Bureau of Customs sa mga dumarating na kargamento sa bansa dahil ikalawang pagkakataon na ito sa loob lamang ng 1 buwan na mayroong mga nakumpiskang exotic animals na maituturing na wildlife trafficking. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, kumuha naman tayo ng update sa pagpapalabas ng warrant of arrest sa 9 na kapulisan na sangkot sa ambush patay sa dating Calbayog Mayor. May update dyan ang Bombo Radio Tacloban. Ikinasaya ngayon ng pamilya Aquino ang inilabas na warrant of arrest ng RTC sa Calbayog City sa 9 na kapulisan na sangkot sa pagkamatay ni dating Mayor Ronald Aquino. Inilabas ang nasabing warrant of arrest noong nakaraang Pebrero 14 ngayong taon. Sa kampo naman ng pamilya Aquino, magandang balita ito para sa development umano ng kaso para sa investigasyon at hustisya sa pagkamatay ng dating alkalde ng Calbayog, Samar. Ayon kay Mark Aquino, anak ni dating Mayor Ronaldo Aquino, napasimula
pa lamang ito ng kanilang paghahanap ng hustisya sa pagkamatay ng kanyang ama at sisiguraduhin nila na hindi ito ang maging huling hakbang sa kanilang investigasyon dahil ipagpapatuloy nila ang pangangalap ng impormasyon at ebidensya para matukoy kung sino ang mastermind sa pagpatay ng nasabing alkalde. Dagdag pa nito na malaki ang kanilang hinala na may kinalaman sa politika ang pagkamatay ng kanyang ama. Napag-alaman na siyam na kapulisan ngayon ang naharap sa kasong 4 counts ng murder at 1 count ng frustrated murder. Patatandaan na tinambangan umano ang sinasakyang van ni dating Mayor Aquino sa Lubuyaw Bridge sa Calbayog, Samar noong Marso 8, 2020. Ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Tacloban, ito si Bombo Jovelyn Rancudo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang 12 million pesos na kasuutan ni Heart Evangelista sa kanyang kaarawan ay usap-usapan ngayon. May chika dyan si Bombo Nes kaya Biab Mercado. Mistulang nakaabang na ang fans at kritiko ni Heart Evangelista sa bawat kibot nito at mga ipinopost online. Pinakabagong punteriya ng mga netizen ay ang dalawang party ni Heart sa kanyang 37th birthday kasabay nitong araw ng mga puso kung saan isa sa kanyang inirampa ay ang golden chainmail dress. Binubuo ng maliliit na metal rings para maging mesh o yaong mala see-through style, agaw pansin dahil kita na ang kanyang black underwear at ang hubog ng katawan. Feeling young pa rin daw ang binansagan bilang socialite actress kasabay ng pagbati na rin sa 7th wedding anniversary nila ng 52-year-old former senator na si Cheese Escudero. Hindi rin nakawala sa mata ng halos 10 million followers ni Heart o Love Marie sa tunay na buhay ang mga accessories gaya ng singsing na mahigit 1 milyong piso, bag na mahigit 70,000 piso at ang hikaw na mahigit uli sa 1 milyong piso na binili pa raw nito sa Paris kamakailan. Hindi pa kasama rito ang bracelet at ang mismong golden chainmail dress na sinasabing aabot sa tinatayang 12 million pesos daw ang kanyang birthday OOTD o outfit of the day. Yan ang latest chika. Ito si Bombo Nes kaya Biab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Bago tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines po nang imbita sa lahat, sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita at live nationwide worldwide mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bobel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo!
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! 3 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome madali sa pagpangalagad sang Bombohanay Big Time. Adlaw sang Webes sa Petsa Jesse Siata sa bulan na sang Pebrero sa mga tig 2022. Ikatatlong adlaw sang Webes sa kaduang bulan sa mga year 2022. At na pag-welcome sa aton mga suking mga taga-Palamati diri sa may syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Saan ka man nga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na, pinahagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalagad sang Bombohanay Big Time. Sa bongga aga maging kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Updanan kita sa alas 9:30 ang atak na sa bongga aga. So dalawang sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa ruwasang pungsod sa mga balita sa batagas ang inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tuwi ko ang mga sentro sa ato ng talakayan sa bongga aga sa mga balita lokal. Palayo na sa karon ang distribution na sa National ID. Kahapon na ginapirmahan na ni President Rodrigo Duterte ang executive order nga naga-institutionalize sining pagbato na sa National ID sa tanan nga mga transaksyon nga naga-require sang valid ID. Kaya sa nga tinalikdan na to, madamo sa mga nagareklamo nga may pila ka mga financial institutions nga para sa ila ang ining national ID ang ini mabato na bangod nga wala sa nga pirma sa nga nagadala. Manginakaw po nato na karon ng Chief Statistical Specialist sa Philippine Statistics Authority Negros Occidental, Mr. Luis Gonzales. Sa iba na pang mga balita lokal, kahapon na ginakompirmara sa aton ni SRA Administrator Hermini Hildo Serafica nga nabaton na sa ngayang opisina ang duha ka mga temporary restraining order halina sa may korte dira sa may syudad sa Sagaya kag syudad sa Himamaylan bato ka diri sa importasyon sa refined sugar. Ang hearing dira sa may RTC Himamaylan na patigayon sa buong aga and then na magapadala man dira sa tiglawas ang SRA magwada face-to-face ang ining hearing. Ang hearing sa may Sagaya City Court ang patigayon sa may Pebrero 24. Nagkabalibada naman lang ito nga maghahatag sa nga dugang pangapahayag si SRA Administrator Serafica. Ilabi na sining hingyo sa mga sugar industry leaders nga kung na pwede itabo sa off-milling season ang ining importasyon sa kalamay. Kaya silingan niya ginatugyan na gimanaton sa may korte. Pagod subong nga duwa na gidya ka korte ang nagapanaog sa temporary restraining order. Apang sa kinaanda na banawa sa nugimana bala, nagapatuman o nagapatigayon sa sugar importation ang pungsod Pilipinas. Manginakaw po dato na karon ang former administrator sa Sugar Regulatory Administration na Mama Regina Bautista Martin. Sa iban pa mga balita lokal, ang Department of Education sa Negros Occidental preparado na sa pag-resume sa limited face-to-face classes. Subong ngayon na kita sa dalom sa Alert Level 2. Pero kinahanglan pa na bedre ang concurrence sang LGU kagasubong man na barangay nga tiway nagimanda sang madamo nga kaso sang COVID-19 sa ilang area. I-check na karon sa report with Bomboliani Zil Minardo. Sa mga balita nasyonal,
Kahapon, ginsuguran na sang Commission on Elections sining opla na baklas ang drive ang mag-take down sang tanan nga mga political campaign materials nga nagalapas sa mga restriction sa idalom sa Fair Elections Act. However, may pila ka mga grupo nga mga nagawangal because ang opla na baklas sa nga COMELEC kuno ang undemocratic kag unconstitutional. Ilabi na nga may mga tarpaulin o kanadalagko siniya Banwa nga mga campaign na material sa pribado nga mga propiedad nga ginpang kakasman sa COMELEC personnel. Isa na nadari ang COMELEC, isa dari sa mga ginakakasa sa COMELEC Banwa, ang mga tarpaulin ni Vice President Leni Robredo. That is why ang siling dari sa kampo sa Vice Presidente, dapat nga respetuhon ang kinamatarong sang pribado nga mga citizens. Kaya ang COMELEC mismo ang nag-athag, hindi sila pwede nga makasulod sa mga pribado nga mga propiedad. Kaya allowed man na siya mo, allowed man ang kung imo yung balay, imo nga building, ako na gusto mo ya mga ngurumbot na dara sang campaign material sa pwede gid. Sa iba na pang mga balita nasyonal, ang COMELEC kakadungan na sa niya Banwa, ang nagatagaman nga hindi sila pwede nga makasulod sa pribado nga mga propiedad magluwas ng ilamang kung ginapahanugutan o kung mayara gida sang rason. Kasunod din isang sining video, ginapang kakasot bala ang campaign na materials o kung ining tarpaulin nga nagpakita sang itsura ni Vice President Leni Robredo. Samtang sa iba na pang mga balita nasyonal, bukas naman ang COMELEC ang mag-review sa campaign rules. So buong siniya Banwa nga tikadabo na giman sa mga lugar ngayara sa idalom sa alert level 2 kag alert level 1. Samtang anay Senador Bongbong Marcos nagapabilin sa iyang lead sa 2022 presidential race base dere sa survey nga ginapatigayon sa bulan sa Enero. Sa mga balita international, presyo sang produktong petrolyo ginakangawaan nga mas labing nga magasaka pa magwado sa ning tensyon sa tunga sang Russia kag Ukraine sa subong nagadangat sa $95 ang tagsa ka barrel. However, ginakangawaan sa mga investors nga mas magsaka pagid ang presyo sang crude Banwa bangod sining Russia-Ukraine tensions. Subong nga nagapagwagan sa video ang Russia nga nagabiya na sa may Crimea. Ang region na bala sa may Ukraine, ginagaw man sa Russia sa nga naglikad ang tuig 2014. Kasunod din isang pahayag sa Estados Unidos nga hindi nila ma-validate subong ang ining report nga nagbiya na gidman ang mga tropa sa Russia sa bahin sa Ukraine. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. 11 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Kahapon Banwa ginpermahan ni President Rodrigo Duterte ang executive order nga maga-institutionalize sang paggamit sang Philippine or national ID system bilang bastante na sufficient proof sang identity kagatanan na sini Banwa identity mo and age. Sa tanan nga mga sa isang transaksyon either sa mga opisina sang gobyerno o kan sa pribado nga mga opisina just like sa mga banking and other financial institutions. Hindi na ton malipod manigar. Kami pila kita ka mga kotoran nga nagpadanggata diri sa ton sang complaint. In fact, nagkasabat man na ganit diri si Sir Luisa Gonzales kaya nagapanawagan sa ning mga institution na Banwa kabatunon ang national ID kaini ang bastante na nga pamatuod nga ang nagapresentar o kung na nagadala sina siya nagid
ina bisan nga wala sang iya nga signature. Kag napresentar man na dira nga way naging butangan na dira sang signature because kung nakaisa nga kambyo ang aton pinsar or mag-change ka sa imong status, ikaw, especially sa mga babaye, tigan isla nila ang pirma. Di parang kay sa haya na lang diri ang pag-issue, dula or why na dira ginalaki pa sa may national ID ang signature sang isang amuna nga Pilipino. Sa idalom sa Executive Order number 162, naging pagwa ni President Rodrigo Duterte, there is an urgent need nga ma-institutionalize ang acceptance sang PhilID o kanisang PhilSys number as authenticated as sufficient proof of identity and age in all government and private transactions para nga ma-improve ang efficiency sang delivery sang social services, ma-strengthen ang financial inclusion, kag ma-promote ang ease of doing business. Ini na gina mo nakakomplikado sang proseso. Siling din ni President Rodrigo Duterte, ang PhilSys, amo na ni ang mga central identification platform sang tanan nga mga citizens and resident aliens of the country. In connection with the policy under Republic Act number 11055 or the Philippine Identification System Act, ang individual o kanang records ng individual sa PhilSys shall be considered as sufficient proof of identity and age of an individual for public and private transactions. Kinakalipay na ito may nikopo daw sa mga aga ang Chief Statistical Specialist sa PSA Negros Occidental si Sir Luis Gonzales. Live kita sir sa bang Maradyo Bacolod, dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga. Hello, Bombo Erlin. Good morning. Good morning man sa imo mga tagpalamati sa buong aga. Kada mo nagliga dato sir sa mga nagareklamo. So far, amo na nang sabat, no? Parang way nagid sang rason ang mga private and public offices. Ngayon sila sa magbaton sang national ID as sufficient proof of identity sang individual. Yes, Bombo Erlin, no? Pasalamat man kita nga nag-issue na gid ang aton presidente sang iyang Executive Order number 162 regarding sa gamit sang aton nga national ID, no? So ini siya isa ka clarification sang aton man nga mga previous nga mga interview nga ang aton nga national ID hindi siya ordinaryo lang ID kundi amo na siya ang aton nga identity as Filipino citizen, no? Included diri ang resident alien, but for now ang atong resident alien gina ano pa ang system niya nga ma-include man sila naton sa aton nga step 2 nga process. Okay. Bali sir, para lang sa mga Pilipino ni Nanay Subong, no? Yes, oo. Okay. So, tapuson ba sir ang tanan nga mga Filipinos until sa nagaedad sang 5 years old? Oo, Bombo Erlin, no? Subong gina-cater na nato ng 5 years old and above nga mga gapangedad nga age bracket, no? Bali, ang hindi lang naton subong makater ang mga 0 to 4 years old. Oo. So, ubuson sa mga Filipinos before ang registration sang resident aliens. Yes, oo. Basta Filipino resident alien na siya, include na siya sa aton nga national ID kay siyempre may mga transactions man silang ginahimo both sa public ug sa private. Okay. So sir, ining aton database, di ba dito lang ni siya sa may sa inyo central office or may araman ka mo dira sa inyo provincial office? After sang aton nga step 2 diri sa aton nga provincial level, gina-upload na tanan dito ang aton mga data, no? So may ara kita sina ang database sa central office at the same time sa ara. Hindi lang siya PSA ang may kwan sina, no? Ang may database, ang DICT naton nga agency may ara man sina, no? Kay involved na sila sa public printing na sa aton nga mga IDs. So amo na siya nga ang aton diri sa aton nga level sa province. We are in charge lang sa data collection sa aton mga registrants. After sina uploaded na tanan dito sa aton nga server.
Pero paano ni sir ma-validate bala? Ma-check sang opisina nga nagapresentar sang ID to make sure nga proof na giman na siya sir sang identity. No need na sir ang database dito sa ila, ang ID lang gid. Yes, actually kung aton basahon ang executive order ni presidente, ang aton nga ID nga ina mayara ginatawag nga PhilSys number no or PSN. So later siguro kung may ara na complete nga mga may ma-download na tanan sa mga private kag public agencies ang aton nga ginatawag nga capacity to scan sang sinang ID, bisa number lang ihatag nato no. Owner kita sang ID, number ang aton lang PSN ang ihatag naton sa sina nga transaction. Pwede na ma-search sa sina nga mga agencies no. For now hindi pa na nila mahimo kay tungod wala pa na siya sang tawag ni wala pa siya sang machine bala gamiton para dira. But maabot ang time kung halos tanan ma-register na naton kag tanan nga Filipino may mga ID na. So matabo ina every agency may ara na sang capacity to scan sa sinang ID. Nga bisan malipatan mo ang imong physical nga ID pero na-memorize mo ang imong number daw pareho bala mag-memorize ka man sang imong cell number no? Paglawag mo sang imong number sa imong ID, pwede na nila ma-search. So, mapamatuod nga ikaw na ina. Kay wagid sir naga-duplicate no ang ano gani sir, PhilSys number. Yes, amo na Bomberly no, isa ina ka cause sang mga inquiry man subong nga delayed ang ilang mga ID. Kaya nga aton processing from provincial level, pag-forward na mo na pag-upload na mo sa central office, may ara na sila ginatawag nga deduplication process sa aton nga back-end no. Okay. Ang deduplication process ang ginahimo na sa aton nga back-end batch by batch. So pagkakita sang isa ka registrants nga may duplicate either sa iyang mga demographic or sa iyang pangalan or sa iyang mga ina nga bilog nga batch ginabalik for manual process. Okay. So amo na siyang naga-cause man sang delay to print sang ID. Hindi sila nga pagtapos naton diri sa provincial level automatic diretso siya sa printer no. Kaya ang ginatinghuan sang aton nga office nga wala gid sang duplicate dapat ay unique siya sa kada Filipino. So amo na siya ang isa man ka cause nga ka-delay ang printing kay tungod ko ng imo nga registration nakaupod sa sinang batch nga may issue, upod na siya tanan sa pag manual process. Meaning inigid siya sir mapeke no? Kaya yes, mo na medyo mabudlay Bomberly kay kung pikion mo man siya, may ara pa kita ginatawag nga authentication process ina nga pati ang aton nga biometrics nga pulo ka tudlo kag ang aton nga iris scan pwede pa naton gyapon ma-verify. Kay kun peke nila sir, for example, ang ginilugan niya to nga number, nga mo nang PhilSys number, ginisla niya na to for example isa, ma-match na to siya sa next nga ginisyuhan isang ID, naging kopyahan niya. So tendency ma-duplicate siya. Ma-duplicate siya. So manang mga security features because sir bisan halin sang bata pa no, for example 5 years old biso buang nga maning pinaka young maning youngest amo na ginaya ang imo PhilSys number. Yes, lifetime. Ang PhilSys number naton pag issue na sa aton lifetime na siya. Tapos kung in kaso mapatay ang owner sina nga PhilSys number, hindi na siya liwat ma-reissue sa iban. Hindi na siya pwede. Okay. So, safe na safe agad siya, sir. Amo lang to galing issue, nagligad ang signature ko, no? But at least na-resolve na to. So far, subong sir, kamusta mga reklamo nga nabato ninyo? May ara pa or wala na? So far, may nakakabaton pa kami pero ang akong instruction nga palihog lang verify kay base ang mga previous pa naman yung mga reklamo nga sa subong balik-balik pala. Pero hindi na gid siya pareho sang start sang aton nga pagbato, pag-distribution bala sang aton nga ID. Subong daw hindi na gid madamo ang nagareklamo. Kaya ang pinaka subong nga reklamo mula na ang delayed sa delivery. Delayed lang gid sir no? Hindi abi naton ako yung ganin last year pa man ko sir nagpa-register siguro I think mga October. Why pa man siya subong. But tulat-tulaton lang gid.
Yes, ako personally, Bomberlin, wala pa man. Wala ka pa man. Wala pa man ko nakabato, no? Oo. Actually, daw mga February kami nag-open diri sa Negros Occidental. Mhm. So, anyway, ang aton sina nga himuon lang, no? Pasensya lang gid anay tagamay, no? Mhm. Kay wala labot sang isyu nga parte sa mga deduplication process. Ang natabo man sa aton nga central office sa Manila nga daw kapila ka beses nag-lockdown. Mhm. Hindi 100% ang operation bala. So ang pag-process ang ID hindi man pwede himuon sa work from home nga ginahimo subong sang mostly sang aton mga employee, no? Correct. Kaya kinanglan siya sa mga units nga kinanglanon sa verification. Mhm. Ang system, sir, di ba may system pagid pa kadto sa Bangko Sentral ng Pilipinas nga sila nag-print? After sa deduplication process da sa back-end namon, ma-assign na tanan sang ginatawag nga PSN number, no? Oo. Kaya hindi siya pwede ma-assign na number once kaya hindi pa matapos ang process ng deduplication. So after kung ma-clear na siya, assign na sang number, amo na pag-forward sa Bangko Sentral for printing na. Aha. So, may mga hingyo lang diri, sir. Kaya medyo manipis gid sa buong aton national ID. So, no? Mo na gini, sir, permanent na gini siya, no? Yes, amo gina siya Bomberlin, no? Paano siya ang iyang size sinakag ang iyang thickness pareho na tanan. Wala na siya sang kinalain sa basta gani nga may Philippine identification nga ID. Though hindi siya daw kabudlay man ka masiling nga mapiki nila, no? Kay kung mapiki nila ang outer niya nga feature pero ang unod sina daw munang medyo mabudlay para sa mga uton naton nga plano mag-duplicate sina ng ID. Sir, may ari ko di bala kay may colleague ko nga may ID na siya ya. Ang aton PhilSys number amo ning sa babaw sang photo, sir. Yes, amo na siya Bomberlin pero may ara pag sa likod niya nga porsyon inang gamay. Oo. Gamay nga number na nasa tupad sang QR code. Amo permanent mo nga number. Ining sa dalom sang do barcode. Ang inang sa atubang for transaction lang na siya nga may ara amo na siya nga number mo gamiton usually kung mag-transaction ka, but ag imo git permanent nga number amo na sa dalom. Okay. Sa likod ng gamay. So 2, 4, 6, 8, 10 siya, sir, kabilog. Mix ni sila, may number and then may letter. Oo, tapos may barcode pa na siya, guro. May barcode siya. Para sa ano ning QR code nga ni sir? Amo na siya Bomberlin, no, sa for easy verification later. Tapos link ko kaina kung may ang kada agency, ang kada offices may ara na nga machine nga to scan sina. Daw pareho ba sa aton mga backtrack man? Oo. Pwede da nimo ibasa mo. Actually ang imo cellphone kung may capacity so scan sa mga QR code, pwede mo na matesting. Pwede na ni. Pag scan mo sina, ang imo demographic data, pangalan mo, address, ara na da. Kita mo na da siya. Pero ang aton nga mga biometrics like sa aton mga fingerprint kag iris, lain man na siya nga verification. Okay, pero nasulod na siya diri, sir, no? Sa card. Yes, hindi ta lang makita. Oo, dira na natanan, oo. Hindi ta lang siya makita by naked eye. Yes, oo. May color kita diri, sir. Siling niya mayroon siya kuno sang PRC na yung number and the ID. Need niya pagigyapon magkuha sang national ID. Oo, no, ang aton nga national ID bali amo gina siya ang ginatawag naton nga for every Filipino nga national ID. Ang aton mga IDs nga for need to be renewed sometime for a period, no? Like driver's license, PRC license. So continue na siya, no? Kaya hindi man siya ang aton national ID, hindi man replacement sa aton mga ibang nga IDs, no? Okay. Like sa aton mga UMID IDs ginagamit pa naton kung kisa nga ATM, no? So ang aton national ID hindi na yan, no? Actually, Bomberlin, kung tanaw naton sa executive order ni Presidente, amo man ni ang ara sa IRR sang Republic Act 11055, no? Okay. Ining PhilSys Act naton. Kag ina siya ang kung nakita naton da ang mga purpose niya, ang pinaka na ginada para sa social services man sang government kaya hindi na mabudlay, no? Oo. Kay in kaso actually may latest ako nga nabaton nga quantity pro daw verbal pa man lang nga ang pati ang aton nga Department of Agriculture kuno ginapang hindi magbaton sang national ID kay tungod nga amo na kuno wala sang signature. But siguro amo na ni makasabat ang executive order ni
presidente, no? Kay as government agency, as government office, dapat kita ang may knowledge parte sang national ID una. Compare naton sa mga private offices, no? So I hope nga ini siya ang ato ang executive order ni presidente amunitanan ang sabat labi na gid sa aton mga government offices nga daw medyo may doubt pa sa national ID. So, i-clear naton, sir, wala gina-supersede sang national ID or hindi niya pagbuslan ang imong ID like sa company mo abis, sa iban pang mga agencies of the government. Pero, kung may ID ka na like sa SSS or UBID mo abid dira sa PRC or iban pa, kinahanglan mo gyapon magkuha sini. Yes, Bombo Erlen, no? Kaya actually kung imo gid siya basahon ang totality ang ang IRR sa aton nga law, bali ang pinaka niya gid is to ease of doing business. No? Isabat ni siya sang lawman nga ease of doing business nga wherein hindi na sila mangita sang iban pa once nga national ID na ang present sang isa ka tawo, hindi na sila pagpangitaan sang other documents for support, no? Kay amo na siya ang pinaka amo na siyang pinaka powerful. Powerful nga ID ko naton sa in terms of transactions, no? But in terms naman sa kung halimbawa magkadto ka naman sa PRC, simpre pangitaon ang imo PRC ID. Mag-renew ka sa imo driver's license, simpre pangitaon ang daan mo driver's license. So amo lang naman na siya ang kwan. Pero ang ginaano gid sa aton nga national ID ang ginasabat, amo ni siya ang mga complaints bala lalo na ang aton to nga mga utod nga atong priority naton first gid naton nga registration atong mga listahanan halin sa DSWD. Kay identified gito siya kalabanan sa ila, identified gito siya nga wala gid sang bisan isa ka ID. Oo. Amo gani sir kati kalabanan nga mga opisina duha gid sir mo ka valid ID nga ginapangita. So kung may national ID na ang individual, hindi na kinahanglan ang iban pa. Amo na lang gid ni. Need na. Actually amo na gani ang una-una gid sini nga ang land bank nagupod sa aton registration, no? Kay ang land bank automatic na, no? Pagka-register namon sa step 2 registration, pagkatapos ang sang registrants nga identified siyang unbanked, meaning wala gid siya sang mga bank accounts, no? Automatic ginatagaan ni land bank sang daw ilan ang ATM card. Cash card nila. Amo na siya kay ilan na dayon na balaan nga ina siya nga registrants wala sang any account, no? Sa any man nga bangko. Sir, isa diri sa mga worries sa mga kotora nato na mo ning security. Kay ti nakabutang na diri aton name, ang aton date of birth, and then your address. And then may QR code diri sa likod. So, kung ma-scan mo ni sa ibang mga opisina, hindi ni ayhan na mangin paagi para nga matultulan kun din kaga-star. Siguro sa sida nga bagay, Bombo Erlen, no? Bali, amo man na siya gani ang cause kung kaisa sang daw makasiling kita nga medyo delay kita sa processes. Kay tungod nga, in terms of security, amo nang ginasigurado man namon, no? Ginasigurado man sang aton nga opisina, hindi lang aton office nga PSA, kundi labi na gid upon man ang aton mga offices, mga DICT, Bangko Sentral, damo ni siyang offices actually ang involved sa sinino. Galing kay kami lang ang sa PSA ang na usually nga padalaan sa mga inquiry kay tungod nga kami ang naga-implement sang registration. But in terms of security sang aton nga data, damo ni siyang agency ang involved, no? Okay. So amo na siya nga kung kaisa hindi man siling kita sa aton nga normal nga isip, usually amo na, no? Kay siyempre nakita na ang imong address, imong kwan. But still makasiling kami nga ang process, ang security process ang sina nga pag-issue sang sinang ID, bali kumpleto gina siya, no? Kag ginatinguan gina nga daw muna siya siguro kay actually ka-common tungod sa subong sa digital naton nga mga processes kadamo sa mga issues na ginawa, no? Kay sir, gani nga amo man gani isa ka cause kung kaisa nga ang amon nga processes sometimes may mga updating kay tungod nga kung may makita nga isa dira ka kuan nga daw dali siya daw hindi secure ang atong ID. Siyempre gina-update naman para nga to prevent sang mga amusina nga mga bagay. Kay sir, ang kangawa is basi pag-scan mo sini, di ba iban mo ning mga information, personal information mo magwa na or identity mo lang ginang
pakita sining QR Actually, code. demographic lang. Ang inang sa QR code naton daw pareho lang na sa aton backtrack pala. Okay. Inang sa mga magsulod kita sa mall, ano kita, mascan kita sa atong backtrack. Daw mo lang na siya magwa sa QR code. Hindi Pero ang to, sir. inside, ang inside pag isang ID naton lain pag ang mga data. Kaya kundi pag pa-register naton sir damo to mga information, hindi to yung amuning magwa kon mag-scan ka sang QR code nga ni. Amo lang to ang pangalan mo lang to magwa. Do backtrack lang gid siya gali. Oo. Sige. Sir, para sa mga viewers sa naton nga nagligal wala ka mo nakatutok, kung nadula ko nung ID sir o nakawat, anong ubrahon sang nakawatan o nadulaan ID? Actually, Bombo Erlen, nakabato na kami sina nga ano diri nga report, no? Kay ang iyaman ko nung bilugid nga dala nga bag na dula. So, ang ina siya, may period kita sina siguro nga hulat-hulaton kay subong hindi pa kita makakuan sang replacement, no? Kay ongoing pa subong ang aton mga issuean sang para sa mga registrants nga medyo may delayed kita. So, ang ato lang imoon, siguro sa subong ma-prepare lang sila sang ila mga affidavit of affidavit of loss, no? Ano na siya? Tagdason ila lang anay i-hold lang anay nila kay ma-inform lang kami kung pwede na kita maka-replace sang IT. Okay. The same thing man sa mga naga-complain nga may error ang ilang mga data. Kay ban sir sex nila no? Do lain. Oo. Makuan kita guro, ma-inform kita sa ila in case nga mag-umpisa na ang replacement. Ha. Kay subong registration na ginanay ang ginatutukan. Oo, kay medyo amo na siya subong ginatinguan namon nga actually nag-advise naman ang amon nga undersecretary nga since nga nag-okay naman ang sitwasyon sa Manila kada halos tanan nga mga regions. Bali ang ipa-expedite naman ang nga ma-release namon tanan anay ang tanan namon nga na-register. Eh siyempre daw kung imo tan-awon ang registered namon versus ang amon nga release. Issued daw medyo dako-dako gid ang gap, no? Sir, finally sa mga kotora naton ginadala ko gini personally para mas kadamo sa mga makahibalo abe ko sang iban na way pagidra ideya kunin sa din sila pwede makakuha. Anong mensahe nimo sir din pa pwede makaparehistro? By the way, Bombo Erlen, no, ang aton nga Negros Occidental yang mga registration center, may ara lang kita pila ka mga LGUs nga daw medyo nakita namon nga daw taas ng percentage. Ginhulam namon anay ang ilang mga registration kits, no, ginsaylo namon sa ibang LGUs. Still ongoing gyapon, labi na kun diri ka sa Bacolod, ang aton mga malls may ara man gihapon. Diri sa PSA Provincial Office may ara man. Kag at the same time sa aton mga LGUs may ara magiging kami ang bilin man nga mga units, no? Ongoing gyapon, ma-coordinate lang sila sa ila mga local government units kung sa diin ang aton registration center. But sometimes ang aton nga mga registration center sa LGU naga-close sila kay instead nga mag-wait sila dira sa ila nga center, nanga-mobile sila, nagakadto na sila sa ila mga barangays, no? Dito sila naga-conduct na sang registration malapit na para nga kay since nga naga-cater na kita sang 5 years old, so no need na ang aton mga kabataan nga magkadto pa sa mall, magkadto sa registration center sa Banwa. Kung matingwa kung mabakadto kami sa ila barangay, dito na lang ang aton mga kabataan gina-register man. Okay. Or sa mga mall sir diri sa Bacolod, may ara pa man sir no? Yes, may ara pa kita, no? May ara pa di sir sa Robinsons. Robinson, City Mall, Ayala, and SM. Okay. So kung paulo aircon sila, wala pa sila nagkaparehistro, pwede kayo sila makahapit kasi hindi man na mo nakadamo, nagapila mo. Sa sabong Bombo Erlen, hindi naging man sila mapudlayan kung magkadto sa mall kay daw mostly daw nakaparegister na. So ang mall na to daw matulutaway na ang ilang registration process. Okay. Sir Luis, thank you good sir sa time nimo diri sa amon sa Bangwa Radyo Bacolod, mayong aga sa imo. Yes, Bombo Erlen, no, salamat man sa sining tinion nga ginhatag mo sa akon. Kabay nga sa tanan nga pamati, nagatan-aw sa sining program sa ilang live sa ila online. I hope nga ang aton nga na basahan nga Executive Order number 162 ni Presidente Duterte amo na ni mga sabat sa mga inquiry nga sa diin nga matagan ang tanan, no? Kung ano gid bala ang national ID naton
diin gid bala siya gamiton, ano nga ang number one gid nga isyu nga wala sang signature, no? So siguro I hope nga initanan matagan na pagi sa sini nga executive order. Salamat gid Bombo Erlen, kag salamat man sa Bombo Radio. Mabuhay ka. Okay. Maraming salamat kay Sir Luis Gonzales, ang Chief Statistical Specialist or siya ang pinuno sa Philippine Statistics Authority, Negros Occidental. Kasunod sining ginapagwa na nga Executive Order number 6162 kahapon ni President Rodrigo Duterte. So masabat na ni ang reklamo sa mga kotoran naton ng iba na darang mga financial institutions para nabi magpadala kamo kung nag-claim mabala sa may pera padala. Why nila gina-recognize ang ID or ang Philippine ID or ang national ID kay wala kuno sang signature. Wala giman signature na mamulits. Pero tina-explain naman na sa aton nga ini siya ang permanent na. So kung mag-ilis ka man na sang signature mo dira, hindi na pag-isla ng imong national ID. Diri, there's an example sang Philippine ID. Nakabutang dari Republika ng Pilipinas, Republic of the Philippines, pambansang pagkakakilanlan or the Philippine Identification Card. Sa nawala nga part or nga side sa nga ID, this is Bombo Lianis ID. Yang picture. Kung na magpa-picture ka, dapat tatahom kagid gali bumalis no. Ngayon ko na kaisa, pero na balang mga kagahon ka balang mga pila sa mga iban nga mga kabisina sa gobyerno, matsakan mo pag-release ang imo ID of ex-convict ka no? Ano hindi man ikaw ng are dali sa may ID. So dapat kung kaisa kuan gigita ng ayos sa gigita sa nga tuod. Okay, so dari sa left imong photo and then may 16 na darakan numbers sa ibabaw sang imong photo. This is for transaction. This is either sa public o kung sa private nga mga transaction sa muna imong ipakita nga number mo na pangitaon nila. And then there is a right amo ni ang imo apelyado, last name, pangalan or given names, gitnang apelyado or middle name, petsa ng kapanganakan or date of birth, and then there is a dalom amo na ni ang imo nga address. Sa likod, araw ng pagkakaloob or date of issue, ang imong sex or kasarian or inang dugo or blood type, kalagayang civil or marital status. However, ni basi ma-change pa ni. Dapat isla naman ni siguro, no? Lugar ng kapanganakan or place of birth, and then, diri, amo niyo, mayroon sang QR code na diri sa may right, and then sa dalom may barcode, and sa dalom sang barcode may gagmay na dira nga numbers with letters. So 2, 4, 6, 8, 10 ina siyang ka-digits or may na letters man, that is your PhilSys number. Amo na ang imong PhilSys number. So kung pikion ini sang iban, ma-duplicate na ang iyang number sa iban man dito nga ginatagan sa national ID. Kay kada isa sa aton may unique kitang number. Ada para na sa student number mo bala, ikaw lang ginaya nagapossess sa sina. So ang aton nga PhilSys number, kabisan mapatay ka na, amo man ang imo inayagya po ni pagipasa sa iban. So, kung matapos na ganyang registration, may ining paagi na or basi kung machine man nandara, nga ihatag dito sa mga tanan nga mga opisina sa gobyerno o kung sa pribado or ining online lang bala, may database nandara, nga i-type nila ang aton nga PhilSys number, so magwa na dayon nga ikaw na siya. Meron ka na bumulits, may ID ka na. Medyo dugay, no? Sige lang, lato-lato lang nato na. Kung ganito, pila naman do, sobra na nato nga sa tuwig. Why ba't gyapon ang ID? Pero as explained sa aton by Sir Gonzales, di may pila pa sila ka mga security measures. Nga ginapatuman to make sure nga wala sang duplication sa aton na PhilSys number, and then inang why na gid sang problema. Na kung lalaki ka, nang male gid ang imo nga sex
Iba na binadara mo ng mostly nga problema nila sa sex mo or sa ilang marital status. Galino, no kanipis ang galing sa hindi, no? Pwede lang siya bala ma-fold bala. Pero tayo sige lang, basta sa sunod na guro nga mga inugisyuan na dras ang Bangko Sentral ng Pilipinas, medyo damol-damolon Manila. Kay Bangko Sentral ng Pilipinas ang nag-print sini, ginapasulod na nila mga security features sa dara. Sigurado gina-apply ba na nila kung paano gina-print ang kwarta na ton bala. Amo man ang gintugyan sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang printing sa ato ng national ID. So sa liwat kung may yara kaya dara sang other IDs from other agencies of the government, makuha kagyapon isang national ID. Pero kung mag-transact ka naman sa opisina sang gobyerno o kung sa mga pribado ng mga opisina, hindi na sila mangita sa iban pang ID kung nakapresentar ka na sang national ID. But for example, nagkadto kami sa PRC, tayo syempre ang PRC ID mo ginaya ang kinahanglan nila. This will not supersede or replace, hindi ini siya magbulos sa imo nga existing ID sa iban pang mga ahensya sa gobyerno. Pero kung may ID ka na from other agencies of the government, magkuha kagyapon sa national ID. Okay, kabay pa nga klaro na kita para sa aton mga kotora na kay ginapirmahan na ni President Rodrigo Duterte ang ining order nga naga-institutionalize sang paggamit o kon pagbaton sang Philippine ID. Why na sang ibandara nga mga opisina nga magareklamo, hindi ko ni magbaton. Kaya why ni siya sang signature because ina ang dapat nga batunon in pursuant to Republic Act 11055 kag sa Executive Order 162 naging issue ni President Rodrigo Duterte. Justice 7 minutos sa nakaliga or nabilin antes ang alas 9 saga. Pagabalikan natin mga nakaupunta si former SRA Administrator Regina Bautista Martin. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabailuan ko sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo.
Amen. O Diyos nga amon amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Number 1! Paradyo Bombo! 1 minuto ang nabilin antes ang alas 9 sa aga. Pabalikan natin sa pagkapangalagad sang bombohanay big time. Nagadepensa karon ang Sugar Regulatory Administration sa ilang desisyon nga panugutan ang pag-import sang 200,000 metric tons sang kalamay kaya gina-project ang mayara kuno sang kakulang sang supply sa end sang billing season. So, ang korte, adra sa maya syudad sang Himamaylan, meron na diri sang hearing sa buong adlaw, kay gin-issuehan man sang temporary restraining order. Ang ining sugar order number 3 na ginapagwa ni SRA Administrator Hermenegildo Serafica. In fact, kahapon na istorya ko siya, kahapon na sang hapon, and siling kanya, tininaman lang kumaga, tagadra sang dugang yung pahayag, because ginatugyan din nato na sa korte ang pagdesisyon na anggota diri sa order kaya total dira na giman nagdangop ang ining sugar industry leaders diri sa aton sa may province of Negros Occidental. Kaya tiko na pwede palang nga hindi kita mag-import. Ay lamang ni sa may kalamay bata sa iba na pang mga agricultural products. Sa mayo